Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilangang tulang awit sa paglayang minamahal. Ang kisang ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng marami pagsinta, buhay langit sa atin mo. Ang ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. Bomborazo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahidaiton kag malipayon nga bagong adlaw, mga hinigugma kung nga mautod kagabian kay Kristo sa sining Huwebes sa ikapito nga semana sang Paskwa sang pagabanhaw sang aton Ginoo. Sa sining nga adlaw, aton man ginasaulog ang kapiyastahan ni San Gregorio ikapito, Santo Papa, San Beda ang Venerable, Pari kag Doktor sang Simbahan, Santa Maria Magdalena sang Patsi, Birhen. Ululupod din naman kita nga magpamati kag magpamalandong sang pulong sang Dios. Yari ang dako nga pari nga sa iya panahon nagpahamuot sa Dios. Tungod sini ang Ginoo naghimo sang kasugtanan sa pagpauswag sang iya katawhan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpabantog si San Gregorio, Santo Papa, tungod sang iya kaisog kag pagtinguha sa pag-apin sang hustisya. Ihatag ang amuman nga espiritu sa imo simbahan, agud nga makipag-away ini nga wala sing kahadlok batok sa bisan ano nga hindi matarong, kag tungod sang iya paghigugma sa imo. Tumano niya nga may kahilwayan ang iya hilikoton sa pagluwas sang kalibutan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 17, versikulo 20 tubtob 26. Nagapangamuyo ako hindi lamang para sa ila, kundi para man sa mga ragatuo sa akon, paagi sa ila mga pulong. Kabay nga sila nga tanan mangin isa. Subo nga ikaw, o Amay, iyari sa akon, kag ako, iyara sa imo. Kabay nga sila mangin isa sa aton. Agud ang kalibutan magatuo, nga ikaw nagpadala sa akon. Ginhatag ko sa ila ang himaya nga ginhatag mo man sa akon. Agud sila mangin isa, subo nga kita isa. Ako yara sa ila kag ikaw, yari sa akon. Agod nga maging himpit sila sa paghiusa. Kag ang kalibutan, makahibalo nga ginpadala mo ako, kag ginhigugma mo sila, subong sa paghigugma mo sa akon. Amay, kay ginhatag mo sila sa akon. Luyag ko nga sila mangin kaupod nakon, bisan din ako kag makita nila ang akon himaya, nga ginhatag mo sa akon. Kay ikaw naghigugma sa akon, sa wala pa matukod ang kalibutan.
O mataro nga amay, ang kalibutan wala makakilala sa imo. Apang ako nakakilala sa imo. Kagini sila, nakahibalo nga ikaw nagpadala sa akon. Ginpakilala ko ang imo ngalan sa ila. Kag padayunon ko ang pagpakilala sini. Agud ang paghigugma mo sa akon, manginyara sa ila. Kag ako man, mangindira sa ila. Ang pagbinahin-bahinay, division o kon pagkanya-kanya, duna man sa tao. Isa ka masubo nga realidad ilabi na gid sa aton kabuhi bilang isa ka panimalay, isa ka simbahan o kon isa ka organisasyon, ang magkabuhi nga wala sang paghiliusa. Do ano kasakit sa balatyagon sang isa ka ginikanan nga makita ang iya mga kabataan nga permi lang nagaaway, malayo ang tagipusoon sa kada isa. Do ano man kasubo sa isa ka leader sang simbahan o kon organisasyon nga makita nga wala sang common ideal ang iya mga miyembro, kag ilabi sa tanan wala asang pagtinguha sa pag-ubra nga napasad sa espiritu sang komunyon. Kag ano gid kasubo para sa mga pungsod nga wala sang paghidait, kag gyera dayon ang solusyon, batok sa tagsa-tagsa. Diri naton makita ang aton kabuhi ginahangkat gid sang ebanghelyo. Ginahangkat kita sa aton Ginoo sa kabuhi nga kaupod siya. Sa pihak sang pagkawagtak-wagtak kag pagbinahin-bahinay, luyag kita nga ayuhon kag luwason sa aton Ginoo. Luyag niya nga puy-an ang aton mga madalom nga mga pilas, nga siya lang gid ang makatandog kag makaayo. Mga utod kagabian, aton lang taon si Jesus sa karon nga ebanghelyo, kay luyag niya kita tudluan paagi sa iyang mga buhat kag mga tinaga. Sa sining adlaw nabatian kag nakita naton siya. Nabatian naton ang iya mga pangamuyo sa amay para sa aton tanan. Nga luyag niya kita tanan, nga kaisa niya. Hindi niya luyag nga madula kita sa iya. Kag sa pihak nga bahin, yara siya sa akto sang pagpangamuyo. Madamo nga mation sa aton kabuhi nga naga-give up na kita sa tagsa-tagsa, kay daw wala man bunga ang aton mga ginahimo para sa paghiliusa sang tanan. Apang ginatudloan kita karon sa aton Ginoo nga ang tanan naton nga mga handom tanan maangko naton paagi sa pagpangamuyo. Ang Ginoo sa iya pagpangayo sa iya amay nga kita mangin isa sa iya, kaangay nga siya kaisa sang amay. Yara sa akto sang pagpangamuyo. Bilang Dios iya una nga ginhimo ang iya luyag itudlo sa aton. Wala kita sang may madangat o kon maangkon ngagwa sa pagpangamuyo. Gani, kabay nga sa piyak sa aton gina-eksperyensyahan sa kabuhi nga pagbinahin-bahinay, hindi kita makapoy sa pagpangayo sang dakong ang grasya sang paghiliusa dira sa pagpangamuyo o kon pagampo. Ang paghiliusa, isa kadako nga lubrahon naton tanan nga nagahandom sang kabuhi nga may paghidait kag katawhayan. Ginaagda kita sa aton ebanghelyo nga padayon ini nga tagaan sang prioridad sa aton kabuhi. Ang mga gyera, pagilinaway, pagkawatak-watak kag pagbinahin-bahinay mayara gid sang katapusan. Ang gahom kag pagigugma hindi gid magkulang sa paghatag sini sa aton sa nagakaigo nga panahon. Ang aton Ginoo amo ang prinsipi sang paghidait. Kunyara siya sa aton kabuhi, maangkon gid naton sa ulihi ang paghiliusa nga aton ginahandom. Kag kita mangin kaisa sa aton Ginoo didto kaupod niya sa balay sang aton amay. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771.
Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal.
Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi rigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agud matapna ang HIV.
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang Bombo Radyo Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 25 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2023. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Di naman ninyo kami no tubtubla sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa sa pinakamalaga panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa pila ka maragap pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Saring sariwata Webes naman nga edisyon sa aton iya nga paratuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal subong iya nga aga nga ato niya nga tutukan ma-update kita kay Mati syempre. Una sa pagkangawa sa ning super typhoon Marwar, no? Ti ang syudad sa Bacolod nagpreparar na although sa pag-asa ginahambal
ini siya, hindi na gid siya amo na kakusog, hindi naman na gid igo sa aton driya sa may pungsod Pilipinas, pero te syempre mayo na ginapreparahan tagid kag subong man sa aton iyang mga kabombo. Te ma-update man kita kay kadamo na gid sa mga CCTV cameras no nga unoperational nga gintakod bala driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Te kadamo sang wala gali nagaalandar no, so checkeron kag hibaloon nato ng pinaka latest nga update dira kag subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga aton iyang tutukan ang Chicken Inasal Festival. Ang Chicken and Inasal Festival magpatigayunon buwas ngadlaw May 26 until May 28. So ibaroon taman syempre una ting deployment man no sa aton iya nga mga katapusang kapulisan. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, ang update naton sa sining diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, hag cholera cases. Bauti ang sangguni ang panlalawi ano gani ang SP sangguni ang bayan actually no sang Banwa sang San Enrique ti ang sangguni ang bayan kag ang chief executive do mailinaway pa kay manti sa declaration sang state of calamity. Mahugis ablay paiway taman yang politika kun amo na ning gakalanabo sa aton iya nga lugar no. Ay mabaybaluan mo gid kun sa gyapon bla nag-exist ang pamulitika. Ito kaya imbes nga maghugpong kamo na baisay pa kamo inyo iya. Kag subong man sa Banwa sang San Enrique ni ha. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo kundi ang super typhoon ni nga marwar ginahandaan naton sa Pilipinas, pero ang Guam to sa udto pa to sila iya sa udto pa sila magwa no ini nga bagyo. So kamusta na to sila kay ti super typhoon nga daan mo no ang paglaslas diri. So initanan ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang aton nga tutukan diri lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa mga kabombo naton, sa mga tagpalamati naton sa liwat, nagdangat ita sa oras 35 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 saga. So, kamusta diri sa aton sitwasyon naton sa palibot syudad sa Bacolod, subong syempre hindi tagid siya doya mabatyagan ang puwerte gid bla kainit nga tiyempo na gid subong kay tiara na gani ho samtang managsulod yang bulan sang Hunyo ang mga bagyo magwa sulod naman no. Pero kabay lang syempre pangamuyuan ta nga hindi lang kita paglaslasan sang puwerte gid bla gakakusog gid baw kag kuno pa iway pa lang magsulod sa aton sa Pilipinas pangamuyuan ta na kabudlay man na karon no. Subong sa mga kauturan naton ang aton yung mga kabataan way pangadaan, especially sa mga public schools wala pa yung daan sa nag-semestral break no kay ongoing pa iniiya ang klase. So amo lang na yung aton no sa subong pangamuyuan ta kay tikbudlay man karon nga magwa sulod lang yang bagyo, especially sa mga utod bala naton nga iyala sa mga hindi gid bala safe nga lugar. Ano kita ha ng we have to be gid sa mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, we have to be very gid careful gid kita. Okay? Sa aton nga mga kabombo, kamustahon naton subong ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Subong iya nga aga. No, kamusta naman ang aton iya nga palibot? Chikero nato na una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. No? Ang aton iya nga palibot sa karon kay ti okay man no, pero amo na din paktan dugay-dugay kus aga puro panaliti man kita karon ma-checkar man kita no. Tinguan naton
ang ibaloon mo nato ng pinakauli kinakat sa ato niya nga panahon. Sige. 38 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sa mga kautulan kayo sa mga kabombo nato na kung yung mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa, bugtaw na, bango na, kayman 38 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Basi mawili kita yasang tulog man or basi mawili kita sang bulubarikuto. So dapat kung aga pa kita magbalata, kay manti may klase, may trabaho, may opisina, mga Iloy sa puluyan, way manikog ang kalabanan diri kung mga sa household, no, mga housewife, way man tuod klase, way man trabaho, pero ti sulod ya sa panimalay, amon ganing hambal nila about 24/7 yang trabaho, no? So that's why saludo man kita sa mga Iloy sa puluyan aga pa nagamalata, aga pa nagabulugtaw para na makadigamo, para na makahimos, no? Para nga may balunon ang mga kabataan. So, amo ni mga kasabayan naton every morning, mga utod ta, mga nagaluto, aga pa. Iban dara, may mga jutay nga kulo karinderya. So, kinanglan, aga pa magmalata, aga pa magbugtaw, kay te maluto, no? Para nga makabaligya naman subong yang aga. So, muna ang iban ta mga kauturan, subong, mga call center agents kani managpauli pa lang ni mga utod nga mga security guards at dugay-dugay pa ang out. So kag mga drivers, kamusta ang biyahe ta subong? Ang mga nagapulaw bugtaw, no? Mga taxi drivers, jeepney drivers, kag iban pa, no? Mga utod naton nga nagamaneho halos tiban sa terminal na lang ginagatulog, no? Para lang nga makasigi-sigi ang pagbiyahe. Amo nang mga utod naton nga grabe gid no? Gahimakas sa pagpangabuhi. Okay, sige. 40 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So, kamusta diri ang ato nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Kamusta ang ato nga sitwasyon subong iya nga aga? Ang balita sa mga kabombo naton, hindi tayo paktante, dugay-dugay, nagatulo-tulo ang kalibutan. No? So that is why nga, kung mag-init, mag-ulan, dala kita payong, dala kita importante, no? Dala kita iya mga kabinansang panaming sa aton iya nga lawas. That's pinaka-importante sa tanan. Okay? Sige. So again, subong iya nga aga. Kamusta ang aton iyang sitwasyon diri iya mga kabinan sa may palibot syudad sa Bacolod sa piyak nga linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Good morning. Kaga sa aton sa nga mga kauturan wherever man nga sila, no, kung diin sila nagatenir kag ati ari diri sa Bacolod City ang iba ng pululi na bomboan or nag-una na diri kiti may ara kita sang festival nga pagahiwaton Bacolod Chicken Inasal Festival. So subong ari ko diri sa may Manukan Country sa likod ko may ara dara nga nakaplastar naman ang mga canopies kag pila ka mga doka entrance of doka grand entrance diri sang akon nga plastada bomboan. May ari diri nga frame, no, pagapatangan bala sang pangalan ni Doro doka magaserbi na siya nga may entrance ang aton sa mga kauturan kung magkadtuan diri sila sa may Manukan Country sa May 26 buwas na nga adlaw pamuan tubtob May 28. So subong kay oras pa sa kaagahon mabatyagan ta ang huyop sang hangin do wala usang bituon nga nakita pamuan bisan isa ka bituon basi mag-ulan. Oo, halin pa ni sa norte nga bahin sang syudad kag diri sa may Manukan Country. So halong kit, no, sa aton sa nga mga kauturan especially sa mga magabiyahe. Dalon nyo ang mga pangaman nyo para nga di mahasol bisan pa nga do
magalom subong, no? Kag ang mga utod ta nga nagabiyahe medyo dutay-dutay pa lang man mabuan. But ang aton sini nga mga kauturan, especially diri sa syudad sa Bacolod, bangin masako ni subong adlaw part pagid sang aton sini nga preparation sa Bacolod Chicken and Asal Festival. Kag diri sa may Manukag Country sa gid, no, sa mga venues naton. Kag kita taman nga ang ining mga nagaraya diri nga mga stall sa Manukag Country, handa naman sila. Kag ready na, no, sa kinasadya liwat kati untat kita sa pag-celebrate sini tungod man sa COVID-19 kag subong nilalauman nila nga makabawi sila pambuan sa sini nga tuig sa sini nga festival para maka kita, no, magamba kita nga may ara gid siya sa tawag nga progreso diri kay kadamo sa agya nila nagnubo man ang ila sa nga kita mano naman naton nagka-issue pa tungod sa mga arrears, no? Yara sa mga kautangan. So ari isa ni sa mga nalantaw nga makabawi gid sila kag makakita man sang dako, no, sa sini nga festival. So mabuan ka-partner diri syempre ang Peace and Order. So may ara kita sang deployment nga nakahanda naman sa pagpamuno man sa ato sini nga Acting City Director si Police Colonel Noel Alinio. So may ara sang 560 ka mga personnel ang iga-assign sa pagbantay sa sining festival sa 3 ka venues sa may North Capitol Road, sa the Upper East Mega World, and at the same time diri sa Manukag Country. Sa 560 personnel, it is composed of 3 ka mga stations, ara ganada ang Station 2, ang Station 4, and ang Station 1, no? So buligan ina sa mga ara pa na assign sa headquarters ng abi, wala pa na diri bambuan nadala ang iban pang maga-support sa sining 560 personnel. So ang ining 560 personnel wala diri augmentation from the region. Only here, diri sa Bacolod, wala kita augmentation from NOCPO. Kag kung inali nga magkulang ining 560, iti hindi man siling kuno kulang, tsakto lang gid ni. But kung may ara sa mga mag-arise nga mga pagkinagamo, wambuan nga hindi mapulong sa 560, may ara kita reserve force sa Bacolod City Police Standby Reactionary Support Force. No, amo na sa panawag Bacolod City Police Standby Reactionary Support Force according kay Colonel Alinio. No, ini sila ang mga maga-support halin ni or magagikan ni sa administrative bala momboan, no, kung di makaya sang 560. So handa sila sa pag-support yung mga tao nga aralan daga tenir sa BCPO, no, o kung sa Bacolod City Police Office. So ang aton sini nga mga RMGR ang gali pambuan kag ginalantaw diri nga wala sang gamo, no, nga matabo. O ni dati dapat cooperation lang gid kag magahalin ang mga information kumara sa mga hindi amo nga mga tao bala nga may ara sang threat nga dala. So handa ang aton sini nga mga kapulisan nga mga na-deploy diri sa festival, Bamaan Bacolod Chicken and Asal Festival. So Bamaan aton pamatian, no, si Police Colonel Noel Alinio. Bombo Grace, Delanget. Yes. No? So, ala dira. Okay, sige, pamatian ta. 560 personnel to be assigned dyan sa festival. Pero, meron akong reserve force. Sino po yung mga yan? Yan po yan. Mga nakikita nyo pangkaraniwang ginagawa namin. Mga administrative. It's time na tumulong po sila. Tatawagin po natin dito, Bacolod City Police
Standby Reactionary Support Force. Ano po gagawin nila? Standby po sila dito. Pagka sinabi nila, sir, we needed assistance, kailangan po ng 20 personnel kasi medyo rude naman. Papapunta po kami 20. Sir, sa pila po na to is medyo hindi maayos, kailangan po namin ng 10. Papapunta po. Saan po magagaling yan? Ito po yung mga nakikita nyo na yan. Yan. Mga admin duties. Ganun ang gagawin natin. It's time na lahat po teamwork ang gagawin natin. Hindi po okay, andito lang sila admin. Nakikita nyo mga magaganda kong sekretary dyan. Yan. Puro na lang chinchunsu ang gagawin nila. Babaguhin na po natin yan. Na ma'am, na maarawan sila. Kung mapapasin nyo, sabi ko nga, daig ko pa kayo. Daig ko pa kayo kasi sabi ko kasi, bihira nyo kung makita rito kasi doon tayo sa labas nakikita at marami ako nakikita, alam nyo naman. Kung saan-saan lang, kahit nga hindi ko conference, andun ako eh. Kasi gusto ko kasi makita eh. Kasi ano pa ako? Kasi ganun talaga. Nangungopia ako ng magandang practice. Pamuan. So amo lang to no, ang pahayag sa aton sa nga acting city director kay kagapon bala. Ina siya gadali kid. Mapadulong sa PRO 6 tungod nga bag-o aton sa ni nga regional director. So going back sa sini nga pagatigayonon nga festival. So ang advice pagid no, piso sa aton sang Vita Bomboan baton talanggid kitang ibang wala kabalo na close na to ang sa North Capitol Road and at the same time sa may Upper East Mega World para nga makaplastar gito sila kay tagapon plastado naman to ang stage no sa North Capitol Road nga masami ginahiwatan man naton sang festival or venue gid siya no kada festival dra sa aton sa nga Bacolod Chicken and Asal festivity Bomboan. Yes. So ano na ready na gid to no kay ti ano na gid officially kundi may road closure na kun hapon. Yes, Bomboan, pero sa North Capitol Road close gid to ya whole day halin kagapon. Diriya naman sa Manukan Country as reminders man sa aton mga kautuan especially yung mga naga-drive sa Ferrero Street no close na di only 2 PM onwards and then pagkaaga abre naman sa tatlong adlaw 2 PM close na di Bomboan. So ate no ang ining Chicken and Asal Festival ikapilanan ni nga tuig nga ginapatigayon at i-deserve man gid sa Bacolod kay ti dire man gid magambal ka nga dani inisal nga manok ti Bacolod man gid na iya mo. Yes, kag ang sabor bala ano sa aton sini mga inasal compare mo sa ibang mga lugar nagapanghibabaw gid siya. Kag gina-look forward niya sa mga tourists naton every time magkadto diri sa Bacolod amo kini ang ila ginapangita pagdungka mo halin sa Bradco Port ti kalabanan gahapit nga diri hindi kayo magpapuli ka na ti mahapit pa na diri Bomboan no amo man sa pila naton ka mga utod abi nga nagakadto lang diri sa Bacolod kung magkadto ka sa reclamation area di mo gid siya makalimtan no nga maghapit diri sa Manukan Country lamo diri mga stalls kag ang ilang nga mga inasal tatak pagidya sa mga kanunuan bala nila Bomboan no kay ang kalabanan diri nga panag-iya wala naman diri no ginpasa na lang sa ila sa nga mga himata kag ang ilang mga pangalan galing nagatinir lang no ang pangalan sang ila stalls wala gid nagbag-o kag actually magsulod ka sa isa ka stall makita mo man ang history no kung paano na siya nagsugod no ina nga stall kag ang ila sini nga mga gina-practice diri nga mga dumaan na balaara man sa gahapon tapos ang iban ti do ka sila na lang ang renovate no piti plano man nga renovate Bomboan di bala sa aton sa nga LGU no sudad sa Bacolod nga may proponent na ini so handa naman for renovation and ginakabig nga mangin tourist destination sa aton sa nga mga utod nga guwa na sa Bacolod City Bomboan. So hasta dira may mga tent nga ginabutang no at least ang kumbaga bala why lang siya naka-focus sa isa ka area pila nila ka areas no actually deployment gani sa mga kapulisan naton sa east sa Upper East may ato dito diri sa may Chicken and Asal kag dito sa may
sa din pa yung isa North Capitol Road. Oo, North Capitol Road, no. At least ang tawo may pilian kung hindiin makadto. Kagdi syempre ang Manukan Country, ang iba kalabanan gid dati makapadulong kay dira man gid ang ang mga baligyaan gid asang inasal nga manok. Pero kung sa Sunday na Bombo Grace nga ang grilling ang mag-grill kita sang laba-laba, no? Dibla? Laba-laba na siya nga asalan bala sang lutuan sang inasal nga manok. So dira na iya sa may sa Manukan. Oo, sa Manukan Country. Amo man lang ginabantayan sa mga utod ta Bambuan kay very exciting no, so lumaka record malapawan ta naman siguro naligad ang naglalabay nga mga festival, no, sa Bacolod nga mani mabalik naman kag syempre sa jahon tagid ni bisan pa nga may COVID-19 pa kita, pero kay ni ta magpapugong sa sanay nga klase sang virus man dapat mabalik na kita. Kag look forward gid ang aton sa mga kauturan, especially sa Bacolod City nga naman kita, no, mag-asenso kita sa aton sa ekonomiya. Ti kamusta ng mga taga Manukan Country, bugtaw aga pa? Yes, Bambuan, may rin nakita nga abri na. Kaya usually, mag-alas 6 kan isang aga, handa na mo naka-plastar na ang ila mga baligya, ang mga niluto pala, no? Ang iban galing close pa na diri. Kaya syempre basi bala may mga obligasyon man sila nga iban, nga abri lang sila or kakadto lang na sila kung manag-open agad amo pa na pagpreparar nila. But ang iban niya Bambuan diri guro bala gatulog kag amo ni oras nagapreparar na sang ilang mga niluto kay may mga utod man katadaan nga aga pagkakaon diri Bambuan diga bakal na. So kinanglan nga may ara na daan luto para nga hindi bala hassle sa aton sa mga utod nga diri biga obra or nagalabay lang kag gutom na sa amo nga oras. Oo, so importante mga arrears na nila aga amat-amat sila bayad jud sa Bacolod kay sa tinalikdan nangin controversial man kay tungod nga for how many years nagdalalag ko ng mga arrears iban sobra na tunga sa milyon way ginabayran nga actually ang ilad ang renta 2,400 pesos kada bulan. Yes. So, wala po ito gani, milyon. Pila to ka milyon, utang nila. No? Combination na nila. Only mga 3 to 4 ka mga stalls ang updated sa pagbayad. Ang iban, nanoto naman na siguro. Kaya kung magbayad, Bambuan, handa ka diyang syudad sa pagpasirado or hatag na lang sa iba ng pwesto Bambuan. Amo gani man. So, amo na. Importante kay proteksyonan tani ang aton iyang chicken inasal. Kagti, actually gani ang ang chicken inasal naton, specifically dira sa Manukan Country, no, na name gid na siya gani nga pinaka the best gid ni siya, ikalima siya sa pinaka the best in the world sa ang inasal nga manok sa siyudad sa Bacolod. Yes, makabigta nga pride gid, no, sa City of Smiles ang aton nga inasal. Kag kung dulaon mo siya Bambuan, no, ang aton nga siyudad sa Bacolod do ni guro do makalimtan nga may kiti sa Mascara Festival pa mo gini ang makabigta ng mga pagkaon nga gagit naton nga emphasis mo highlight kadya or highlighted kadya ang amo nga klase sa inasal, no, diri sa Bacolod City. Dungka kay sa namba ko gina amo ginaya ang lantawon katawo kabudlay kisa maghambal ka bala ka amo ni may Manukan Country tadi daan man ang aton sa mga galing mga stalls kag ligad gin isda na di pangalan kinudaan ato ga fade na ang iya color subong mayo-mayo kay tiginisdan mas nami pag ni Bambuan kung matigayon na gid nga ma-renovate bala kay ambal sa aton tanin mo mag-uhon gid sa Bambuan nga makabal kita ang ini nga Manukan Country o labaw gid sa iban, no, nga pusod abi or sa diri lang man sa aton sa Pilipinas. So amo na, no, so
kabay pa nga matigayon ina kag ang arrears tuod ang mga importante so napaplastada dapat updated gid kay para nga wala sa problema ang iban bala di man madalahig nalikat to nga daan may nagambal nga maano sa kuno mo mapatiwa ka siya so amo na ang mga past nga issue man nga agya naton dapat ma-create kita sa maayo man nga experience with the Manukan Country Bomboan. Okay, sige. Subong, tido okay man ang ato niyang tiyempo, no? Why pa man pabatsyag si Super Typhoon Marwar, Bombo Grace? Yes, subong makita tanagid ang galom, no? Diri sa may Manukan Country Abbey. And then sa norte do medyo sanag do nakita pa ko to sa punta nga ano galing do Kilat bala, no? Kag sa south Bomboan ti dulo wala kita may makita agina or nakita nga bituon nagapa ano siguro paramdam ang bagyo Bomboan. Okay, sige. Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan live kita diri sa may Manukan Country ni si Bombo Grace na ba nga report para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sa una nga hugnat sa balita gindron sa aton subong yang aga may 560 no 560 ka mga personnel no PNP no nga i-deploy sa sining tatlo ka mga areas diya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa selebrasyon sa Chicken Inasal Festival. Pati gayunon no buwas iyang adlaw gid no may mga activities nga ongoing naman sa aton iyang mga kabombo so 560 ka mga personnel diri iyan ni tanan sa Bacolod City Police Office ang aton lang dire kay manti syempre chicken inasal ya magambal kaya nga inasal nga manok syempre Bacolod man gid kag worth man gid ni nga somehow hatagan ta sang activity i-celebrate naton because kumbaga kung anong may ara kita nga pwede naton ipabugal dapat i-continue tana siya nga i-preserve tana kag mas i-improve ta pagid no kay ti amuning maghambal kaya nga Bacolod City anong ma-market mo especially pagkaunom kadto mga turista ti inasal nga manok kay ti mahambal sila nga in the world isa ini sa ginhingadlan nga best dish bala ang chicken inasal no in the world so sa bugos nga kalibutan so amakon mo inasal nga manok so more so nga kinanglan gid niya naton nga ipabugal kung may mga festival ti okay gid na aside abi sa Mascara Festival ti Chicken Inasal Festival mag-grill kita no laba-laba no nga asal kita dira or magluto sang manok so ti ginasuguran ini way back pa man no sang tinalikdan although hindi ni siya amo na kadugay na ang ining chicken Inasal Festival. So marami man kay ti syempre continue ini sa subong iya mga kabinan nga administrasyon. Kay ti isaman gid niya sang mapabugal sang syudad sa Bacolod mo, no? Ining inasal iya nga manok. That is why nga manami man no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So ang aton lang linong lang aton iya nga festival ang longest grilling station ang highlight sining tatlo ka adlaw iya nga activity sa Bacolod Chicken Inasal Festival nga ma-kick off gid ni siya buwas nga adlaw at 5 PM Friday May 26 sa North Capitol Road no sa North Capitol Road gid no ang longest grilling station. So syempre pagkagabi may ara diriya sang beer tasting no. Ang beer pasulod sa tiyan hindi pasulod sa utok para hindi kita mag-ilinaway. No, so 300-meter grill ni siya. So far amuning sa aton iya nga mga kabombo previous year 300 meter no
subong 320 meters ini sa aton nga mga kabombo. Kung sa rin, syempre linibo nga mga inasal nga manok amo nang lutuon. At 6 p.m. on Sunday, May 26, sa aton nga mga kauturan, no? So sa May 28 gid sa Capitol Lagoon, mayara dira sa Friday, no? Mayara man dira nga pagluto sa manok, pero ang 320 meters ni siya nga kung sa din lutuon gid ang linibo nga mga inasal nga manok sa Sunday ni siya at 6 p.m. no, masugod ina sa Upper East kay tatlo ni siya mo ka mga lugar. So i-subsidize ini ang 1,600 ka mga inasal nga manok para sa mga identified nga mga beneficiaries, no? So ang mga beneficiaries diri muning St. Vincent's Home for the Aged, ang Bacolod Boys Home, kag Bacolod Girls Home, kag mga senior citizen na ihatag sa ila ang inasal nga manok. Sila ning beneficiaryo. So, mayara man na sa aton nga mga kabombo, mayara man sang barangay inasal cook-off sa Saturday naman na siya at 4 p.m. May 27, nga mag-participate man ang mga 15 ka mga kabarangayan sa Manukan Country naman. That is why tatlo aton area. Sa North Capitol Road, sa Buwas nga adlaw at 5 p.m. may asal man na dira nga manok. And then sa Saturday, sa mga barangays nga mag-participate dira sa Manukan Country at 4 p.m. And then, pagka Sunday at 6 p.m., amo na tong longest nga lutuan, no, sang inasal nga manok. That's 320 meters, so may mga target nga maka-benepisyo sina, no, sang mga inasal nga manok amo tong panghambal naton. Okay? So sige. So amo na ang detalye sa mga kauturan naton. Haton lang yan, linong lang nga festival. Importante, linong lang aton iya nga festival. Kung sino ding gusto, like look forward nga magkadto diri sa Bacolod para nga mag-upod ni kag mag-celebrate sa aton, no? Sa aton iya nga mga kabombo sang inasal iya nga manok at pwede gid, no? No, so maka-celebrate dire. Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, abet chikeron ta ang epekto sang bagyo kay grabe, no, kagabi. We had an interview man sa isa naton ka Bombo International correspondent direkta sa Guam, sining bagyo Marwar, Super Typhoon Marwar. Ginambal ganito, syempre, gakhangawa kita diri sa Pilipinas, ay nanong mangin epekto sa nidriya sa aton. Pero ginambal to, hindi naman gid siya amo na kakusog pag abot diriya sa aton kag mahimo gani hindi iya mag-igo sa aton iya mga kabinan sa Pilipinas, no? So pero puwerte tong ulan, ang hangin nga nag-igo sa may Guam sa aton iya nga mga kabombo. No, kung matingwaan taliwata nga matsikera nga aton didto yang sister station or rather ang aton nga Bombo International News correspondent direkta sa Guam, no, si Super Typhoon Marwar. Pero pagsulod riya sa aton sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Betty na. Ti ang LGU naton especially riya sa aton sa may syudad sa Bacolod nagpreparar man, no. Mawar. No, okay. Sige, Super Typhoon Mawar. Amo nang pag-pronounce. Okay, sige. So, pagsulod riya sa aton sa Pilipinas, ngalan niya si Betty na ni. No? Ikaduha na, letter B na, ikaduha na nga bagyo. Nga nagsulod sa aton diri. Nagpreparar ang syudad sa Bacolod sa mga kabombo naton. Nagpreparar ang syudad sa Bacolod, no? So, whether maigo or hindi, pasalamatan. Ta syempre, kung hindi yan mag-igo, nga kag muna kakusog. Pagsulod riya sa aton sa Philippine Area of Responsibility, no? Riya sa aton sa Pilipinas. Timayo na nga preparado. Especially sa mga kauturan tabla, no? Nga tiyara na sa mga kayari na gid kita, padulong na magigid kita iya mga kabiran sa bulan sang Hunyo. Ini nga mga binulan niya and onwards, way untat na sinulod sang bagyo. So mas maayos guro ya nga mapreparar gid kita ya.
sa aton nga mga kauturan. So, preparahan tagid ni kag kung pwede parang nga maglikaw kita sa mga lugar like mga dalom taytay, higad suba, higad baybay, himuon ta kay kabudlay higid kaayo. Syempre kabuhi ta isa lang na. No? Sa aton nga mga kauturan, so mapos kita iya mga kaminan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Okay? Hibaloon ta maning pag-athag sa pag-asa sa kay Typhoon Mawar nga masulod riya sa aton sa Philippine Area of Responsibility kag mahimo ina siya nga si Bagyo Betty. Sa aton lang nga pagpanubalik. Daring kita, stand by. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV, Human Immunodeficiency virus, isa kasahi isang virus kesa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kung acquired immunodeficiency syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga na ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kun lala. 13 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. By the way, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ining sikat bala nga Queen of Rock and Roll nga si Tina Turner. No, amo niya screen name pero ang tutuod ni gid nga pangalan Anna Mae Bullock. Tina Turner no nagtaliwan subong iya nga adlaw no. Si Tina Turner, pero na edad niya, 83, no? Sobra naman siya, 80 anyos, no? Pero sikat-sikat, ganyan siya. Sa ato na iyang mga kauturan sa mga kabombo natin, especially sa iyang generation, ganyan nga, sang, ano pa siya, no? Lamharon pa siya. But until now, sikat man gyapon. Ang pangalan niya nakatatak man gina gyapon. So, natawo ni siya November 26, 1939. Nagtaliwan siya May 24, 2023. Kaya May 25 sa aton diri, pero sa Amerika, May 24 subong. So, isa ni siya ka-American-born and naturalized Swiss singer, dancer, actress, kag author. So, syempre, kilala ni siya sa mga kabombo naton as the Queen of Rock and Roll. So, kadamo-damo lang, grabe, ka-successful ni sang iya sining career sa aton iya nga mga kabombo. Ay, tinagtaliwan na siya, no, sa edad nga 83 anyos. So, apat ni ang iya sini iya nga mga kabataan. Kadamo-damo naman siya sa mga awards, no? Ang iya nga genre ni ti rock, R&B, soul, pop. So, amo ni siya, no? Si Tina Turner. Pero no, 83 years old na gali siya, no? Pero ano ni siya katama. Ang balta na gani, grabe ni siya kasikat, no? Magambal kita, Tina Turner, ano ang inyo siniya nga, madumduman niya nga kanta? So, kadamo lang. And then, ang iya ni gani nga story, bla, mayara, gina siya sang life story niya, no? Na balang sa aton yung mga kabombo, karami ni siya. So, si Tina Turner, Anna Mae Bullock. So, nagtaliwan sa edad nga 83 anyos. Okay, sige. 15 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Ang sa aton nga mga kabombo sa mga kauturan naton, mayara nga grabe ang paglaslas ang Super Typhoon Mawar or Typhoon Mawar. Ti iba roon tabi, paano i-explain sa aton sa pag-asa? Kasi syempre, diriya sa aton sa Pilipinas, galaslas pa lang to sa Guam, tingin anticipar, masulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility, pagwa dito, syempre kulbaan na tayo, kiti super typhoon mo, hamakon mo. Sa interview naton with our Bombo International News correspondent, kagabi direkta dito, grabe ang puwerte kakusog ang hangin, no? May mga power interruptions na sila. Nag-blackout na sa aton nga mga kabombo. And amo na dito iya ang sitwasyon. So, ulan, hangin. So, last gid sa ila. Kahit super typhoon gid mo. So, syempre pangamuyuan tato kay di tamo man kita uto dito iya nga mga
especially no mga Filipinos naton nga mga kauturan. So si Sir Ferdy Onday Arevalo amo ni siya no ang kagabi Bombo Kim no naton iya nga na interview. So ti pangamuyuan tama ng safety nila didto kay ti naglaslas gid mo kay puwerte yang halit sa nga bagyo. Ti sa aton dre ginexplikar man ni sa Pag-asa. Mayaman ka ni diri sa aton sa Pilipinas kay ti syempre alert na gid kita ya maghanda sa nga bagyo kay whether super typhoon or nag-typhoon category na siya or hindi man gid directly mag-igo sa aton sa Pilipinas hambal ko na gani mayo gid jaya nga napreparahan. So sa mga utod naton dira sa Guam, basta iba naga-monitor kag mayara pasang may battery pa kamo. So nang pwede ka mo makapabatsyag diriya sa aton sa Bombo Radyo Bacolod. So ipa-explain tabala sa mga kabombo naton. Pamatian tabala Bombo Kim ang explanation sang Pag-asa na hanungod sa kay Super Typhoon Mawar o kung kay Typhoon Mawar kag si Betty na ning pangalan kung makasulod na sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Binabantayan pa rin natin yung typhoon na nasa labas ng ating area of responsibility. Ang international name ay Mawar. At nagpatawag po tayo ng press con dahil inaasahan natin na posibleng ngayong darating na weekend ay pumasok ito ng ating Philippine Area of Responsibility at mga apekto ito directly sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Bukod pa dyan yung possible enhancement ng habagat na pwede namang maapekto sa ibang bahagi ng ating bansa. So ito yung pinaka-location ng typhoon na si Mawar. Makikita natin napakalayo pa sa ating area of responsibility. Tinatayang nasa layong 2,305 kilometers ang layo silangan ng Visayas. Taglay nito ang lakas ng hangin na umabot hanggang 175 kilometers per hour malapit sa gitna. Yung pagbugso abot naman ng 215 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito sa direksyong north-northwest. Sige no, so mas maayo niya nga mapreparahan ginaton driya sa aton iya sa may pungsod Pilipinas. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang aton lang pangamuyuan ta ina, no? Nga hindi iya nga puwerte gid nga ang paglastas kay do kakululbaan especially sang makita nato no videos nga kuha didto iya mga kamenan sa Guam, no? Ang paglaslas ini sang super typhoon ay puwerte, no? So that is why, no, sa mga kauturan kay sa mga kabombo naton, kita yang daan niya mas mayo ga preparar. Especially mga lugar diriya sa aton Black kundi syudad sa Bacolod kahapon gilayon iya nga nag-convene kita diriya sa ang syudad sa Bacolod si Mayor Albi Benitez ginpatawag to ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang CDRRMO kag iban pa yang mga departamento agud nga mahandaan ning pagsulod sa aton niya sang bagyo, no, ining Typhoon Mawar nga magsulod sa aton. Hambal ta na gani mas maayo nga mahandaan gid naton ini, no, sa aton niya nga mga kabombo. Mas maayo nga mahandaan gid naton ini kag mapreparahan nga daan whether ang category sina ambal ko na gani kay na super typhoon or typhoon na lang gid siya or kahit kung bagyo ya syempre gakangawa na gid kitas na, no? So ang amuning grabe, no, nga ni gani ginakangawaan man naton halimpas ang tinalikdan nga daw kadamo na sang Kalabalaka ay nano ni siya na masulod riya sa aton tika super typhoon nga daan paano na lang kita driya sa aton spungsod Pilipinas ni man, no, especially sa mga utod ta nga yara sa mga lugar nga pwede bala, like for example sa mga higad suba kadraga istar, higad baybay kadraga istar, iban may naga-istar pangalan sa dalom taytaya mo na gani sa mga utod tangayara naga-istar, no, kinanglan i-preparar tagid permi lawas sa kung pwede pala nga makapangita bala kita sang sahiluhan ta para nga daw hindi kita magpukwat-pukwat especially kung mga palabuton kita iya nga mga bagyo kay expectaron tanan ni, no, checkeron naton ang patrol liwat Bombo Kim expectaron tanan ni ang ini nga mga bagyo nga magsinulod dre Hunyo and onwards, no, magsigi-sigi sang sulod sa aton dre,
no, sa aton sa may Philippine area of responsibility. Kasi amo man gid na every year naman gid ina. So that is why kung pwede parang yang maglikaw kita sa mga delikado yang mga lugar nga do dira gid ang aton yang mga panimalay himuunta. Debla ti gina-offeran may haraman gani pwede kita dira sa mga relocation site, no? Sang syudad iya sa Bacolod. Okay? Sige. 22 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 5 sa aga sa mga kabombo naton. Sa ato niya nga mga kauturan, chikeron naton ang dugang pa nga balita sa patrol madulong sa aton subong nga aga ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa dugang pa nga report, may rin nga mga kawatan. Ini bilang si Colonel Alinio. Kung kasi doon, hindi, naku na namian sa iya. Doon na bilang doon ka pa itang gilas. Mga kawatan, nga ano, ginapresentar. Pero kadamo kung kesa, ang mga inabalang makita mo, bala yung hala, do ka, ang imo yung ginahimo ya para may ipakita, kag dayaw naman sa imo, ya ang publiko, tutura nga trabaho, da! Na? Mga dapat siya nga mga padalman, wala man, pero kung pakitang gilas do, ara siya ho, kita mo mga kawatan nga na pang presentarya kag mga nano. No, checkeron tabala dugang report medro sa aton sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, sa dugang report, please go ahead. Bombo Grace. Bombo Ann. Go ahead. Masobra sa 500,000 pesos nga balor sang shabu ang nakuha sa isa ka 21 anyos nga giningalanan kay Jeyo Tongoy. Jeyo Tongoy alias Jeyo kag ini siya ang residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod kung sa diin man nagluntad or ginpatigayon ining drug bypass operation nga ginkandak sang Bacolod City Drug Enforcement Unit kag nakuha sa iya ang more or less 106 grams. 106 grams nga kabugaton sang illegal nga droga kung ginasuspetsohan shabu nga may balor nga 720,800 pesos. 720,800 pesos. Kagini siya ang wala sang obra. Amo ning iya nga obra, ang pagbaligya sang illegal nga droga sa tama pa kabata nga edad, 21-year-old nga lalaki. Kag ang nakuha sa iya, mamuan amo ni ang 16 ka mga heat seal transparent plastic sachets. May unod nga nasuspetsyon shabu kag ang pila ka mga non-drug item ang muman ang na-recover sa iya kag ining barangay 2 naman ang barangay nga permi lang ginakandakan sang drug bypass operation hindi lang sa police station to kundi sang iban pagid nga mga stasyon diri sa syudad sa Bacolod. So subong magapangatubang na siya mambuan sa kaso ng paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginakawig na siya nga high value individual tungod sa nakuha sa iya nga balor nga ini lapit na gani mag-1 ka milyon, no? Ang iya sini nga ginatan nga illegal nga droga. So Bomboan, narana sa subong sa police station 2 para sa iya sini nga disposition. Kag ang isa pagid, no, diri sa may syudad sa Bacolod, ang motor napping nga natabo sa may Barangay Tangob, especialmente dira sa may Purok Villa Esperanza. Duha ka mga lalaki ang naglalakpan amo sanday John Errol De La Oeste. John Errol De La Oeste. Ini siya nag-edad sang 20 kag wala sang obra, single residente sang mga lugar. Ang kaupod niya si John Rollin Vargas. John Rollin Vargas nag-edad sang 18, single man, wala man sang obra, residente sang Purok Boulevard, Barangay 13, syudad sang Bacolod. So ang biktima amo si Jimmy Lopez.
Jimmy Lopez nagaedad sang 45 kag iya ginapanagiyahan ang motor no Honda Click 1251 kag nagaduag ini sang pula. So nabili niya ni ang yabi no sang iya sini nga motor sa ila sini nga waan sang balay nila bala nakapark ining motor kag ining duha gin kuha nila. O kag napadulong na sila sa Barangay Singkang Airport, no? Sa Old Airport sa same day ti dadakpan man sila pambuan sang hapon ng adlaw kay pagkawat nila mga ano pa temprano pa, no? 8:30 AM ag 8:30 AM na park to 11:40 sila no ang nagpangawat kag na report gali 11:40 AM tapos katapos sa pila ka oras 1 PM nadakpan ining duha kag na-recover sa ila ang stolen motorcycle kag subong ara naman sila sa ilang proper disposition sa may Bacolod City Police Station 8 gin-explain man ang Miranda Doctrine no sa ila kag amo na mga bataon pa ning duha kag obra sini siguro iban pa may ara man nagkaroon na biktima no ng duha pagpangawat. So i-check na pa na ila sini nga background nga iban mambuan. So amo na babaan ari ko sa subong no sa may North Capitol Road isirado kita niyo naman kag pira na maagi ang mga salakyan sa may South Capitol Road kung padulong ka sa proper Bacolod especially sa mga ruta nila Bata, Libertad. So South Capitol Road Tamaliko again kay ang iban wala pa kahibalo. And then sa Mandalagan Libertad naman kung pabalik ka sa norte Bomboan kay diretso man na Mandalagan di ba pa south ka. Kung magbalik ka naman halin sa south patulong ka sa norte so makaagi ka diri sa may Gatoslao Street no makaagi sa Gatoslao Street and then liko ka di sa north pwede ka di kaagi sa Aguinaldo diri sa may NBI Bambuan kung di nagatudlo ako ng kamot no di ka ba kaagi padulong norte. Okay. So, syempre, ekspektaron ta naman sa mga kauturan naton. Kasi syempre, nagsugod na sila dira pagsarado, although buwas pa. Kaya ma-set up pa sila dira mo, no, sa mga kiosko. So, although buwas gini ang activity, magasugod sa Chicken and Asal Festival. Pero saraduhan na yung daan, ang dalan, abi. So, ma-expect kita sa mga kauturan naton, traffic, di amo man gid na, no? Kahit may festival kita nga padigayunon, do patience lang gid. Kag mas maayo kung sa mga kauturan taman, kung gusto ta nga mag-early pa kita, no? Especially subong yang aga, temprano pa, kay para likaw sa traffic. Bombo Grace? Yes, Bomboan. Kag magsunod gid kita sa aton nga mga traffic enforcers kay more or less 17 ang ila iga-deploy no was nga adlaw. So, Bomboan, amo na mga balita nga nagikan sa patron ni si Bombo Grace na baton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Grace din Lobaton, no? Sa dugang iyang balita gindulong sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan. So mo na abiso ta sa mga kauturan ta kay because may pila iya sa mga closure sa dalan naton, especially dira sa North Capitol Road. So importante abiso gid, no? Para likaw kita iya mga kabiran sa traffic, mag-ano na kita yung daan niya, early pagid kita ya. No? Amo nang pinaka-importante tanan. Early pagid kita ya, temprano pag kita or hapon man, ti a little patience mandira, no? Kay ti, mayara kita iya sang patigayunon iya nga, festival, no? Patigayunon nga Chicken and Asal Festival, buwas nga adlaw. O galing ti bangod nga sa setup, nga himuon. So that is why nga kahapon pa lang niya sang hapon nagpatigayo na iya sang pila iya ka North road closure, especially sa Capitol Lagoon, no? Amo gina basta may festival kay basta highly urbanized city ka kadamo sa mga salakyan. So ang pinakaliabi na dira syempre hindi kita pinasaway man sa mga utod naton sa mga jeepney drivers kukis gulpi lang dumulog sa nga dalan
pahigad-higad man, no? Kag hindi ta paghimuon parkingan ang dalan, no? Ang sa mga pagid niyo dapat ma-address pagid ni ang sa mga modernized nga mga jeepney sa ginahimo dara nila parkingan dara sa kapit sa sa tubang dara sa likod sang Kapitolyo, sa tubang sang mall na dira nga hindi dapat parkingan daw ginatiniran, no? So dapat timuod ka mo sa inyo sa nga parking area, hindi niya pwede nga duga pinagusto lang kita. Kung gusto ta magpark ya sa dalan kay mahulat taya pasahero himuon ta para nga likaw kita sa traffic kay kabalugid kita ya. Yari kita sa highly urbanized city, normal na yama traffic man gid maski diin ka nga syudad. Pero kung lang tanan nagasunod man iya naga-follow sang rules, no? Why nagapinasaway at least bala mapahagan-hagan ang aton iya nga trapiko. Amo man na yung pinaka-importante sa tanan, no? Sa aton iya nga mga kabombo. So pareho ni kay Timiara kita sang Chicken and Asal Festival, kay tungod na patigayon kita sa festival, may expect gid man kita because may road closure, especially hagbal na naton sa Capitol Lagoon dira sa North Capitol Road. So may expect kita iya nga may yara sang sa ang traffic bala. So so hindi na kita magdugang pa sa pagpasaway. Amo na mensahe naton kay pahugis ang dalan naton mas naga-worst pagid kung kadamo iya sang way naga-follow sang traffic rules, no? Kadamo na nga dan sang salakyan, luwas iya sa pampasahero, kadamo man sa mga pribado nga mga salakyan, nagapinakadto pa kare. Sa mga tricycle, mga e-trike, kag iban pa, kaya hindi kita pwede sa national road, sa main highway, dapat sa mga interior streets, hindi na kita magbiyahe, dira. No, okay lang na kung pero hindi gidya kaya dapat ang biyahe naton niya. Kuan na gid na iya sa mga kabaranggayan bla naton, hindi iya sa main road gid. No? So amo na sundon tama na. Hindi na kita iya sagiya sang pinasaway para sulusulhay man ang dalagan sa aton iyang trapiko, especially mga kabirandriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Okay, sige. 35 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 5 saga. Dugay-dugay, yari naman natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para na sa aton iyang pagpatigayon. Sang regional tie-up subong iyang aga, ang aton iyang flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, subong man aton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Hibaloon tama ng preparasyon. Kita sa syudad sa Bacolod, nagpreparar kita. Despite kati ginahambal ang kategory sina, pwede man gani, hindi, ang bagyo bala, no? Kay ginapreparahan naton, nga hindi man na iya mangin super typhoon gid, no? If in case kung magsulod man sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Pero mayo na mahandaan, tanigid siya nga daan niya. May na naghahanda ka, sa sorry ka na lang, dibla? So, kung nagapreparar kita gani, maski nagapreparar kita, kung may paglaslasin na, may mga bagay ka pa yung hindi iya mapaiway. So, mas maayo gid siya nga preparado or prepared kita. Okay? Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga, Gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, tiyan mo nang ginambala namon ang preparasyon man sa syudad sa Bacolod ni sa inikay typhoon or super typhoon ka Mawar kay man magsulod sa akon sa Philippine Area of Responsibility kundi tawgo na ni siya nga si Betty. So, kamis ang Bacolod kahapon ang alkalde gin-convene, ginpatawag na ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kag iban pa nga mga departamento diri sa syudad agud ma-preparahan ni siya sang ensyakto no kag hindi bala if in case bala pahilayo lang hindi magidya tantong epekto sini diriya sa aton especially man sa amon sa Bacolod kag sa Negros Occidental no kag okay, balikan ta lang si Bomboan sa Bombo Radio Bacolod plus taron tanay ang linya sang komunikasyon nato na direkta sa Maya Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 34 minutos makaligad ang alas 5 saga. Unaan kita sa Bombo Radio Calibo. Welcome and good morning Calibo.
Welcome on and good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, tagbugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ti grabe na gidiri ang epekto sang African swine fever diri sa amon nga probinsya sa Aklan. Kag especially sa iban nga mga kabanwahanan kay ti kagapon na bisitahan namon ang Banwasang Numancia kung sa din bangod sa ining African swine fever starting today May 25 damo na sa mga changes sa ilatong nga mga protocols sugod subong Mayo 25 why na sang mga karne sang baboy nga may ibaligya sa may bahin sang ilang Numancia Public Market. Ginaabisuhan kag may agreement sila to nga ginpirmahan ang mga grazers kag ang LGU Numancia nga kung sa din ang mga baboy ito sa mga residente kag mga grazers bawal na ipagwa sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Kung gusto man nila to nga patso ng ilang baboy, dapat magpakita na ito sang video sa LGU nga ti ang ila to nga baboy healthy o kung ito nagamasakit kag amo na ang time nga pwede nila makaon o kung ipakaon man sa mga pumuluyo sa mga residente. Kag amo na bawal na sang ang pagkatay man sa slaughterhouse, bawal na ang pagbaligya kag sila na lang gidiya ang magakaon sang ilang mga alaga nga baboy. Kay sa Banwasang Numancia, Bombo Radio Western Visayas, sa barangay Navitas lamang gid mayara tanan sang 174 ka mga baboy ang puro tanan nagkalamatay. Subong totally damo na diri sa mga barangay sa amon nga probinsya ang waay na gid maskin isa nga nabilin sa ilang nga mga baboy. Just like sa barangay Navitas, totally waay na gid ubos na to kalamatay ang ila to nga mga baboy. Ti waay na sang may mga ginpatigayon nga kaling kay ti may aratani gina subject for kaling pero antes pa man nga patsyon nagkalamatay na ang ining nga mga baboy. Si Barangay Kapitan Franny Reyes gani kagapon nagtulo to ang iyang luha sa katunganan sa ngamon nga interview. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ini nga ginabantayan naton nga bagyong Mawar sa may bahin sang Guam ti may amon to nga Bombo International News Correspondent pamagi kay Bombo International News Correspondent Jonathan Egnisaban kung sa din ti ginapabutyag niya to nga nagapahaom na kagapon kag ti sa kasagsagan gani sang amon nga interview sa iya ti gulpi lang to nga nadulaan na sila sang supply sang ini nga kuryente. Ti damo na sigon to sang mga residente ang nagapreparar kag tuman gid ang ila to nga pag-anuman pag-prepare sa ilang mga panimalay. Ginaabangan na to nila ang ilang mga bintana, ang ilang mga panimalay. Kay ti basi bala posible nga apukon sang ini nga mabasko gid nga hangin. Tinagtipo naman to kuno sila sa mga tubig, pagkaon, mga bulong kag mga first aid supply kag in case gid man nga ti madugayan kag hindi sila makagwa silang mapanimalay, mayara sila sang kaunon. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang iniman nga may kaangtanan sa update bala sa kagapon mayara sang isa ka lalaki kag nagapabilin subong nga unidentified ang ini nga persona nga ti patay matapos to nga naglumpat sa ining Kalibo Numancia Bridge o kundi sa tulay sa may bahin sang Kalibo to Numancia. Ti based sa witness kagapon kay Jandel Simeon kay giniman mismo nga nag-rescue sa ining persona, sa ining biktima. Ti una to nila nga nasiplatan mga bandang alauna sa aga-aga ang ini nga biktima nga tinagapabalik-balik dira sa tulay. Nakano pa ini siya, nakasapatos, nakapantalon, salwal, kaga nakapolo. Tinagapabalik-balik siya dito sa tulay. Sa ini nga Kalibo Numancia Bridge. Kagway sa nga naman nga karason na rason, gulpi na lang gid siya nga lumumpat. Ti sang nakita nila, ti ginlantaw to nilang ini nga lalaki
Sang una, nagakapay-kapay pa to siya, nagalangoy pa siya, pero sang uli, why na siya nagalangoy, ti daw, nagano na siya, naghimunong na to siya sa ato nga sang ining suba, ti ginumpatan to nila dito, kag naibalan, nga daw why na gid siya hulag, kag ginrevive to nila, tinguan pa to nila tani nga makasurvive ang ining nga biktima, pero why na gid kag binawian sang iya nga hulam nga kinabuhi. Ginapamutsag nga nagapati ang pila ka mga witness kag residente nga basi mayara sang problema kagara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimno na ang ining nga biktima. Kag nahibalaan nga tidira sa may bahin sang hamon nga Kalibo naman sa bridge, damo naman sang may mga nauna ba lang nga mga kaso sa mga persona nga nagalumpat dira, kung may mga aras ang problema, pero kadaman sa ila naka-survive matapos itong ma-rescue sang mga residente, nakaka-survive, pero inilang gid ang kaso nga namatay gid ang biktima. Kaya di posible siguro nga hindi siya kabalumag langoy. Wala mo lang so far ang amon yung mga nagapangunang nga balita. Diri balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Balikan ta si Bombo Ann sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Ann, come in please. Welcome kag mayong aga sa liwat, Bombo Lindsay. Kamustang sulod na mundera? Yes, okay, good, Bombo Ann. Okay, so again, sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una, nagpreparar ang syudad sa Bacolod, no, sa sining kay Super Typhoon o kung kay Typhoon Mawar, no, nga ko magsulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility, tawgon tanan ni siya nga si Bagyo Betty. Ang Bacolod kahapon si Mayor Albi Benitez ginpatawag na ang nagmeeting sila with the City Disaster Risk Reduction and Management Office kag iban pa nga departamento sang syudad agod nga mapreparahan ini iya nga bagyo, no. Samtang kahapon to ang mga CCTV cameras bala diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod kundi mayara na sang command center sa diraman sa DRRMO, Disaster Risk and Management Office sa Old City Hall. Bawti do halos katunga gid sa tuya nga tigin gastuhan man milyon ka pesos sang syudad sang previous ni ugaling administration ti kalabanan unoperational ang budget sa ni mga 22 pila milyones paningadaan ka pesos, tapos iban way naman lang yaga alandar gali natukiban kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ang Chicken and Asal Festival basi makapabakolod man kamo diriyo may patigayonon kami buwas nga Chicken and Asal Festival. Tatlo ni siya kaadlaw sa Biyernes, Sabado, Domingo, Sunday amuning pinaka highlight man kay man mag-grill sa 320 meters bala nga grilling station or dira asalon abi lutoon ang manok nga linibo ka mga manok. Amo na no kay ilutoon kay man every year ni halos gina luwas lang abis ang pandemic, no? Alos celebrar or ginapatigayon ini nga activity ang Chicken and Asal kay man ang ginapabugal diri magambal ka nga Bacolod gani, di bala? Inasal nga manok. Di mga 560 or 560 ka mga PNP personnel sa Bacolod City Police Office ang iga-deploy tatlo ni ka mga areas nga patigayunan sa Manukan Country, sa may Upper East, sang Bacolod kag diri sa may North Capitol Road. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita kundi ang hag cholera cases diri sa amon sa Negros hindi malipod manigar nga nagasaka masobra na gani 4,000 ka mga baboy nga reported nga mga nagkalamatay na. Ang isa ka banwa nga number 1 gini pag-abot sa kaso sang hag cholera ang banwa sang San Enrique diri sa probinsya sa Negros Occidental do nagbinais patuya kag mayara pa sang disgistuhanay ang chief executive ang alkalde kag ang sangguniang bayan kay man sang tinalikdan pag itong adlaw nagdeklara ang sangguniang bayan sang banwa sang San Enrique nga paidalom sa state of calamity ng banwa. Haiti number 1 sa Negros mo linibo na magkalamatay dito yang mga baboy. Pulo ka mga kabaranggayan may kaso gidya sang hag cholera. Pero hambal sang alkalde niya
hindi niya dapat siya pagdeklarar nga state of calamity. Kay man Mayor Gelson Tobiliara, kay man wala man sila yabasihan. Sila pa yang binais ang sangguniang panlunsod, duway naghilituhog. Amo ni so far mga balita namon Drea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Kaga Bombo Radio Western Visayas. Ang amundriyang mga balita syudad sang Rojas sa bugos ng probinsya sang Capiz, aprobado na diriyo sa sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga Aero Drone Safety Ordinance of Rojas City Airport. Kung sa diin, ini gani nga resolusyon ang may tinutuyo nga maprotektahan man ang amon diri nga mga pahugpaan ang mga eroplano bala diri sa amon sa Rojas City Airport. Batok sa sining mga drones, mga kalapati o kon mga burador nga nagapalupad sa palibot malapit sa pahugpaan diri sa amon sining nga syudad. Kaginahulat na lang ini nga mapermahan sa amon man diri nga gobernador ni Governor Fredinil Castro kag after 30 days mapatuman na ini nga ordinansa diri sa amon sining nga syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sa Capiz. Kay man may ginpatuman diri nga no-fly zone gid sa malapit gid sa pahugpaan kangay na lang sa mga barangay sang Banica, Barangay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, Bato, Baybay, Dumulog, Inzo, Gabuan, Milibili, Mungpong, Tangke, Tikag, Tisa, diri sa syudad sang Rojas. Sa Banwa sang Panay, ang barangay sang Bato kag Tanzazor. So no-fly zone gud ina sila. Samtang ang nabilin pa nga mga barangay sa 63 ka mga barangay nga sakop sini nga no-fly zone ti maiban nga hindi maglapaw sa 500 feet, maiban man nga mga barangay nga pwede sila makapalupad pero hindi maglapaw sa 1,000 feet. So ining 63 ka mga barangay nga ini ginpaibalo naman ini sila ang bawal gid sila magpalupad man sang man dira nga mga palupad nga makatugas sang aksidente wala ginapangayo sa mga nagabiyaheng eroplano pero di may ara gid ini nga pwede gid sila may kumbaga may pahanugutan sila basta magpahibalo sila or magpangayo sila sang pahanugot sa amon diri nga Rojas City Airport sa Civil Aviation Authority of the Philippines o kon sa Kaap Rojas. Sa dugang namon ding nga balita nagabalik naman diri mga kawatanos sa amon nga probinsya kay man sa nagligad nga gabi mga pasado las 11 sa tong Mayo 23 sa Martes may ginsulod nga 3 ka balay lakip diri ang isa ka grocery store dito sa may bahin sang Barangay Duyok Barangay Duyok Banwasang Dao. Kung sa diin, ining mga kawatan abilidaran bala Bombo Radio Western Visayas kay may mga kagamitan sila nga dala kay nagasulod sila sa sining 3 ka mga balay pinaagi sa paglagari bala sa cyclone wire nga wala gid ya makabatsyag ang mga pumuluyo kag natigayon nga masulod ining Norma Store nga natigayon gani nga makuha sa mga kawatan ang mga groceries nga nagabalor sa mas o menos 15,000 pesos. Naagyan nila ang itik to nga nagapaukoy man kung tani ginbit-bit kag may anong pagid ka mga manok. Ang bato gani sa mga pumuluyo maswerte man nga ti naghalapon ng mga manok sa babaw sang puno sang kahoy. Ay waay na to nila matigayon nga mabit-bit pa. Sa karon na ginaimbestigahan sa kapatapos ang Dao Municipal Police Station kung sino gid ining mga kawatan nga ini kay man blanco pagid sa karon ang mga kapulisan sa kung sino sini ang may kahimuan. Tag sa update bala diri sa tong natabo tong aksidente bala Bombo Radio Western Visayas na nagligad nga Mayo 19 sa Kaganon nga ginkamatay sang mag-asawa nga Arante kag Erlin Tumanday nga mga taga Barangay Rizal sa Banwasang Pontevedra kung sa diin gani nabungguan ni sila sang motorsiklo nga ila kasugata nga ginamaneho ni
Joselito de la Cruz nga residente sang Sitio Crossing, Barangay Cagay, Rojas City. Ting update sini, ti matandaan nga dead on arrival tong mag-asawa. Tapos ila naman nga bata nga babayi padayon sa karon ginabulong sa ospital. Ining nakabunggo nga driver ay ginbawian naman sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital kahapon nga adlaw. Magapangatubang kung tani ini sang sampaw-sampaw man nga kaso ining si Joselito de la Cruz nga kaso sang homicide kag damage to property o galing kay ti kahapon gani ginbalita diri sa aton mga kapulisan nga ginbawian sang kabuhi ining si Joselito de la Cruz. Amo ni so far mga balita diri sa amo sa siyudad sa Rojas ug bugas sa probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Naglambot diri sa pito na ka mga banwa subong sa Iloilo ang apektado ya sang rice black bag sa kagtimiara naman sang mga tika nga ginoobra diri ang Department of Agriculture agod nga ti mapapas ang ining mga rice black bags nga nagaapekto sa mga humayan diri sa may probinsya sang Iloilo. Di sa amon diri Bomboan, nagaplastar naman ang bahin sang provincial government ang amon diri nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpanganda sa pingkaso nga ti magsulod na diri sa aton ang Bagyo Mawarte ka same laman titagali ang tikang dira sa may Bacolod City na kagapon patigayon man sa pagsinapol Bomboan. Amo gani man mayo man gani ang ready bala kita ya Bombo Lindsay whether kusog man na or hindi. Importante handaan taning bagyo kay kabudlay na nakaron nga daw sorry na lang taya kay amo ni garing pwede nga magluntad diri sa aton Bombo Lindsay. Amo gid insakto gid dira sa may Rojas Bombo Rita may mga pagpanghanda na dira ang inyong local government unit. Man, Bombo Radio Western Visayas. Pero tiwai kita pa may mabasahan sila sining mga official Facebook page sa aton sining Capiz Provincial Government na kag sa aton man sining Rojas City Government. Pero nga aton sining City Disaster Risk Reduction Management Office no nagapahibalo diri sa aton sa media sang truck no sining ginapananaaw nga mangin super typhoon Mawar o kung makasulod diri sa aton si Betty pero aton amon diri nga Pag-asa Rojas bala kahapon sunod diri sa kay Mr. Charlie Detra nga posible kon padayon ng paghulag bala ang kada sigon sang paghulag sini ni Mawar ay sa Biyernes sang hapon o kon Sabado sang aga magasulod ini posible sa aton sining Philippine Area of Responsibility pero subong good news man kay naghinay no kag hina ang ining si Mawar galing ti dito siya nagapanalasa sa karon sa may pungsod sang Guam Bombo Lindsay. Kagti syempre mas maayo gid nga proactive kita sa aton nga response sa baylo gani nga ti mag-reactive na lang nga patigayon sa search and rescue operation mas maayo subong nga ti maghanda kita kag subong nga daan Bombo Radio Western Visayas liwat ni nga nagbaskog Bombo April ang Bagyo Mawar ka nagbalik ini sa kategorya nga super typhoon so dapat handa kita dra sa inyo sa Kalibo may mga pagpanghanda na drang LGU Bombo April. Tama ka gidira Bombo Lindsay kay ti expected din na no nga once nga makasulod pagi diri sa aton nga pungsod Pilipinas mas nga magabaskog ini kag pagatawgon nga Bagyong Betty pero syempre ang amon nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpangunay na ni Kalibo Mayor Jory Sucro even ang amon nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpanguna man ni Governor Joan Miraflores ti always man sila yang nga nag-update kag in case man kuno nga maagian gid man ang amon nga probinsya sa Aklan ti preparado naman ang amon nga LGU kag ang amon nga provincial government kiti malan man naton ang amon diri nga mga kabanwanan sa probinsya sa Aklan kag ang Kalibo gid diri gid nga daan nagkaladto ang mga tubig baha kung may mga ang pagbaha kag kung ang hangin man magbaskog syempre apektado man Bombo Lindsay. So preparar gid kita tanan kay posible masulod ni sa Biyernes o kun sa Sabado diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility ang super typhoon nga si Mawar o kon
Betty. Sige lang, alang naging ang akong nagsampo niya. Okay, sige. Wala kita manabilin nga tiyempo subong yang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon. Ako ang inyong alagad Bombo Ansin Dulsorilia para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunat sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pag-consume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi gid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalikat sa taknang alas 6. Aga may aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 25, sa bulan na sang Mayo sinito 2023. Karon kanto kita sa aton mga headlines. Sa aton nga balita lokal, syudad sa Bacolod, nagahanda na sa posibleng epekto sang Super Typhoon Mawar. Bagyo Mawar, nagnubo na kuntani sa typhoon category, apang liwat naman nga nangin super typhoon. Yara pa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Vice-Alcalde sang San Enrique nagpatag sa deklarasyon sang state of calamity nga wala nakahibalo ang ila alkalde. Syudad sang Kabangkala nagpatuma na sang border control bangod sa African swine fever sa Dawin, Negros Oriental. Sa balita national, Super Typhoon Mawar mag-aapekto sa Northern Luzon sa Domingo o kon sa Lunes. Department of Social Welfare and Development nagbutang na sang mga food packs sa mga lugar nga maapektuhan sang Bagyo Mawar. Sa balita international, Guam ginbayo sa makusog nga hangin kadungan sang paglabay sang Super Typhoon Mawar. Pila ka mga Pinoy sa Guam nagpaambit sang ilang eksperyensya kadungan sang pagwaswas sang Super Typhoon Mawar. Sa balita sa negosyo, 96.5 million SIM cards na rehistro na. Sa balita sa inampang, Boston Celtics naghahanda na sa paghampang liwat sa ilang home court matapos nakabawi kahapon sa Game 4 sang Eastern Conference Finals. Sa balita sa entertainment, Queen of Rock and Roll nga si Tina Turner nagtaliwan na sa edad nga 83 anyos. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalikat sa taknang alas 6. Sa aga kagamay ito makabombo atin yung mga headlines. Kakaroon sa nakita si detalye na sa ato nagapanguna mabalita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaroon sa nakita si detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Nagpatigayan sang pre-disaster readiness assessment emergency preparedness meeting ang city government kaupod ang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office, mga punong barangay sa syudad sa Bacolod kag personnel sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Agud nga diskusyonan ang preparasyon sa pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sang Super Typhoon Mawar kag pagpatawgon pagatawgon nga Betty sa tion nga makasulod na sa par. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office Head, Dr. Ana Maria Laarne Pornan. Nagpatigay na sila sa Zoom meeting kaupod ang concerned government offices kasubong man face-to-face meeting kaupod si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez.
Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran kag mga department heads sa syudad sa Bacolod nga hambala ng preparasyon sa ginalantaw nga pagsulod sa nasambitan nga bagyo suno kay purnan sa ginpatigan nga pre-disaster readiness assessment emergency preparedness meeting. Ginapahibalo ang mga pumuluyo sa syudad sa current situation pagi sa mga punong barangay kag ginapapreparar ang mga ini agud nga makahibalo na sang himuon sa tion nga magsulod ang bagyo kabahin sa preparasyon ang paghatag sa mga food pack sa mga barangay equipments kasubong man mga tawo in kaso nga mayara sang patigayunon nga preemptive evacuation samtang ginpreparar man sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang ilang mga logistics kasubong man ang mga pagkaon kag kun ano pa ang available suno kay purnan ginpatsikyar man sini ang mga evacuation centers kung sa din identified na sang syudad kag ginpahanda na ini kag hindi na tinudluan na ipasation nga kinahanglanon. Ginatutukan man sang pumunuan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang weather forecast 24 oras agud nga ma-monitor ang hulag sang bagyong Mawar. Ginpahayag man sini nga kabahin man sang preparasyon ang pagdeclogging sang drainage kag mga kanal agud nga matalunsay ang pag-ilig sang tubig sa tion nga mag-inulan dala sang bagyo kag naghingyo man ini sa mga pumuluyo nga tinluan man ang mga kanal nga yara sa ila lugar agud nga mapahagan-hagan ang tsansa sang pagbaha. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo ilabi na nga ang yara sa nahamtang sa flood-prone areas nga mag-aligmat kag mag-evacuate na kung makita nga kinahanglan para sa ila nga safety. The PEDRA or the Pre-Disaster Risk Assessment na meeting para mapatawag ta kag pabalon sa situation ang bilog na Bacolod City through the barangay karen kag sa council ang Bacolod City BRM Council na consists of mga different department heads kag mga other nga mga aton nga mga volunteer group kag as well as mga aton nga Red Cross ginapa-prepare ta sila ang ilang preposition like yung food packs sa tanang nga barangay ang ila equipment ang ila tawo kag transport nila in case may ara kita ma-preemptive evacuation kag may evacuation kita. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Ana Maria Laarni pornan kag subong nga aga di naihan ang bagyong Mawar. Aton hibaluan sa Bombo Weather Center kaupod kay Bombo Glory Faith El Shario. Yes, mga kabombo kag Bombo Zalde, para sa aton weather update, alas 3 kainasang kaagahon ang tropical cyclone nga may international name Mawar ang nagbaskog kag nagbalik sa super typhoon category. Iniyan na siplatan sa 2,150 kilometers east sang Bicol region sa Guasang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Ini ang may kabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 185 kilometers per hour kag pagmadlos tubtob sa 230 kilometers per hour. Samtang ini ang nagahulag padulong sa naaminhan na katungdan sa kada segundo nga 15 kilometers per hour. Samtang ang southwesterly wind flow ang mag-aapekto sa western section sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Subong nga Webes, may eksperyensyahan na magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanagob sa Occidental Mindoro, Palawan, Western Visayas, Northern Mindanao, Soc-Sargen, Zamboanga Peninsula kag BARMM tugas ang southwesterly wind flow. Ang nabilin nga bahin sa pungsod, kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magugal umon tubdob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pag-ulan kag pagpadagob dala sang southwesterly wind flow kag localized thunderstorms. Mabatsyagan ang makasarangan nga huyop sang hangin sa northern kag eastern section sang Luzon. Padulong sa naaminhan na sidlangan, tubtob na sidlangan ang baybayon ng mangin makasarangan ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang Luzon, ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nabagatnan ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang ang nabilin nga bahin sang pungsod, ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na aminhan nakatungdan ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sa ang temperatura sa Bacolod City, 25 degrees to 32 degrees Celsius, 84% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabaskagon nga 2.8 km per hour na may overcast clouds. Metro Manila,
27 degrees to 33 degrees Celsius. 80% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon ng 10 km per hour, may thunderstorms. Naga, 25 degrees Celsius to 33 degrees Celsius. 83% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon ng 0.7 km per hour nga may overcast clouds. Iloilo, 26 degrees to 32 degrees Celsius. 84% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon ng 1.4 km per hour nga may overcast clouds. Coronadal, 23 degrees to 31 degrees Celsius. 95% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 0.2 km per hour o may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:25 sang kaagahon kag magatunod alas 6:05 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Glory Faith Oshario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligit sa takna alas 6. Aga kagamoy ato mga kabobo aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Nakaupod naton si Bombo Glory Faith Elshario kag sa iban pa naton nga mga balita lokal. Plano sang pamunuan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga islan ang mga wala naga-function nga mga CCTV camera sa ilang command center. Kasunod sang pila ka mga nagwa nga impormasyon nga may madamo sang mga CCTV sang syudad ang wala nagaandar. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Ana Maria Laarne Purnan, madamo na sang CCTV ang wala nagaandar bangod nagguba na ini tungod sa kadugayon kag ang iba naman siniya nadula ang connection. Matapos nga masalapay sang nagpatigayan sang clean up sa mga spaghetti wires ang syudad, suno kay Purnan sa masobra isa ka gatos ka CCTV cameras, 30 na lamang diri ang functional. Sunod diri, plano na gid man sang alkalde sang syudad sa Bacolod nga mag-ilis sang CCTV kag ang iban nga daan nga cameras ang mahimo pa nga magamit ibutang ini sa sulod sang ilang nga mga opisina. Sunod diri, ang mga CCTVs ang napahamtang sa downtown, sa Dalan Lacson, sa South kag sa iban pa nga dalan sa syudad. Madugay na nila ini nga gina-request sa syudad kag nagpahayag man ang alkalde nga ang luyag sini nga ibutang CCTV sa command center sa DRRMO ang multi-purpose cameras. Ginahulat na lang nga matapos ang temporaryo nga command center sa DRRMO sa Barangay Takuling agad niya ma-request na sila sang CCTV installation kag makahatag man sang timeline sa completion sang proyekto. Yes, that's why gani nga may plano kita nga maislan na siya because that is already more than ang iban sina more than 3 years na, which is the lifespan man no ang aton CCTV. At the same time ang iban sina ng dugay na gidya no nang that's why ang phase 1 nang isa na lang gani guror duwa kis at tatlo na lang nagaandar. Ang kabahan sa pagpahayag ni Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office Head Dr. Ana Maria Laarne Purnan. Nagpaatag ang BC Alcalde sang Banwa sang San Enrique Negros Occidental sa ginpasar sa maini nga resolusyon sa pagpaidalom sa Banwa sa state of calamity bangod sa epekto sang hag-kolera sa hag-industry sang Banwa. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Vice Mayor Carlo Magno, ang resolusyon ang gindiskusyonan man antes ginaprubahan. Suno kay Magno, ang tinutuyo lamang sang resolusyon ang paghatag sang sentimiento sa mga apektado nga nagasagod sang baboy sa Banwa sang San Enrique kag mahatagan sila sang nagakaigo nga bulig. Suno sa BC Alcalde, proactive action sang sangguniang bayan ang ilang ginpagwa nga resolusyon ukon paghimo sang tika nga magbulig kung mayara sang mabulig sa mga apektado nga mga residente kag wala na sang iban pa nga rason. Suno kay Magno, ang mortality sa Banwa sang San Enrique sa mga ginasagod nga baboy ang nagdangat na sa 1,800 nagikan sa 700 sang tinalikdan nga semana. Suno pa sa BC Alcalde ginasuportahan Manila ang mga tikang sang executive kag ang ilang resolusyon ang para lamang magpabutiag sang ila sentimiento sa mga makaluluoy nga mga residente sang Banwa nga naapektuhan sang hag-kolera. So, in a way, daw, ano lang to siya. Actually, daw, may resentment sa Sangguniang Bayan. Okay. Kung pwede kami kabulig, mas mayo pagid. No, kumbaga, proactive action sa Sangguniang Bayan. Na kung anong pwede na ito, nahimo ng mga tikang para makabulig sa ano. Kay, as of sa subong, as of kagapon, 1,800 na ang mortality sa San Enrique. Nabatian si San Enrique Vice Mayor Carlo Magno.
Samtang nagpatuman sang 24/7 nga border control ng syudad sang Kabangkalan agod nga malikawan nga makasulod sa syudad ang kontaminado nga baboy sang African Swine Fever o kon ESF sa kagsang hag kolera. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Kabangkalan City Mayor Benji Miranda, ang city vets kaga mga pulis ang ginbutang sa 24/7 nga task force agod nga matsikyar sa mga baboy kag pork products nga nagasulod sa syudad. Suno kay Miranda, nagkakahangawa man ini bangod sa Dawin, Negros Oriental mayara na sang kaso sang African Swine Fever. Ang syudad sang Kabangkalanan zero sa karon sa hag kolera bangod napahibalo na ang mga backyard hog raisers. Sang ginbalita nga may mga banwa na kag syudad ang nagkalamatay mga baboy bangod sa hag kolera. Nagbarato man ang live hogs nga ginabaligya kon sa diin 120 pesos per kilo na lamang. Inia pang ang karne sa merkado ang nagapabilin sa 280 pesos. Samtang natalanan naman nga magdugang pa sang dugang nga border control ang syudad kaga nga ibutang sa barangay Inapoy kag Bantayan. Nagpala kita sumo 24/7, no? Dahil makita ko magkakita na si Point wala presence siya sa atong kapulisan. So, nabigyan kita, no? So, mas maya kaya sa arap ng presensya sa atong mga pulis. So, magkandak na kita 24/7 ng inspection, no? Ang kaban sa pagpahayag ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda. Kag sa katapusan nga balita lokal, patayang isa ka mangunguma matapos gintiro sa sitio Panabaton, Barangay Nataban, San Carlos City, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Edgar Plomo, 40 anyos, isa ka mangunguma kag residente sang sitio Sangay sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sang San Carlos City Police Station, uli na gin-report ang insidente kag ang lugar kung sa nagluntad ang krimen. Ang 35 kilometros ang kalayoon halin sa police station kasunod sa ginpatigayon nga kapiestahan. Suno kay Misahon ginaligar nga suspect sa pagpatay kay Plomo, santo man sa ginatag nga impormasyon sa mga residente amo si Albert Darocan. Sa investigasyon sa San Carlos City Police Station nga ang motibo sang pagpatay sa biktima ang bangod sa sugal. Suno sa hepe ini ang ginalantaw nga motibo bangod ang suspect ang biktima ang nagalider-lider sa pagpatigayon sang sugal apang wala sang pasugal sa tion sang piyesta bangod gindumilian sang mga kapulisan. Suno kay Misahon, mahimo ang ginauna-una sang suspect ang biktima ang nanugid sa mga pulis, gani wala na dayon ang sugal kag mahimo na dulaan sang pangabuhian, gani ginpaandaman niya ang biktima nga tumbaho niya kung sa diin sang Mayo 23 ang kaagahon gintiro patay si Plomo. Pila sa liog ang naagom sa biktima kag na-recover man sa mga kapulisan ang balas ang caliber 45 sa crime scene. Nagpatigayon man sang hot pursuit operation ng mga kapulisan apang wala madakpan ang ginatudlo nga suspect sa krimen. Bangod wala na ini sa iya ginapulian samtang ginaulat na lang ang himata sang biktima nga magpadulong sa police station kag maghatag sang statement agud mapasakaan sang kaso ang suspetsado. Ang motive sini na ma'am, mong kayo nag-away sila regarding ng pasugal sa area kay Kuan, natawag silang fiesta sa Barangay Nataban. Bali isang biktima ni leader niya sa pasugal. So, wala man yun nasugta naman ang pasugal kay kasubong niya bahigtog kita sa sugal. So, doon nangakig di siya. Between two parties nag-inaway sila. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sang San Carlos City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligit sa taknang alas 6. Aga kagamay ito mga kabumbuot ng mga balita lokal, karon man tayo nato mga balita national, international kaiban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, mahalil lamang sa pinakaimportante nga pahanumdo. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Sa karon
Karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligid sa na alas 6. Aga, balik natin sa yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kaya karon sa ilong makta sa detalye, nasa nga ito nagapanguna nga balita national. Apisar nga wala ginapaabot nga maga-landfall ang Super Typhoon Mawar santo sa Traxini. Ang bagyo ang mag-apekto gihapon sa pila ka bahin sang pungsod, partikular na sa Northern Luzon sa Domingo o kon sa Lunes. Suno kay Pag-asa Senior Weather Specialist Chris Perez. Apisar nga malayo ang sentro sang bagyo, apang ang radius sini ang nagadangat sa 300 kilometers o kon masobra pa. Gani ginalantaw na sini sa Domingo o kon sa Lunes, may pila ka bahin sa Northern Luzon nga makabatsyag sang epekto santo sa report. Mahimo nga magbalik ang bagyo sa Super Typhoon o kung nagbalik na subong nga aga. Samtang ini ang nagahilapit sa Philippine Area of Responsibility, patag sang Pag-asa nga malapad ang kadagatan nga pagalabayan ni Typhoon Mawar kagang mainit nga sea surface temperature ang mahimo nga makapadugang sa kusog sang bagyo sa karon. Yara pa sa guwasang parang Typhoon Mawar kay gini ang naghuyang kahapon sa typhoon category gikan sa anay Super Typhoon. Kag liwat naman niya nagbalik sa subong nga aga, samtang ginalauman naman nga sa pagsulod sa Parbuas Biyernes o kon sa Sabado. Sunod diri mangin kada 6 ka oras ang ilang update sa tion nga makasulod na sa parang bagyo. Kag mangin kada 3 ka oras naman kun ini ang yara na sa 100 kilometers gikan sa kadutaan. Agud nga maka-adjust ang national kag local government dugang pa ni Perez. Nga kon magpabili na bagyo sa forecast kag tubtob lamang sa periphery sang PAR, ginalantaw nga ini ang magatugas ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Pasalig naman sang Pag-asa nga gamay ang tsansa nga ang pungsod ang maka-experience sang storm surge apang mahimo nga mapabaskog sang tropical cyclone ang southwest monsoon nga magadala sang madamol nga mapag-ulan sa Western Visayas ug Southern Luzon. Ang State Weather Bureau ang nagpagwaan na sang General Flood Advisory sa Mimaropa, Zamboanga Region, Davao Region, Bangsamoro Region kag Cordillera Administrative Region bilang preparasyon sa bagyo Mawar. Hindi natin nirurule out na posible pang muli itong lumakas bilang isang super typhoon. Bakit? Malawak pa po yung karagatang tatahakin nito. Posibleng yung mainit na sea surface temperature ay makadagdag pa sa enerhiya para lalong or muling lumakas at maging isang super typhoon itong si Mawar. Kasi inaasahan natin, posibleng umabot ng hanggang 205 kilometers per hour yung maximum wind nito ngayong darating na weekend. So tingnan natin forecast track. Pagitan ng Biyernes at Sabado, papasok ng PAR. Pagdating ng Linggo ng umaga, silangan ng Hilagang Luzon. And then pagdating ng Lunes ng umaga, silangan ng Dulong Hilagang Luzon. So bagamat malayo yung sentro, pero kung i-consider natin yung lawak nito, umabot na around 300 km plus na radius at pwede pang maging mas malawak. Posibleng throughout the forecast period, possibly by Sunday or Monday, may mga ilang areas sa Northern Luzon ang pwedeng direktang maapektuhan nito. Either makaranas sa mga pag-ulan or paminsan-minsan pagbuksan ng hangin, or we're not also ruling out the possibility na baka magtaas po tayo ng warning signal. Ang kabayan sa pagpayag ni Pag-asa Senior Weather Specialist Chris Perez.
Samtang nagtala na ang Department of Social Welfare and Development o kung DSWD sa mga food packs sa mga lugar na ginapaabot nga maapektuhan sang Typhoon Mawar sa tion nga ini ang magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Suno kay DSWD spokesperson Romel Lopez, ang 98,000 ka mga family food packs nga ipanagtag sa Region 1, Region 2, Region 3 kag Cordillera Administrative Region ang napadala na sa nasambitan nga mga lugar antes pa man ang ginalauman nga pag-abot sang bagyo. Sunod diri malauman nga tubtob subong adlaw, mabato na ang bulk nga 98,000 nga additional augmentation. Sa kabuusan, yara sa 800,000 ang mga food packs nga naka-preposition sa bilog nga pungsod. Sunod kay Lopez, ini ang nagabalor sa kapin 500 million pesos. Santo sa State Weather Bureau Pag-asa, ang bagyo Mawar ang nagapabilin nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility kag ini ang naguyang na sa typhoon nagikan sa anay super typhoon category kahapon sang aga. Ini ang ginalauman nga magsulod sa pungsod sa Biyernes o kung Sabado kag paghatagan sang local name nga Bagyo Betty. Nagumpisa naman sa pagpreparar ang pila ka mga ahensya kag opisina sang gobyerno para sa nagahilapit nga bagyo nga ginalakipan sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon CAAP kag Department of the Interior and Local Government o kon DILG. Sa ating family food packs, dumating na po yung karamihan doon sa 98,000 augmentations natin sa Region 1, 2, 3, doon po sa CARPO natin o Cordillera Administrative Region, and then some portions po ng eastern portion po ng Visayas. Doon nagdadatingan na po ito and we can expect na until tomorrow, nandiyan na po yung bulk ng 98,000 na additional augmentation natin. On top of it po, sa ngayon po, nakikita natin na sa 800,000 family food packs na po yung nakapreposition po sa buong bansa. Ang kabuang halaga po niyan, nasa higit kalahating bilyong piso po. Nabatian si DSWD spokesperson Romel Lopez. Kag sa ito ng katapusan nga balita national, ginpanginwala ni Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ang kangtanan sini sa recantation sang testimonya sa mga suspitsado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Ginduso na lamang sang kongresista nga magdangop sa iya nga abogado may kangtanan sa mga legal nga butang. Dugang pasini nga hindi siya makapasilabot bangod yara ini sa malayo nga lugar kag wala man niya nagakabalitaan ang mga hitabo. Panugyan na lamang sini nga magpabilin sa kung ano ang kamaturan. Madunduman niya si Osmundo Rivero, isa sa mga suspitsado sa assassination, ang nagrecant sang iya nga testimony sang Lunes kag ginpanginwala nga ang ihibalo sa pagpatay. Ginpanginwala man sini nga kilala niya si Teves kag ang anay bodyguard sang kongresista nga si Marvin Miranda nga isa man sa ginaligar mastermind sa krimen. Kasunod sa nga adlaw, nagpagwaman sa statement si Attorney Danny Villanueva, ang legal counsel ni Rivero, nga nag-recant naman ang mga testimonya. Ang tatlo kaiban pa nga mga suspitsado, apang ini ang wala pa mabaton sa Department of Justice. Madunduman nga ang assassination na nahitabo sang Marso 4 sa balay mismo sang gobernador sa Negros Oriental kag nakapatay sang siyam kaiban pa. Tinalikdan nga si Mana ang National Bureau of Investigation o NBI ang nagpadulong sa DOJ dala mga boxes nga nagaunod sa mga dokumento may kangtanan sa pag-file sang murder complaints bato kay Teves. Samtang padayon naman niya ginapanghinwala ni Teves ang kangtanan sa krimen sa piyakabahin. Panindugan sini nga may pagpanghangkat siya kabuhi rason kun nga hindi niya luyag nga magpauli sa Pilipinas. Samtang sunod naman kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., wala sa nakita ang iya nga pinakamaayo nga intelligence network nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kongresista. Samtang sa ilan mga sa detalye, nasa ato nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Guam. Ginbayo sang super atakon sang Typhoon Mawar ang US territory nga Guam. Saya nga nangin mahinay apang brutal nga paglabay kon sa diin. Nautod ang kuryente kag ginwasak sa mabasog nga hangin ang mga bintana. Samtang ang storm surge ang nagtuga naman sang mga pagbaha. Ini na ang pinakabasog nga bagyo nga nag-igo sa Pacific Military Outpost sa sulod sang pila ka dekada. Nagahapaon naman ang mga pungluyo sa remote territory sang Amerika samtang nagalabay ang mata sang bagyo. Sa naminhan nga bahin sang isla, dala ang pagmadlos nga tubtob 225 kilometers per hour. Sunod sa Guam Power Authority na dulaan sang kuryente ang kadaman sa isla nga ginapuyan sang 170,000 nga populasyon. Samtang tuma naman kadako ang risgo para sa pagpatigan sang repairs. Gani nag-antos na lamang ang mga residente sa malawig nga madulom nga kagabihon sa tunga sang malain nga panahon. Paandam ni National Weather Service Operations Officer Brandon Aidlet nga mangin na makahaladlukan ang gabi para sa mga wala sang kuryente o kon mga wala sang generator. Kaya panawagan sini nga siguruhon ng mga kabataan. Nakita naman ang pagbalod nga nagadangat sa
9 kilometros ang kataason sa Southeast Guam. Nangin mahinay naman ang paglabay sang bagyo sa northern tip sang isla. Nagdangat naman sa labi ang pagbaha sa pila ka mga hotel sa isla, partikular na ang 30th floor Dosetani Guam Resort nga ginatiniran sang 300 ka mga guests, samtang madamo naman sa mga kahoy nga nagkalatumba. Bangod sa mabaskog nga hangin, gili naman nga gin-evacuate ang mga turista gikan sa mga pagbaha pasaka sa 6th floor ballroom. Sa kaangot nga balita, aminado ang isa ka Pinoy sa Guam nga first time niya naka-eksperyensya sang tuman ka baskog nga bagyo nga naglandfall sa sambit nga pungsod sa madugay na nga tinion nga yara siya didto. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bombo International Correspondent Engineer Fernando Arevalo Jr., naglandfall ang Super Typhoon Mawar sa Guam alas 5 ang takna sang hapon kahapon oras sa Guam kag nabatyagan sa mga ini ang tuman ka baskog nga hangin. Suno kay Arevalo nadulaan sila sang connection sa kuryente bangod sa power outage tugas ang bagyo. Sunod diri ang kabaskugon sang bagyo ang makatulod sang window type aircon kag maayo lang nakayo sinigilayo ng aircon nga gintulod sang hangin sang bagyo. Nalauman man sini ang pagbaha sa lugar. Sang Martes pa lang wala sang trabaho ang iban nga mga empleyado bilang preparasyon sa pagsulod nga bagyo. Suno kay Arevalo, subong adlaw nalauman nga magwa ang bagyo bangod mahinay ang paghulag sini. Ginpahayag man sini nga ang alagyan sang bagyo ang Guam apang subong pa lamang siya ang naka-eksperyensya na sang tuman kabaskog nga typhoon. Preparado naman ang gobyerno sang Guam sa pag-abot sang bagyo kag wala man nagkulang sa pag-abiso sa mga residente nga may kaangtanan sa typhoon. Madamo na sang nagkalatumba nga kahoy kag mga balay ang apektado na sang nasambit nga bagyo. Po ng, kami pwedeng lumabas. Hindi naman po sila nagkulang ng mga abiso sa amin. So malabang sigurado bukas wala pang pasok to. Itong na to sa area namin maraming mga residente rin, mostly mga Pilipino. Medyo matagal din yung pagsasubside ng tubig, lalo na ngayon malaki yung buhos, so matatagalan. Yes sir, sumisipol talaga dun sa sala namin, malakas yung sipol. So ngayon lang talaga ako naka-experience na ganito kalakas. Nabatian si Bombo International Correspondent Engineer Fernando Arevalo Jr. direkta sa Guam. Kagsato ng katapusan nga balita international, ginpasar sang World Health Organization o WHO Assembly ang motion nga nagakondenar sa aggression sang Russia sa Ukraine kalakip na ang pagpang-atake sa mga healthcare facilities. Ang motion na napasar 80 nga nagboto sang yes, siyam nga nag-no, kaga 52 nga abstention, samtang may 36 naman nga mga pungsod ang absent. Ang Western-led motion ang ginduso man sa annual meeting sa United Nations sa UN agency kung sa diin ginapanawagan ang assessment sa impact ng Russian aggression sa health sector. Nagsumitar naman ang Russia sa counter-proposal nga nagakilala sa health emergency sa Ukraine apang wala sa mga hinigin mensyonarang ilang papel sa gera. Ang motion ang gilay naman niya gin-reject sang assembly matapos nga magdangat sa 62 ang nagboto sang yes, 13 ang no, 61 ang abstention, samtang 41 naman ka mga pungsod ang absent. Matapos ang pagboto, ginatag sang Russian representative sa assembly nga wala sila nagapamatok sa trabaho sang WHO sa Ukraine. Apang sila nagapamatok sa politicization sang body. Pahayag naman sang representative sang Ukraine nga ang boto ang senyales ng paglaom para sa ilang mga pumuluyo nga nagakinahanglan sang health assistance. Kagini ang milestone man sa padayon nga pagtrabaho sang WHO sa pungsod. Sa balita sa negosyo, ginpahayag sang National Telecommunications Commission nga nagdangat na sa 96.5 million SIM cards ang narehistro na. Yan ang report ni Bombo Glory Faith Alshario. Nagdangat sa 96.5 million SIM cards ang narehistro na sa National Telecommunications Commission o NTC. Suno kay NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan, ini ang ginalakapan sang 57.45% nga kabuksan sang 168 million SIMs sa bilog nga pungsod. Sunod diri, wala nila ginalauman ang 100% registration turnout. Madumduman naging palawig sang gobyerno sa 90 ka adlaw o kon tubtub Hulyo 25 subong nga tuig ang SIM registration period agod nga mahatagan sang bastante nga tion ang mga wala pa nakaparehistro nga magparehistro na. Para
Exchange rates sa Bankers Association of the Philippines. Ang US dollar ang may baylong 55 pesos and 77 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong 41 pesos and 34 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 10 centavos. Ang euro ang may baylong 59 pesos and 99 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylong 14 pesos and 84 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, Petron stations, 63 pesos and 30 centavos to 64 pesos and 60 centavos ang presyo sa unleaded, 62 pesos and 40 centavos to 62 pesos and 65 centavos ang presyo sa premium, kag 53 pesos and 20 centavos to 54 pesos and 80 centavos ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samtang sa ito naman nga balita sa hinampang, naghahanda na ang Boston Celtics sa paghampang liwat sa ilang home court matapos nakabawi kahapon sa Game 4 sa Eastern Conference Finals batok sa Miami Heat. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Inhimo ang tanan sa Boston Celtics sagod nga makapadayon sa pagampang sa National Basketball Association Finals sang napunggan sini ang asod-asod nga kadalagaan sa Miami Heat sa Eastern Conference Finals. Kahapon nagdaog ang Celtics batok sa Heat sa score nga 116 sa 99. Natapos ang first half sang hampang, advances ang 6 ka puntos ang Heat pero nakalagas ang Celtics sa third quarter tubtub nga natapos ang hinampang. Nangin kondisyon kag maayo ang hampang ni Jason Tatum sang Boston Celtics nga nakahimo sa 33 puntos samtang gindugang naman ni Jaylen Brown sa 17 puntos kag Derek White nga may 16 puntos. Nakapasulod naman si Jimmy Butler sa 29 puntos para sa Heat. Balantayan sa karon ang Game 5 sa Conference Finals kung sa rin advance ang Miami Heat sa Serie 3-1. Kakinyer batean ang mabalita sa Batag Sinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Sa balita sa entertainment, nagtaliwa na sa edad nga 83 ang Queen of Rock and Roll nga si Tina Turner bangod sa madugay na nga balatian. Suno sa representatives ng singer, ini ang matawhay nga nagtaliwan sa ilang nga balay sa Cannes, Switzerland. Nagumpisa ang career ni Turner sang 1950s tubtub sa iniinangin top recording artist of all time. Ang singer ang nakadaog naman sa 8 ka Grammys Awards sang 1980s. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 37 minutos na nakalikat sa taknala sa isa. Aga kagamay at mga kabombo kabugusan naman yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, petsa 25 sa bulan na sang Mayo sinintog 2023. Karon standby na makita sa masunod yung programa ang Bombo Report 2nd Edition. Makaupod natin si Bombo Erlin Bayunita Arroyo kag sa katapusan. Kami na inyo nangintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa atin naman niya Bombo News Analysis ang padala sa atin maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, e-bike. Matod nga palabuyan nila ang magbiyahe sang tricycle kag e-bike sa kalsada. Initahan ginapakaon sa pamilya sa matag adlaw sila nagapamasada. At ang hindi pwede himuon nga rason, agod ang kasubuan ng pagalapason. Kaya ang tanan may limitasyon sa isa ka demokrasya nga nasyon. Ano na lang ang matabo aton nga syudad? Kung mga e-bike makita na lang sa kundiin nga dalonon kag higad-higad. Maulat na bala nga may magkalabungguan nga nagaimpon biyahe sa mayor nga mga dalan. Mga opisyal nato na ibaluan na ini tanan nga dapat tumanon ang kasuguan o galing butante ang ginahalungan. Kay base sa eleksyon, sa boto sila ang mawadan. Ang ini ang pangunang-unang pananawan ang ginpadala ni Renato Aldiguer sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Makatugaman sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Time 44 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 6 aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes Pets 25 sa bulan sang Mayo subong 2023. Ika-4 na ring adlaw sang Webes sa kalimang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga mga nakaupo danyo alagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Updan kita asalas sa siyatang takna sa buong aga sa pagkadulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Nabalahaga sa aton ng mga police station sa diri sa Maya syudad sa Bacolod sa Bangman sa probinsya sa Negros Occidental. Lubos man ato na ginabantayan na subong ang hulag sa Bagyo Mawar nga pagkatawag na bilang Bagyo Betty kung magkasunod sa Philippine Area of Responsibility buwaso kon sa Sabado. Agbabatyagan na gidini siya sa Maya Northern Luzon sa Domingo tubtob sa Lunes. Nagbalik naman abi kahapon naging downgrade na ni siya sa aton nga State Weather Bureau sa may typhoon category, pero nagbalikan naman kagabi sa may super typhoon category ining si Bagyo Mawar kaga nagbayo under category 4 typhoon dito sa may Guam, Banwa. Mayara sa kabasogon sa hangin nga nagadangat sa 140 miles per hour o kana 225 kilometers per hour. Kaga nagadala sa torrential rain. Torrential rain, when we say torrential rain, do ginabubo lang bala. Tuman ini siya kadamol ang ulan nga dala sa nasambit nga bagyo. Samtang nagatabo sa may Western Pacific Ocean. Ang ginapasalamatan lang nato na subong because wala man sa mga na-report ang mga deaths o injuries dito sa Guam kasunod sa pagwaswas sa nasambit nga bagyo. Ini ang nagabubo sang up to 2 inches so kana 5 cm per hour ang kadambolon sang ulan overnight. Suno sa US National Weather Service. Ang kabdasigon sang hangin ang dala sang nasambit nga bagyo ang nagduso sa National Weather Service sa Estados Unidos. Ngayon siya igapay dalom sa Category 4. Category 4 typhoon or the second strongest designation sa may Saffir-Simpson Hurricane Wind Scale. Ini ang nagahulag padulong sa Raminhan na katungdan sa kadasigon nga 8 miles per hour. Magadala sa mga landslides sa subong man na mga pagbaha and then a life-threatening storm surge sa National Weather Service. Sa ginapagwan nila siling serious ang warning Banwa dito sa may Guam kainas ang kaagahon na. So medyo ginakomparar ni subong ang nasambit ang bagyo sa kay typhoon Karen nga naggalabay sa 1962. Kung nasa din natuman ang halit na ginabilin sa nasambit ang bagyo sa may US territory nga mayara subong sa population nga malapit 150,000. So, pila pa ginakaroon na kamakotaran nato ng mga yara dito sa may Guam, Banwa. Ang ato na sa nga pag-istoryahon. Kung kumusta ba lang ila sa ning eksperyensya kadungan na sa paggalabaya sa nasambit ang bagyo. So,
pangamuyo lang gid kita nga ti makaluwas no sa tumba na sining halit ang kotoran nato nila ben na sa may northern Luzon sa sining paggalabay sang Bagyo Mawar. 48 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6 aga. Aminadong Bacolod City Police Office sa kadabogid sang problema o kon mga muffler ni bala sang motorsiklo or kadamo sa mga motorsiklo diri sa may syudad sa Bacolod nga puwerte kagahod ang tambotso. Siguro mayaragin na sang ordinansa gaduso kangay dira sa may syudad sang Silaya bala ang gamadakpan na kay nigagidya makasalbar. Nigagid makasalbar kaya kumpiskara nila pagkasunod nga mga inadlaw palapakan sa prison. Hindi na niya magawa daya sang tag-iya dati suway ang hindi ka nalang gidya magpangisog nga magbakal. From Bacolod City Police Office, anong pahayag sa aton suning acting city director, Bombo Gracelyn Labaton. Sa report, come in. Yes, Bombo Erlin, diyan ay makaluwas ang mga kauturan tanga may ara sa mga mufflers pala o kung mga magahod ng mga tambotso, maglabay kung diin, pertikid kasakit sa eardrum mo bala, no? Kag di matapos ining Chicken and Sal Festival. Ilagid ini pagatutukan kaupod sang LTO man kagapangayo man bulig ang BCPO sa may Highway Patrol Group no sa sining problema man sa mga problema man sang syudad no so ang aton sining mga kapulisan ang mangin mabisi pagid sa sining pag takop kung sino man ang may ara sa mga amo ni kaangay nga mga loud pipes pala, no? Kumbaga, kagati according kay Colonel Noel Alinio, ang acting city director sang BCPO nga naga-coordinate man sila sa syudad, kag may ordinansa man kuno Bombo Erlin. So dapat ang iya sining mangin mangin practice man bala kay ti pamangkot man ng syudad or ang alkalde sa syudad sa iya kung kamusta ning mga bagay nga mga amo ni kung may accomplishment na so hindi lang kay mahuuho lang sa kundi may ara isang attached nga accomplishment no once mag-report na kag sa pa balman siya nga hindi lang man kami diri ang kinahanglan nga magkiho kundi kinahanglan ginamon bulig sa LTO, HPG kag kabay pa nga ini mga utod ta hindi lang pasaway bala mabalik kita hindi kasi ako nang magpasensya once nga makakandak sila sang intensified nga ammonic classing operation against sa mga mufflers o kon mga tambotso nga pertigit kagahod nagatuga sa noise pollution sa syudad sa Bacolod. Masabi pag na maglaw sa mga motorsiklo, mga pribado nga mga salakyan ni bala Bombo Grace, agad na pakustumbay sa nilang tambotso. So sabi mo kung nanugin nga sports car naglabay. Oo. Sa pagiging air pollution. Napatuloy na pinilian na nga to na yung laye bala, no? Yes. Ako mayara man na sang pagpanggada ko padera sa mga motorsiklo, pati ni sa mga tanan nga sa isang salakyan, no? Ilabi na sa mga sedan na bala, mo na ilaban gid ginapaisla nila. Yes, Mama Erlin, aminado man nga kadamo ikono diri sa syudad, so kinahanglan gid nga ibalik naman ang intensity sa pagpadakop sinin sa ila. Kay sa kadugay duga pa kabal naman balik ato sa mga kauturan naligad may pagpagdakop subong do ka pikaw naman so dapat tutukan perde kita sang silay kita mong silay kuan sila ya very consistent bala Bombo Grace so kung ikaw ya tagay be magalona kung ikaw man ya halin na dira sa may Northern Negros or halin ka man diri sa south going to north ni ka na lang magdaan maglabay dira silay ko nang imo nga motorsiklo pero gahod. Oo. Kaya may masaway gid sa imo kag magtakop sa imo. Mama Erlin, ours is paong gid sa imo. Imo nga tambotso palapakan sa prison dayon. Oo, hindi na napagipagawad or pabayaron lang sila balay multa. Kuning kumpiskar dason palapakan sa pison. Kay balan mo ko nang imo balabalay ara sa may higada sang dalan or lapit ka sa dalan. Nga kuragmang nga kun kagahon nila pinakira karera ni sila bala. Perte kagahod na Bombo Grace. Yes, first kaaga. Kagina, mga kagahon pala do alarm clock. Namin naguloy para revolusyon mong motorsiklo nila kag isungsong mo gitong tulunggan nila bla.
Sa may kwan, sa punta, sa muffler. Gani. So, amo na sa ang sulbaron man, no? Kaharsh sa Yes. ato nagapano. Pero, tiyan mo na, gakuragman, kaginayabi mo kung may ano. Oo. Wala man lang gali. Why man lang gali? Oo, isa pa, makakadto ka lang sa mga ilimnan or ano dira, lait pa ma-aksidente ka pala. Guba Okay. na tanan. Yes, so Marlene. Alam mo mga siga na sila, feeling siga, bala? Parang Oo. motorsiklo nila yan, daw mga jet plane. Amo gani. Sige. Yung makapalikid ka man, no? Kailangan pang tulok mo. So, Marlene, namatay ata si Police Colonel Noel Alinio. Loud pipes na tinatawag. Ako rin po, nagmamotor ako eh. Pero dito lang may dumadaan eh. Hinahabol pa ako. It's time na, tama, mag-concentrate kami dyan. Binanggit ko lang kala Major Liba yan eh, tsaka sa TEO ko. Pero dapat, tulungan rin kami ng LTO and HPG. It's time na we will work as a team na naman. Kung mapapansin nyo, sa amin talaga ang bagsak ng sumbong. Okay? Tulungan kami ng HPG, tulungan kami ng LTO, tapusin na natin yung problema. We will have, tapusin ang festival, 2-3 days na for operation, ganyan ang gagawin namin. HPG, LTO, please tulungan kami yan. Tapusin na natin yung mga loud pipes na yan. Tama kayo, ako mismo naririnig ko eh. Hinahabol nga namin. Actually, marami naman na kami nahuhuli. Pero bakit hindi natitigil ka naman? Okay. Sabi ko siya, kailangan namin yung LTO rin, yung HPG rin. Kasi kung kami-kami lang, ang dami namin... Actually, yung sumbong ng yung isugid mo kay Mayor, meron gano'n, sa akin bumabagsak rin eh. Nakadres sa akin. Kaya nga sasabihin ko rin, ito na naman kako. Actually, may mga napipinpoint mga sa lugar eh. Pinpoint. Sabi ko nga, hanapin na nga natin ito. It's time na kasi baka kako, ang polis ko medyo na pare-pare. Kaya ngayon, once na mayroong ganong sumbong, kailangan ko ng attachment na accomplishment. Binago ko na po. Yung isugid mo kay Mayor, ayaw kong sagutin lang yun na, yes sir, we are complying. Hindi po. Dapat po may nakadikit na accomplishment na po yun. Binago ko lang yung style ko na gano'n. Na it's time na tama po yun. Tiabi ta danay kung do aktibo ba ni katabag gadya kag manta si Colonel Alinio do una lang to gali. Marlene, aktibo man siya pero nagali sang bulig. Anyway, dapat ato duro na gina siya Bombo Grace. Kaya meron man lang sang ordinansa mo ng pag-sundon. So, kung doon lang ala, gagido, i-replicate nila ginay mo sang sila yun, ng mga pagi nila daw, ng mga style nila. Pero hindi man sila mabudlayan, kaya daw kapangampo, kahansap si Alinio. Yes, kamaya gani manunod na lang sa kono ko. Ang iya sundon mo Marlene, ang kamayuhan lang dito. Basta kamayuhan, masunod sa kono Dason, hari kita driho. Sa ako na diri. Mabutanga sila daraya sang kwane, sang team nga mo na magabantaya sa dalan. Oo. Para nabi dalan Lacson, pagkasunod adlaw didto naman dalan Araneta. Pagkasunod Circumferential Road naman, pagkasunod Gatoslao, pagkasunod Rizal, kunanod na mga dalan na da. Bombo Grace. Yes, kay kaso nang madapan na iduot gina na yung dulunggan do sa iyang motorsiklo sa Tambutsyo kag iparevolusyonon. Para yung baluan nila kung ano kagahon na ginatugas ang mga motor nila, including mga auto. Yes. Diba si gani nagbululong wala na sila Bomberlin. Wala sila kabaloya, sakit sa iban. Ay, oo. Yes. So, subong Bomberlin, masako na diri ang dalan Aguinaldo. Tapos ang half sa North Capitol Road, pertigid ka gahod naman sa mga nagalalabay. And then, ang mga so ginasa labi na akong gabi, bala, Bombo Grace, sa magkagahon. Yes. Yes, Bomberlin. Kasi feeling nila sila ang hari, kaya wala naman mayo sa lakyan. Pinadayaw ko lang. Ito kabalo naman na sila. Kung ano nakabotang ka dira sa ordinansa, they cannot go beyond. Di ba la? Yes, amo na nagaling ang pag-implement pala. Kulang, gid. Dapat may ngipon. Bombo Grace, salamat, gid. Yes, Bombo Erlene. And si Bombo Grace, the report person number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton na
Importante ba lang na dara implementasyon? Kay kadabo kita sa mga ordinansa diri sa number lang. City Ordinance number blah blah blah. City Ordinance number blah blah blah. Why man na gina-implementar gaya sang hugot? Pero kung gina-implementar kaya sang syudad sang Silayo, sana siling tana pierde kita syudad sang Silay. Kaya nagkakadlo kadaraya mga pumuluyo yang ngilang nga mga motorsiklo kagahod. Kaya ginapangdako pag ginapalapakan sa pison. 2 minutos sa nabilin nantas ang alas 7 sa aga. Iban ka mga balita, mga impormasyon, istoryanta sa Bombo Hanay Big Time. Standby ka mo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggarano nini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka. Bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Morning edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Mayo 25, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating ulat panahon ng bagyong Mawar, balik uli sa pagiging super typhoon matapos ang paggalaw ng matahuyong sentro ng bagyo sa nakalipas na magdamag. Mahigit 565 million na halaga ng food packs inihanda ng Department of Social Welfare and Development para sa epekto ng Typhoon Mawar. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. haharap naman sa grupo ng mga negosyante mula sa Europa at Asia mamayang gabi. Ang Pangulong Marcos at ang kanyang administrasyon nagpapatuloy naman sa paghahanda para sa inaasahang pagtama o epekto ng bagyong Mawar sa ating bansa. Ito namang 300 barangays target linisin ng Armed Forces of the Philippines mula sa insurgency. Mga gamit na kamukha raw ng tunay na baril, inirekomendang isama sa ipapatupad na election gun ban. Dating protocol ng Interagency Task Force on COVID-19 muli raw ipapatupad sa isang lugar doon sa lalawigan ng Isabela dahil naman sa tumataas na naman na mga bilang ng kaso ng COVID-19. At sa ating pong international news, ang United States binalaan ang magkalabang puwersa sa Sudan na papatawan sila ng mabigat na sanctions kapag hindi tumalima sa ceasefire. At sa ating balitang palakasan, si Kai Soto interesado pa rin daw na maglaro para sa Gilas Pilipinas. At bilang pakikiisa, mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Bombo Radio Philippines, sa nalalapit na National Flag Day, maghahatid po kami ng makabuluhang trivia at iba pang impormasyon ukol naman sa ating pambansang watawat. Abangan din mga kabombo, mga ka-Star Nation ng ating mga special reports ukol sa mga makasaysayang lugar, ukol sa ating bandila at yan ay sa mga susunod na araw. Inihikayat din po natin ang lahat na magwagayway ng bandila ng Republika ng Pilipinas bilang pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating bayan. Mga kabombo, dako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
At unahin natin ang mararamdamang init ng panahon sa kabila ho ng makulimlim na lagay, dulot naman ng papalapit na sama ng panahon. Ang heat index na nai-record mga kabombo at yung temperature na na-monitor ng Bombo Weather Center. Unahin natin yung temperature na nasa 27 degrees Celsius. Habang yung heat index o init factor at heat island effect na dulot ho ng iba't ibang factors ay nasa 36 degrees Celsius. Yan ho ay aasahan bandang tanghali ng ngayong araw at posible na lumagpas pa ho dito. Depende sa mga lugar na imomonitor natin. At lalo na doon sa mga lugar ho na extreme heat ang kadalasang naitatala kagaya ho ng Cagayan Valley at maging dyan sa bahagi naman ng Pangasinan. Bombo Weather Update. Kuha tayo ng mga update dito ho sa Bagyong Mawar. Kung kahapon bahagyahong nabawasan ng kanyang taglay na lakas, ngayon balik ho ito sa pagiging super typhoon. Ano nga bang factor ang dahilan kung bakit ho ito'y muling lumakas? Narito ang report mula sa Bombo Weather Center, si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Dennis, sa nakalipas na 12 oras muling itinaas sa Super Typhoon category si Mawar dahil sa pagbabago sa lakas at galaw ng naturang bagyo. Inaasahan pa rin mananatili ito sa Super Typhoon category hanggang sa mga susunod na araw. Sa data ng Bombo Weather Center, huling namataan ang typhoon o ang Super Typhoon na si Mawar sa layong 2,130 sa silangang Timog Silangang Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot sa 185 km per hour malapit sa gitna at may pagbugso nga abot sa 230 km per hour. Kumikilos pa rin ang bagyong si Mawar pa kanlurang hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Malayo pa ang super typhoon na si Mawar kung kaya't hindi pa ito direktang makakaapekto sa teritoryo ng Pilipinas bagamat nagdudulot na rin ito ng mayat-mayang pag-ulan sa ilang parte ng bansa. Ngayong araw ay inaisahang patuloy na lalayo naman si Mawar sa Mariana Island, partikular sa Guam kung saan ito naglandfall. Posible ring tuluyang pumasok si Mawar sa Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga. Patuloy namang magdudulot ang super typhoon na si Mawar ng panakadakang pag-ulan sa bahagi ng Occidental Mindoro, Palawan, Western Visayas, Northern Mindanao, Soc-Sargen, Zamboanga, Peninsula at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Magiging maulap pa rin ang papawirin na may pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng bansa. Inaabisuhan naman ang lahat na manatiling nakatutok sa weather updates at lumayo sa mga landslide-prone areas upang maiwasan ang anumang disgrasya dulot ng masamang panahon. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay pa rin ho ng ating inaantabayan ng posibleng epekto ng sama ng panahon. Naglaan naman ang Department of Social Welfare and Development ng mahigit 565 million pesos na halaga ng food packs para sa regional offices nito. Habang naghahanda naman sa pananalasa ng Bagyong Mawar. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na nakapaghanda ito ng kabuang 797,051 na mga family food packs para naman sa regional offices nito. Bukod dyan ay mayroong 110,667 na family food packs sa Disaster Response Center nito. Mahigit 101,000 naman ay nasa National Resource Operations Center sa Pasay City at mahigit 9,000 ang nasa Visayas sa Disaster Resource Center. Kaugnay niyan ay inutusan na ng Department of Interior and Local Government ang mga regional at iba pang tanggapan. Kaugnay pa rin ho ng kinakailangang aksyon hinggil dito sa papalapit na sama ng panahon. Kung matatandaan mga kabombo, sinabi ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na yung forecast na ipinapakita kaugnay ho sa bagyo ay maaari nga itong makaapekto dyan sa may Northern Luzon. Partikular ho sa Ilocos Region, Cagayan Valley at maging sa Batanes area kung saan ay marami sa kanilang mga food packs ay naipon para naman sa nabanggit na mga lugar.
Dagdag po dito ay bahagya namang humina ang bagyo nitong nakalipas na mga araw at ngayon lamang muli na naman itong lumakas kaya't maaari pa umanong magkaroon ng mga pagbabago, iba yung paghahanda ang kinakailangan. Ang bagyo ay maaaring magsimulang pumasok sa Philippine territory, yan ho ay sa darating na araw ng Biyernes kagaya ng iniulat ni Bombo Victor kanina sa ating Bombo Weather Center kaya't yan ang mga hakbang na pinagtutuunan ng pansin ng mga otoridad. Ugnay ng balitang yan, pagtaas ng alerto doon sa Cagayan Valley kaugnay sa Typhoon Mawar, tatalakayin raw ng Office of Civil Defense ngayong araw. May pag-uulat tukol dyan ng Bombo Radyo Tuguegarao. Inaasahang magtataas na ng alerto ang Office of Civil Defense o OCD Region 2 kaugnay sa monitoring o pagbabantay sa mga probinsya sa extreme northern Luzon na posibleng tatamaan ng bagyong Mawar na nasa labas pa ng bansa. Ayon kay Michael Conag, Information Officer ng OCD Region 2, ito ay tatalakayin sa isasagawang council meetings o pagpupulong para sa pre-disaster risk assessment sa rehiyon ngayong umaga ng Huwebes. Posible anyang itaas sa red o blue ang alerto depende sa pagtaya ng State Weather Bureau sa track ng bagyo ngayong araw. Sinabi ni Conag na inabisuhan na nila ang mga national government agencies sa rehiyon at maging ang local government units lalo sa mga lugar na maapektuhan ng bagyo na magkaroon ng kaukulang paghahanda sa posibleng epekto nito. May mga naka-standby na rin na iba't ibang response teams habang nakapreposition na ang mga food at non-food items na ipapamahagi. So yung ating mga early warning agencies, particularly yung ating mga official agencies just like the DNR-MGB, yung ating Pag-asa and of course also the Office of Civil Defense ay maglalabas ng mga updates from time to time dun sa progress po nitong bagyo. And yung ating mga LGUs and maging sa ating mga council members ay they should always give the information dun sa ating mga constituents. We will be expecting raising of alert status right after the pre-disaster risk assessment meeting. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang ika-7 ng umaga. Pinayuhan ng gobyerno ng Guam ang mga Filipino doon na manatili lamang sa kanilang mga bahay dahil naman sa pananalasa ng bagyong Mawar. Sinabi ho nitong si Patrick Luces, Pangulo ng Filipino Community sa Guam, na nakaranas na sila ng kawalan ng supply ng kuryente at maging supply ng tubig. Karamihan sa mga kabahayan aniya doon ay konkreto kaya hindi naman sila lumikas na. Aabot sa 50,000 ng mga Filipino ang naninirahan sa Guam. Magugunitang nanalasa ang Super Typhoon Mawar kung saan marami mga punong kahoy ang nagtumbahan sa nasabing isla. Sa iba pang mga balita, ang oral health diseases na nanatiling seryosong public health problem sa bansa ayon yan sa Department of Health. Ito namang si Pangulong Bongbong Marcos nakatakdang haharap sa grupo ng mga negosyante mula sa Europa at Asia mamayang gabi. Ang kanyang administrasyon nagpapatuloy sa paghahanda para sa inaasahang pagtama ng bagyong Mawar sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye at impormasyon ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ng Department of Health sa isang pagdinig dito sa Kamara na nananatiling seryosong public health problem sa Pilipinas ang oral health disease. Ito ang iniulat ng Department of Health sa pagdinig ng House Committee on Health para sa panukalang National Oral Health Program at iba pang mga measures. Ayon kay Dr. Manuel Ballesteros, Division Chief ng Disease Prevention and Control Bureau ng Department of Health, nasa 73 million Filipinos ang nakakaranas ngayon ng dental caries o mas kilala bilang tooth decay o dental cavities. Sinabi ni Ballesteros, 42% ng mga Pilipino ang hindi pa nakapagpapatingin sa dentista, habang 50% naman sa mga Pilipino ay hindi nagpupunta sa dentista kahit may problema na sa ngipin. Siniguro ni Ballesteros na suportado ng Department of Health ang mga panukalang batas na layong palakasin ang access at paghahatid ng oral health services sa mga Pilipino at para makamit ang universal health care sa ating bansa.
Suportado rin anya ng Department of Health ang mga panawagang amyandahan ang Rural Health Act at pagtatayo ng dental health units sa bawat rural health unit ng mga at maging ang establishment ng dental home na alinsunod sa promosyon ng oral health care. Pakinggan natin ang pahayag ni Dr. Manuel Ballesteros ng Department of Health. From the traditional curative approach towards a preventive approach that includes promotion of oral health within the family, schools, and workplaces aligned with the Universal Healthcare Act. The proposed bills aim to attain and set the overall direction as it outlines a concept of integration, promotion, prevention, and control of oral diseases and other health concerns with the overall health and access to oral health care. Here in the Philippines, oral disease continues to be a serious public health problem. 73 million po na Pilipino, they suffer from dental caries. 42% of Filipinos have not even seen a dentist. And 50% kahit may problema na, hindi pa rin sila pumupunta sa dentista. Samantala, nakatakda namang humarap mamayang gabi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa grupo ng mga dayuhang negosyante. Ayon sa Presidential Communications Office, dalawang grupo ng foreign businessman ang makakaharap ng Chief Executive sa pamamagitan ng isang gala dinner na gagawin sa Makati City. Ito ay ang Joint EU-ASEAN Business Council at ang European Chamber of Commerce of the Philippines. Ang EU-ASEAN Business Council ay ang pangunahing boses para sa European Business ASEAN region, habang ang European Chamber of Commerce of the Philippines ay isang bilateral foreign chamber na nagtataguyod sa interes sa Pilipinas at vice versa. Ito ay may malakas na business network na nagbibigay ng potential business opportunities. Inaasahang makakasama ng Pangulo sa mga nasabing event ang kanyang mga economic managers. Sa kabilang dako, patuloy din ang ginagawang paghahanda ng Marcos administration para sa posibleng epektong dulot ng bagyong Mawar na inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibilities bukas o sa Sabado. Ayon sa Presidential Communications Office, sa pahayag ng Civil Defense ay inalerto na ang mga LGU sa bahagi ng Eastern Seaboard ng bansa na maaring daanan ng bagyo. Ikinakasa na din ang pre-disaster risk assessment katuwang ang mga science agencies upang madetermina ang LGUs at risk at matukoy ang prescribed alert level at kaukulang response protocols. Naka-alerto na din ang responders at rescue teams habang ang relief goods at iba pang stockpiled items na para sa mga apektadong residente ay naka-preposition na din. Ang bagyong may international name na Mawar ay tatawaging Betty kapag nasa Philippine Area of Responsibility at inaasahang magdadala ito ng matinding southwest monsoon o habagat at magdudulot din ng malakas na mga hangin at tag-ulan. Bongo Anthony Montaño Soberano nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bongo Radio Philippines, Basta Radio. Bago tayo umusad sa iba pa nating mga report at kumalap na mga impormasyon mula sa ating mga himpilan sa iba't ibang bahagi na posibleng maapektuhan nitong bagyong Mawar, ang mga kabombo, mga Kastar Nation, na bibigyan dan muna natin ng isang importanteng panayam sa umagang ito. Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon ang abogado ng pamilya Digamo at ito ay may kinalaman ho doon sa development ng Digamo case, yung Pamplona Massacre ika nga, no? At kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon via Zoom si Attorney Levito Levi Baligod sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Alaysay Clarinal. Magandang umaga po sa inyo, Attorney. Magandang umaga rin po sa inyong lahat. Good morning po. Opo. Attorney, unang-una, may ilang mga testigo po dyan sa Pamplona Massacre, yung bumawi ng kanilang testimonya laban kay Congressman Arnie Tevez. Hindi po ba ito makakaapekto doon sa takbo ng kaso, lalo na yung ipinupursige po ninyo? Ang sinasabi po nila ay meron ng 4 na nag-recant. Pero gaya po ng sinasabi namin noon pa, wala naman po kaming balak na gamitin yung mga shooters na ito na maging state witness. Dahil kaya po naming i-prosecute ito successfully kahit wala yung 10 naka-detain ngayon sa NBI.
Ano pong masasabi naman ninyo doon sa patuloy na pagmamatigas nitong si Congressman Arnie Tevez na bumalik dito sa bansa kahit may mga pagpapatawag na ho sa kanya sa Kamara, nasuspindi at lahat, at maging si Pangulong Marcos ay may mga pahayag na rin na tumitiyak ng kanyang seguridad para bumalik lamang dito sa Pilipinas, Attorney? Una po ay siya lamang po ang nakakaalam kung guilty siya o hindi. At gaya nga po sa rule of evidence natin, no? Na time-tested ito, na flight is an indication of guilt. Pangalawa po, sinasabi niya na meron daw siyang threat sa kanyang buhay. Normal naman po, no, na lahat tayo ay proteksyonan natin ang ating sarili, pero reasonable ba yung fear na ito? Sabi nga po ng no less than the president, kung meron nga siyang 2 jet at saka 5 helicopter at saka napakaraming bulletproof na mga sasakyan at napakarami po siyang pera, ha? Sino po ang pwedeng pumatay sa kanya? Ang sinasabi niya, si Degamo nga daw, meron siyang security na police, na sundalo daw, namatay pa. Iba-iba na mga sitwasyon yan, no? At ang masasabi ko ay kahit saan po siya magtago, paliit na po ng paliit o pasikip ng pasikip ang kanyang mundo, dahil pag lumabas po ang kanyang warrant of arrest, definitely po ibabalik yan sa Pilipinas either by deportation or by voluntary surrender to our authorities. So ang end result po ng exercise na ito, there is a very high probability that Congressman Tevez will spend the rest of his life in jail. Okay. With your indulgence, Attorney, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Eliza. Bombo Eliza, please. Okay, Attorney, sa mga nakalipas po na linggo, may mga nakita pa ba ang inyong panig na maaaring idagdag bilang respondents dito po sa kaso ng Pamplona Massacre, Attorney? Meron po kaming tinitingnan na 3 pa, no? Yung 2 na identify na namin at sinisikap naming makipag-cooperate sa gobyerno itong 2 ito. At base sa aking feelers sa kanila ay willing na daw sila na tumulong po. Kasama po ito sa mga maalala nyo po, bago isa katuparan yung assassination noong March 4, nag-conduct ng final briefing ang grupo na ito noong March 3. Kasama po sila dyan sa final briefing na yan. Okay, kaugnay po niyan, Attorney, bukod sa mga hawak na testigo ng Estado, meron din hubang mga testigo na nasa pangangalaga ni Mayor Degamo o mga pribadong individual na hindi pa lumalantad sa mga nakaraang araw, Attorney? Pagdating po sa March 4 incident, yung so-called Degamo assassination, pero sa akin po ang sinasabi ko dyan ay yung Negros Oriental massacre, no? Kasi marami pong biktima maliban kay Governor Degamo. Wala na pong hawak, no, si si Mayor Janice Degamo na mga iba pang witnesses. Nasa kustodiya po ito ng ating otoridad na. At pero doon sa ibang mga patayan na nangyari bago sa Negros Oriental Massacre ay marami po na mga witnesses. Katunayan nga po, last week meron pong 50 na nag-execute ng kanilang affidavits dahil mga biktima rin ang mga ito sa mga previous killings, no? Pagkapamilya ng mga namatay. 50 po yan na nag-execute ng kanilang affidavit. So, inaasahan po namin na marami pang mga kaso ang isasampa natin sa Department of Justice. Okay, nagtapos na ho, Attorney, yung investigasyon ng Senado doon sa kasong pagpatay kay Governor Ruel Degamo. May mga nakita po ba kayo na mga testimonya o kaya ebidensya, documentary evidence man yan o testimonya, no? Nakikita ninyong posibleng maging kapaki-pakinabang pagdating ho sa laban na sa hukuman, kumbaga trial proper, Attorney Baligod? Yeah, actually po yung Senate hearing na yan was not exactly about the Degamo assassination. Pag makita po natin yung resolution ng Senado, na ipasa po yan bago pa
na assassinate si Governor Degamo, no? Yung Senate resolution to investigate the political killings in Negros Oriental. So ang mga witnesses po na naipresenta namin dyan ay yung mga witnesses at mga pamilya ng biktima na nangamatay from 2012 pa po, no, hanggang 2020. So yung mga testimonya po dyan ay po pwede naming magamit sa mga kaso laban sa grupo ni Congressman Teves sa mga previous killings katulad ng pagpatay kay Miguel Dungog, kay Lebron, kay Bato at sa iba pa po. May nabanggit ho minsan doon sa pagdinig si Senator Ronald Bato de la Rosa na walang malinis sa panig ng Degamo at sa panig ng Teves doon sa kanyang hearing. So may in any way mayroon bang nag-file naman ng reklamo doon sa mga previous na kaso laban naman sa panig ho ng mga Degamo kung may impormasyon ho kayo? Palagay ko mali ang sinabi ni Senator Bato, no, na pareho lang na masama yung dalawang panig. Parang he ignored the evidence. Makikita po ninyo lahat ng patayan diyan mula pa nung 2012, no? Puro mga kaalyado ni Governor Degamo o yung mga supporters niya, no? Or mga political allies niya. Wala namang namatay na political allies ni Congressman Teves dyan. Ngayon, sinasabi nila na yung media practitioner na namatay, na-clear nga po ang pangalan ni na Governor Degamo. Walang kaso, maski sa pulis, maski sa piskalya, na sinasangkot ang mga Degamo. Meron silang sinasangkot yung pulis daw na ginamit yung sasakyan ng provincial government. Pero sinubject po yan ng DNA test ng NBI. Wala pong lumabas doon na DNA sample man lamang nung gumamit di umano na si Piñero, yung dating pulis. At wala naman silang final na criminal case against Piñero na nagpapakita na siya nga ay kasabwat sa pagpatay di umano. Pero ang meron kaming pruweba doon sa mga sinasabi nating sacrificial killings, no? At yan po ay naisampa na namin sa Department of Justice, no? Yung sacrificial killings na yan, yung mga tauhan ni Congressman Teves na sila rin ang pumatay o nagpapatay. At yung mga inutusan nila na pumatay sa mga iyan ay nasa kustudiya na rin po ng gobyerno. At sila po ang nag-witness, no? Na sila mismo ang inutusan ni Congressman Teves na patayin ang mga ito. So palagay ko si Senator Bato ay maling-mali sa sinabi niya na pantay lamang na masama ang Degamo at ang Teves, no? Naniwala siya doon sa apat na huling iprinisenta na witnesses, and we know what happened, na may nag-sponsor dyan na mga politiko na kaalyado ni Congressman Teves. At tandaan po natin, yung Senate resolution ay para tingnan ang political killing sa Negros Oriental. Pero ano po yung witnesses na tinanggap nilang magsalita dyan? Anong sinasabi? Ang sabi nila, si Governor Degamo daw ay manyak, no? Yung si Mayor Fritz daw ay bakla. Si Mayor Janice Degamo daw ay meron silang liaison. Meron siyang liaison with Bongbong, yung namatay din, no? Na supporter nila. Love triangle daw yan. Bakit mo payagan yung mga ganon na magsasabi, patay na nga si Degamo, hindi na niya maproteksyonan o maidepensa yung sarili niya? Ano naman yung kinalaman kung bakla si Fritz, yung mayor na Fritz na sinasabi nila? Pero ang mahalagang nasabi ng dalawang witnesses, yung si Laping at saka si Nalam, no, na huling ipinakita nila, inaamin nila na dati silang isparo
Dati silang mga hit squad ng New People's Army. So sila po ang sila po ang may alyansa sa NPA doon, hindi ang mga Degamo. Tapos itong si Laping at saka si Nalam, sinisiraan nila si ang mga Degamo, no? Pero nabalitaan ko na may isasampa ang Degamo, si Mayor Galic at saka si Mayor Fritz na mga perjury at libel cases laban doon sa 4 na nagsalita sa Senado para patunayan nila sa korte kung totoo o hindi yung kanilang mga sinasabi na bakla si Fritz o manyak si Governor Degamo. With that, maraming salamat po Attorney Levy sa mga impormasyon. May mga panibagong impormasyon na naman po na naibahagi kayo. Dito muna yan sa Bombo Radio. Unang napakinggan. Maraming salamat po Attorney Levito Baligot. Maraming salamat po at magandang umaga po sa ating lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang abogado ng pamilya Degamo, si Attorney Levito Levi Baligod. Kaugnay pa rin ho ng yung Pamplona Massacre o tinatawag na Attorney Levy na Negros Oriental Massacre. Kaugnay ho sa pagkakapatay dito kay Governor Ruel Degamo. Samantala, sa mga tuloy-tuloy pang pagbabalita, nakahanda man ang Agriculture Department na sa magiging epekto ng Bagyong Mawar sakaling pumasok na ito sa ating bansa o makaapekto. Ayon yan kay Assistant Secretary Rex Estuperes. Ayon pa kay Estuperes, mayroong 25,000 pesos na tulong pinansyal mula sa Survival and Recovery Assistance Program na nakalaan para sa mga magsasaka at mangingisda na maapektuhan ng naturang kalamidad. Narito't pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Agriculture Assistant Secretary Rex Estuperes. Handa tayo. The Department of Agriculture is always ready because we are coordinating with the PAGASA and our bulletin na ini-issue for our field offices also to know kung ano na ang sitwasyon ng ating Bahagi yan ng pahayag ni Assistant Secretary Estuperes. Samantala, sa ibang impormasyon, nagbabadyang tumaas yung presyo ng imported na karne sa monitoring huya ng Department of Agriculture dahil pa rin yan sa papalapit na expiration ng Executive Order number 10 o yung lower tariff rate para naman sa imported meat. Ang Executive Order number 10 ay nakatakdang mag-expire sa katapusan ng taon. Ibig sabihin, ang kasalukuyan hong taripa na 15% para sa in-quota imports at 25% para naman sa out-quota ay babalik sa original rate ng taripa na 30% hanggang 40%. Kaya sabi ng Meat Importers and Traders Association, karagdagan ho na 18 pesos per kilo para sa mga imported na baboy ang maaaring umento kapag ibinalik ang karaniwang taripa. Dahil dito hinihimok ng meat importers ang traders and traders o itong grupo na MITA ang gobyerno ng Pilipinas na ibaba sa 5% na lamang ang taripa sa imported na baboy at panatilihin ang mga ito sa susunod na 5 taon. Upang matiyak naman na sapat ang supply sa gitna pa rin yan ng posibleng kakulangan ng baboy sa mga susunod na buwan. Samantala, itinalaga ni Pope Francis si Bishop Ruperto Santos bilang bagong Arsobispo ng Diocese of Antipolo. Sa kasalukuyan kasi ay Arsobispo ng Diocese of Balanga sa Bataan si Santos. Isinagawa ng Santo Papa ang desisyon matapos na umabot sa 75 taon na mandatory retirement age ang kasalukuyang Arsobispo na si Bishop Francisco de Leon. Isinilang si Santos noong Oktubre 30 ng taong 1957 sa San Rafael, Bulacan at naordinahan siya bilang pari noong taong 1983 sa Archdiocese of Manila. Nagsilbi si Santos bilang Deputy Parish Priest ng Immaculate Conception Parish at Chaplain ng Pasig Catholic College at Parish Priest ng Maybunga. Nakakuha ito ng Licentiate in History sa Pontifical Gregorian University sa Roma at naging profesor ng kasaysayan ng simbahan sa San Carlos Seminary sa Manila. Taong 2010 naman nang itinalaga siya bilang Arsobispo ng Balanga at nakatanggap siya ng Episcopal Consecration. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho sa ating entertainment news mamaya, abangan ang mga update kaugnay ho dun sa pagpanaw na nitong legendary singer na si Tina Turner at yung buhos po ng pakikiramay kaugnay niyan ay atin hong ibibigay mga detalye mamaya lamang.
Samantala, itong nasa 300 barangays target daw na linisin ng Armed Forces of the Philippines mula sa insurgency yung mga gamit naman na kahalintulad o kahawig na mismo ng mga baril ho na ginagamit ay inirekomenda maisama po yan sa election gun ban. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Iniulat ng Armed Forces of the Philippines na mayroong mga barangay ang kanilang minomonitor ngayon nang dahil sa tangka ng komunistang teroristang grupo ng New People's Army na pasukin ang mga ito. Ito ay sa gitna ng ginagawang paghahanda ng Sandatahang Likas ng Pilipinas para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections sa darating na Oktubre. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medal Agalar, nasa humigit kumulang 300 mga barangay mula sa 42,046 na kabuuang bilang nito sa buong Pilipinas ang binabantayan ngayon ng militar upang matiyak ang kaligtasan at seguridad sa mga lugar na ito sa gaganaping lokal na halalan. Bagamat karamihan kasi sa mga ito ay cleared na mula sa rebelyon, ay sinabi ni Colonel Agalar na ang mga lugar na ito kasi aniya ay natukoy ng mga otoridad na sinusubukang pasukin ng mga komunistang rebelde kung saan tinitingnan din nila ang posibilidad na paghahasik nito ng kaguluhan sa kasagsagan ng naturang eleksyon. Kasabay nito ay muli ring iginiit ng opisyal na ang New People's Army ay may humigit kumulang 2,000 na mga mandirigma na mayroon na lamang ngayong 22 guerrilla fronts kung saan 20 sa mga ito ay humina na habang ang dadalawa na lamang ang nananatili pang aktibo. Dagdag pa rito ay pakinggan din natin ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medal Agalar hinggil sa mga paghahanda pa ng kanilang hukbo para sa darating na barangay at sangguniang kabataan election sa panayampuyan ng Bombo Radio Philippines. Una, kami ay support role pagdating sa security preparations. So, nandiyan naman ang PNP na nangunguna sa pagpaplano, pag-assess ng situation. At kung ang serbisyo namin ay kailangan, kami naman ay nakahanda. Of course, with the authorization or deputization coming from the COMELEC. But just the same, dahil naman kami ay nakadeploy na in many parts of the country, especially doon sa may mga presensya ng mga armado, in a way we are already conducting operations to make sure that the armed threat will not be present during the barangay and SK election. Samantala, kaugnay pa rin sa paghahandang panseguridad para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections ay sinabi rin ni Colonel Agalar na kabilang sa kanilang mga ikinokonsidera sa ngayon ay ang pagsasama sa mga gamit na kamukha ng tunay na baril sa ipapatupad na gun ban sa darating na eleksyon. Ayon sa naturang opisyal, ito ang isa sa mga pinag-uusapan ngayon ng Committee on the Ban of Firearms and Security Concerns ng Commission on Elections na pinangungunahan naman ni Commissioner Amy Ferolino. Paliwanag na opisyal, ang mga bagay daw kasi anya na kamukha ng isang tunay na baril tulad ng airsoft at pellet gun at iba pa ay posibleng magdulot din ng panik sa publiko. Narito pa ang dagdag na paliwanag ni Colonel Agalar sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Because we have to go to the spirit of the gun ban. The gun ban is being implemented to prevent certain elements from intimidating and coercing people to do something against their will, especially during election. Now, if some people will be displaying a exact replica of a gun, which is, sabi nila, toy gun lang ito, in a way, they are already doing something, and that is already creating what we want to, something that we don't want to happen. And therefore, sabi ko kay Commissioner Ferolino, if we will be encountering a situation like that, we will not be asking questions. We will not ask, totoo ba yung baril mo? Peke ba yan? Immediately, we have to take the necessary action to remove the threat and then let them explain in the proper forum pag sila kinasuhan na ng COMELEC for violation of the Omnibus Election Code.
Kung maaalala, una nang inanunsyo ng Commission on Elections na magisimula na itong tumanggap ng mga aplikasyon para sa gun ban exemption ng mas maaga mula po yan sa June 5 taong kasalukuyan. Layunin nito na mabigyan sila ng mas maraming panahon na i-assess ang mga applications para sa Certificate of Authority to Carry Firearms sa darating na halalan, kasabay ng pagkatiyak na tanging mga karapat-dapat ng mga individual lamang ang magkakaroon ng otoridad na magdala ng baril sa panahon ng halalan. Kabilang sa mga exempted sa gun ban ay ang Pangulo ng Pilipinas, Pangalawang Pangulo ng Pilipinas, mga senador, mga miyembro ng House of Representatives, mga hukom at maestrado, mga senior commander ng Armed Forces of the Philippines, mga matataas na opisyal ng Pilipinas o ng Philippine National Police, mga kalihim ng gabinete at undersecretaries, ombudsman at deputy ombudsman at marami pang matataas na opisyal ng Commission on Elections. Sa cloud din ito ang mga exemption, ang mga law enforcement agent, diplomatic mission, security agencies, cashier at disbursing officer, high risk na mga individuals at gayon din ang mga sports shooter at mga security details. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagtala ang Department of Health ng 1,523 na bagong kaso ng COVID-19, kaya naman umabot na sa 4,131,790 ang kabuang bilang sa Pilipinas. Ang mga aktibong kaso ay tumaas ng 270, kaya naman umabot na sa 15,593 para sa ikalawang sunod na araw ng mahigit na 15,000 ang aktibong kaso sa ating bansa. Ang kabuuang recoveries ay tumaas ng 1,253 at umabot na sa 4,049,731. Ang bilang naman ng mga nasawi ay nananatili pa rin sa kabuuang 66,466. Ang rehiyon na may pinakamaraming bagong kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 14 na araw ay ang National Capital Region na may 9,572, sinundan ng Calabarzon na may 5,622, Central Luzon na may 2,144, Western Visayas na may 1,494 at ang Bicol Region na may bilang na 894 na kaso ng COVID-19. Kuha pa tayo ng mga karagdagang pag-uulat. Dako tayo dyan sa panig ng Senado. Yung Electric Power Industry Reform Act ay ipinasusuri sa mataas na kapulungan ng Kongreso dahil naman sa pagkabigo nitong maibaba ang halaga o bayarin sa kuryente sa ating bansa. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nanawagan si Senator Joseph Victor Hercito na suriin ang Electric Power Industry Reform Act dahil yan sa pagkabigo nitong maibaba ang halaga ng kuryente sa bansa. Sa pagsasapribado ng mga kumpanya ng enerhiya, iniyayag ng senador na nabigo ang batas na ito na isulong ang kompetisyon na inaasahan sanang magresulta sa pagbaba ng presyo ng kuryente para sa lahat. The intention was really to encourage competition and bring down the prices of electricity by encouraging competition. Ang nangyari po, Mr. Chair, natuloy po ang privatization ng Napocor power plants, the transmission, and others. Natuloy po ang privatization. Ang hindi lang natuloy, yung pagbaba ng presyo ng kuryente. Isinabatas ang IPIRA noong 2011 sa layuning muling isaayos ang sektor ng enerhiya, i-deregulate at isapribado ang power industry. Subalit ang maluwakang power outages sa iba't ibang bahagi ng bansa at ang mataas na presyo ng kuryente ay nag-udyok sa mga mambabatas na pag-aralan ng posibleng pag-amyenda ng nasabing batas. Maliban sa pag-review ng IPIRA, sinabi ni Ejercito na dapat suriin
ng Kongreso at ng mga kinauukulang ahensya ng gobyerno ang performance ng mga kumpanya ng enerhiya na nag-ooperate sa bansa. Kabilang dito ang National Grid Corporation of the Philippines na siyang paksa ng kontrobersya matapos madiskubre ng mga mambabatas na mahigit 40% ng kumpanya ay pag-aari ng State Grid Corporation of China. It's about time also that we think we consider already review of EPIRA as a whole, and likewise audit, conduct a performance audit on the different entities, including NGCP, whether they perform up to par. And more than anything, again, I share the view of Senrisa, it's more than the performance, it's a national security issue. Anya, napapanahon ang pagsuri sa performance ng NGCP sa gitna yan ng patuloy na sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang Philippine Coast Guard gagawa raw ng hakbang sakaling tanggalin ang mga iniligay nilang boya sa West Philippine Sea. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Jovino Galang. Agad naaaksyonan ng Philippine Coast Guard ang sinumang sisira o magtatanggal ng mga inilagay nilang navigational buoys sa exclusive economic zone ng bansa. Ayon kay Vice Admiral Joseph Coime, ang commander ng Philippine Coast Guard Task Force Kalikasan sa Karagatan, na kanilang binabantayan ang nasabing boya mula nung inilagay nila ito. Sa operational aspect sa Coast Guard po, since we have a monitoring system already and we have people who were then given this task to ensure that these installed buoys on the specific site are still there, not interfered or not taken away. So kung sakaling mangyayari po yan, so we will produce evidence. So importante ebidensya, no? Somebody has taken this installed buoys and we will report this officially to the National Task Force West Philippine Sea kasi sila po yung overall nag-oversee dito sa mga issues pertaining to this area. Expect so that this report, those evidences we have produced would be forwarded to the Department of Foreign Affairs with this obligation between the relationship of a country to another country. Hindi lamang anya para sa kaligtasan ng mga barko at sa mga mangisda at sa halip, ito ay pagpapakita ng presensya ng bansa sa nasabing lugar. Magugunitang kinumpirma rin ng Philippine Coast Guard na naglagay ang China ng mga sariling boya nila sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. It serves as navigational safety to all boats and ships passing over the area, no, during day and night navigation. Pangalawa, it serves as a sovereign marker. Because kung titignan po natin yung mga nalatag po nating mga boya, mayroon pong naka-imprinted dyan mark na Philippine flag. And then third, it strengthens our presence, administration, and control over our claimed maritime features. Number four, it serves as protection for our fishermen. Lalo na nakita po namin how important it is yung mga identified fishing grounds po natin at balita namin sa mga mangingisda po natin. Kapag nagkaroon ng kanas-kanas fishing grounds, itong mga identified areas ay it serves as their haven. Ako si Bomboy Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang mga balita naman sa labas ng ating himpilan, ang dating protocol ng Interagency Task Force on COVID-19 muling ipapatupad sa bayan ng Cabanatuan, Isabela dahil sa tumataas raw na kaso ng COVID-19. May pag-uulat tukol dyan ang Bombo Radio Kawayan. Maraming salamat. Pansamantalang ipagbabawal ang mga social gathering sa buong bayan ng Cabanatuan, Isabela upang maiwasan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Punong Bayan Bernardo Garcia na dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan, ay iminungkahi ng Rural Health Unit o RHU ang pagbabawal pansamantala sa mga public gathering. Iminungkahi ng namumuno ng RHU sa
sa pamahalaang lokal na ang dating protocol ng Interagency Task Force on COVID-19 tulad ng pagkakaroon ng social distancing, pagbabawal sa social gathering at pagsusuot ng face mask ay kanilang ipatutupad. Dahil dito kinansela muna niya at sinulatan ng mga social hall at gymnasiums na iwasan pansamantalang gamitin para sa social gathering. Maaaring abutin ng 10 hanggang 14 na araw ipatutupad ang pagbabawal sa social gatherings. Maging ang isasagawa ng ISELCO na General Assembly sa ika-27 ng Mayo at mga barangay fiesta na gaganapin ay pansamantalang sinuspindi upang maiwasan ang pagtaas pa ng kaso ng COVID-19 sa bayan ng Cabanatuan. Layunin nitong mapigilan ang pagdami ng kaso ng COVID-19. Samantala, inihayag ni Punong Bayan Bernardo na mahigpit namang ipinapatupad sa mga paaralan ang pagsusuot ng face mask at social distancing. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Punong Bayan Bernardo Garcia ng Cabanatuan, Isabela. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, connect na lamang natin mga kabombo mamaya yung naturang mga impormasyon mula pa ho dyan sa Isabela, para sa mga development pa rin kaugnay dun sa tumataas na bilang ng kaso ng COVID-19. Samantala, dito muna tayo. Ang mahigit 10,000 family food packs naman, nagkakahalaga po ito ng 7.9 million pesos ay inihahanda na ho ito para sa maaaring maging epekto ng bagyo dyan sa Region 1. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Dagupan. Mahigit 10,000 food packs na nagkakahalaga ng 7.9 million pesos ang inihanda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para ibigay sa mga maapektuhan ng bagyong Mawar sakaling pumasok sa bansa. Ayon kay Maria Angela S. Gupalan, Regional Director ng DSWD Field Office 1, nitong mga nagdaang araw ay nagpulong na sila ukol sa paghahanda sa paparating na bagyo. Sinabi nito na bukod sa mga family food packs ay may mga non-food items tulad ng family kits, mga hygiene kits at iba pang mga pangangailangan tulad ng mga kumot, tent at iba pang bagay na maaaring ibigay sa mga lugar na apektado ng masamang panahon. Tiniyak ni Gupalan na may mga stocks pa sila sa kanilang warehouse sa kanilang main office sa San Fernando at Bawang, La Union. Nakahanda naman silang magbigay ng karagdagang food packs sa mga LGUs sakaling kukulangin sila ng stocks. Katuwang nila ang kanilang mga partners sa mga local government units o LGUs sa ibang lalawigan kaya hindi problema ang pagkain dahil nakahanda ang LGU na magbigay ng paunang tulong sa mga pamilyang maaaring maapektuhan ng kalamidad. Meron po tayong mga food and non-food items na bumibilang ng 10,414. Ito ay nagkakahalaga ng 7.9 million. Ito pong aming pinaghahandaan ay mga naka-preposition or nakalaan na doon sa lugar na iyon, pero meron pa rin po kaming mga stocks na nandito sa aming main warehouse sa San Fernando City at sa Bawang. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Matnugport, naglatag na ng mga safety measure bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Mawar. Ang nasabing pantalan, nilalayong hindi makapagtala ng kilo-kilometrong pila ng mga biyahero. May pag-uulat tukol dyan ng Bombo Radio Legazpi. Naglatag na ng mga safety measure ang mga otoridad sa pantalan ng Matnog sa Sorsogon bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Mawara. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, nakikipag-ugnayan na sila sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO para sa mga isasagawang hakbang kaugnay ng inaasahang sama ng panahon. Humingi na rin ng tulong sa Office of Civil Defense o OCD Bicol para sa mga protocol tungkol sa mga ipapalabas na land at sea travel advisory. Nilalayo nito na maiwasan ang pagdagsa ng mga pasahero sa pantalan at mauwi na naman sa kilo-kilometrong pila ng mga stranded. Naghahanap na rin ng temporary evacuation centers para sa mga mai-stranded na mga pasahero kung sakaling magpatupad ng sea travel suspension. Subalit abiso na galintas sa mga biyahero na wag na munang piliting bumiyahe oras na may 10
sama ng panahon upang hindi matambak ang mga stranded na pasahero sa pantalan. Samantala, tiniyak din ito na nakahanda ang Matnog Port at lokal na pamahalaan sa posibleng epekto ng bagyo, subalit hiling pa rin ang kooperasyon ng mga biyahero. Worry natin ngayon, concern natin na yung kung sakali na magkakaroon tayo ng suspension ng biyahe ng mga barko ay maiwasan na dumami yung mga may stranded dito sa Matnog. Yun yung pangunahing natin ngayon, ginagawa ng tinututukan talaga natin. Ang pangalawa dyan, in case na yun nga, may mga abutan dito, mag-identify tayo in coordination with LGU Matnog ng mga temporary evacuation centers kasi alam naman natin na hindi talaga safe dito sa loob ng pantalan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo International News. United States Secretary of State Antony Blinken ang magkalabang puwersa sa Sudan na mahaharap sila sa sanctions. Ito ay dahil sa patuloy ang labanan ng Sudan Army at paramilitary na Rapid Support Forces kahit na may ipinatupad na 1 linggong ceasefire. Dahil sa nasabing kaguluhan ay nahihirapan kasi ang pagpasok ng mga aid doon sa nasabing bansa. Kaugnay niyan, ang Khartoum ay aabot na sa 863 na sibilyan ang nasawi, kabilang ang 170 mga bata na ikinasugat naman ng 3,530 na iba pa. Nagdulot din ang nasabing labanan sa paglikas ng ilang milyong mga residente. Samantala, tiniyak naman ng Russia na sila ay gaganti sa naganap na cross-border raid sa Belgorod. Ayon kay Russian Defense Minister Sergei Shoigu, na malinaw na ang insidente ay isang uri ng terorismo. Mayroong 70 mga saboteurs ang kanilang napatay sa nasabing operasyon. Dagdag pa nito, magpapatuloy sila sa pagganti sa anumang hakbang ng Ukrainian militants. Kung matatandaan, ibinunyag ng Ukrainian-based Freedom for Russia na ang ginawa nilang pag-atake na kung saan nais nilang tuluyang mapalaya sa Russia ang kanilang bansa. At sa ating pang international news, ang mga Pinoy doon sa Guam, first time raw makaranas ng sobrang lakas na bagyo sa tagal nitong naninirahan sa nasabing bansa. May nakalap na impormasyon ukol dyan ng Bombo Radyo Bacolod. Aminado ang isang Pinoy na nagtatrabaho sa Guam na first time niyang naka-eksperyensya na sobrang lakas na bagyo na naglandfall sa nasabing bansa. Sa panayamang Bombo Radyo Bacolod kay Bombo International Correspondent Engineer Fernando Arevalo Jr. Naglandfall ang Typhoon Mawar sa Guam alas 5 kahapon ng hapon, oras sa Guam kung saan sumisipol ang hangin habang nananalasa ang bagyo sa nasabing bansa. Ayon kay Arevalo, nawalan sila ng kuryente matapos maglandfall ang bagyo. Napaghanda naman ng gobyerno ng Guam ang pagpasok ng nasabing bagyo at hindi naman nagkulang sa pagbigay ng paalala sa mga residente kaugnay sa parating na sama ng panahon. Ayon dito, ang Guam ay kasing laki lamang ng Guimaras Island at dinadaanan talaga ng mga bagyo. Inaasahang walang pasok at trabaho ngayong araw sa Guam dahil ang Typhoon Mawar ay inaasahang lalabas sa area of responsibility ng nasabing bansa mamayang tanghali oras sa Guam. Inihayag din ito na marami na mga puno ang nabuwal at mga bahay ng kanyang mga katrabaho ang apektado ng Typhoon Mawar. Nagpapasalamat naman ito na kahit na malakas ang bagyo, nananatili silang ligtas. Po ng Government of Guam, hindi naman po sila nagkulang ng mga aviso sa amin. So malabang sigurado bukas wala pang pasok po. Itong na to sa area namin, maraming mga residente rin, mostly mga Pilipino. Medyo matagal din yung pagsasubside ng tubig, lalo na ngayon malaki yung buhos, so matatagalan. Yes sir, sumisipol talaga dun sa sala namin, malakas yung sipol. So ngayon lang talaga ako naka-experience na ganito kalakas. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Zaldi for the second person #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ang Western Canada naman, unti-unti nang nabuhayan ng loob dahil sa pag-ulan na siyang inaasahang solusyon sa malawakang wildfires. Ang pagbaha, panibagong alalahanin naman ng mga otoridad. May pag-uulat tukol dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Nakahinga ng maluwag ang mga residente sa Western Canada dahil sa pag-ulan na siyang inaasahang maging turning point kasunod ng aktibo at malawakang wildfire sa naturang bansa.
Nasa 3,000 mga bombero mula sa 17 ahensya ang nakadeploy pa rin at may higit 400 mga sundalo mula sa Canadian military. Sa lalawigan ng Alberta kung saan idineklara ang state of emergency, higit 80 ang recorded na active wildfires kabilang na ang 23 na itinuturing pa rin na out of control. Tinatayang nasa 10,000 pa ang nananatili sa evacuation centers. Ayon sa Environment and Climate Change Canada, magpapatuloy ang pagulan ngayong linggo sa western parts ng lalawigan. Ngunit nagbanta rin ang otoridad na posibleng magdulot ito ng pagbaha. Ayon naman kay Bombo Valen Jude Hambaro, international correspondent sa Canada, sa ngayon nagpapatuloy ang aid ng gobyerno at mga volunteers sa evacuation centers, lalo na sa First Nation communities. Napagalamang dahil out of control na ang wildfire sa iilang lugar sa Canada ngayong fire season, una nang humingi ng tulong ang Canadian government sa United States, Mexico, Australia at New Zealand. There's assistance from the partner organizations across Canada and US, as well as the Canadian Armed Forces, government workers na nag-volunteer to assist in putting out these flames. Aside from that, nag-join forces ng Canadian Red Cross and ang Government of Canada and Alberta to establish a coordinated donation matching program to aid communities in Alberta affected by the wildfires. Si Bombo Valen Jude Hambaro, international correspondent sa Canada. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Entertainment News. Mga kabombo at ka-Star Nation, pumanaw na po ang legendary singer na si Tina Turner sa edad na 83. Kinumpirma ito ng kanyang kampo na nalagutan na siya ng hininga sa kanilang bahay sa Kusnacht malapit sa Zurich, Switzerland. Taong 2016 nang ma-diagnose ito ng intestinal cancer at matapos ang isang taon ay sumailalim siya ng kidney transplant. Isinilang siya bilang si Anna Mae Bullock noong November 26, 1939 at lumaki sa Nutbush, Tennessee. Bahagi siya sa isang choir sa kanilang simbahan at doon siya nagsimulang kumanta. Mula noon ay naging bahagi siya ng isang banda na sa St. Louis, ang banda ng kanyang asawa. Ang kanyang asawa na si Ike Turner ang nagpangalan sa kanya bilang Tina Turner. Matapos ang ilang taon na pagsasama ay nagkahiwalay sila dahil sa pang-aabuso at nagsolo na lamang siya. Ilan sa mga kantang pinasikat niya ay ang Private Dancer, What's Love Got to Do With It na kung saan mayroong 180 millions ang naibenta sa buong mundo at nakakuha ito ng 12 Grammy Awards. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na ito lang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 55 pesos 77 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos 10 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos 34 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos 84 centavos. At ang euro ay 59 pesos 99 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bilang kapalit po ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God.
for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time at 3 minutos sa nakaligad sa takda ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa bagbangalagad sang palatunturan bombohanay big time adlaw sang Webes Petsa 25 sa bulan sang Mayo sa bangnig 2023. Ika-4 na daning adlaw sang Webes sa kalimang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga ginakaupo danyo alagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Ug na kita asala sa Nueva Media nga takna sa buong aga. Sa pagkadalong sa inyo sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawas nga pong sa mga balita sa batag sa Ginampang, balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubikong nga mangina sentro sa nga tanang talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Super Typhoon na Mawar mahimo nga mag-apekto sa Northern Luzon sa Domingo o konda sa Lunes. Kay ni siya ang ginalauman nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw sa nga Biyernes o kon sa Sabado. Way maniginalauman na banwa nga mag-landfall. Kung lantawon nato na subong sa current track sa nga nasambit nga bagyo. Kay ni siya ang mag-apekto sa pila ka parte sang aton nga pungsod. Sa dugang pang mga balita lokal, mga kapulisan nga magabantaya sa seguridad sang Inasala Festival nga magasugod Mayo 26 tubdo Mayo 28 ika-deployan na sugod subong adlaw. Mayara sang send-off ceremony nga patigayon dira sa Maya Bacolod City Police Office. Kumusta man ang preparasyon sa aton nga mga otoridad sa Bacolod Police Station 1 amo ni nagasako pa sa Banucan Country. Isa sa mga venues sang Inasala Festival subong tuig. Inakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, Local Price Monitoring Council sang syudad sa Bacolod ginapahulag sang Vice Alcalde may kang tanan sa baklanay sang baboy. Para nga ti may balwan na bala makontrolar ang presyon naya sang baboy sa naglain-lain nga mga merkado. Diri sa aton na sa Maya syudad sang Bacolod. Inakaroon na sa report ni Bombo Cherry Grace Santelian. Sa mga balita nasyonal, gobyerno sang Pilipinas sa mga naglain-lain nga mga ahensya sang gobyerno nagapreparar na sa pagresponde sa mga lugar nga maapektuhan na sang Super Typhoon na Mawar. Aga diya sa WD nagabutang banwa sang 565 million pesos nga balor sang food packs sa mga probinsya, mga rehiyon nga malabayan sang nasambit nga bagyo. Nga magalabaya sa may main island o na malapit sa main island sa Luzon. Mga Pilipino dito sa Guam, Banwa, ginabisuhan ang mag-tener lang gina sa sunod sa balay. Kadungan sa pagawaswas sa Super Typhoon na Mawar. Ini siya ang pagkatawgon ng Bagyo Betty kung na magsulod sa Philippine Area of Responsibility.
Sa dugang mga balita nasyonal, ang tiyon na sang wet season o kanang rainy season ang magasugod na sa bulan na sang Mayo o kon or sa ulihing inadlaw sang bulan na sang Mayo o kon sa unang semana sang bulan na sang Hunyo. Kaya tayo subong nga gani mayroon na sang bagyo no nga nagapalapit sa ato na sa Philippine Area of Responsibility. Kagamo ni ang mga trigger sa pagasugod na sang rainy season diri sa pungsod Pilipinas. Sa iba na pang mga balita national, Department of Agriculture nagpaiway sa ilang plano nga magapatuman sang suggested retail price sa Bombay. Kaya pagaton ana pa kono ang cost structure sa Bombay antes nga makatalana ang Agriculture Department sa suggested retail price. Ilabo sa bato matapos ang tuwig wagyapon sa suggested retail price mo. Sa mga balita international, ang pila ka mga salakyan nagbalaliskad kadungan sa paggalabay sa super typhoon na Mawar dito sa Guam, Banwa. Ini ang nagresulta man sa pagkautod sa supply sa kuryente. Kaya tuman na sinika kusog sa hangin nga naggabayo dito sa may Guam, Banwa, and then kadabol man sa ulan sa US Pacific Territory. Balikan nato na karon si Engineer Fernando Arevalo Jr. ang ato na sining bombo correspondent sa Guam. Aban sila sa 2 ka oras sa alas 10:07 sang aga oras dito sa ila. Sa giba na pang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time and 9 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Ang super typhoon na Mawar Banwa naglabay o nagawaswas sa US Pacific Territory sa Guam. Kagini siya ang nagdala sa tuman na kakusog kamadlo sa hangin and then the torrential rains. Ang kadamol sa ulan nga dala sa nasambit ang bagyo mayara sa mga kahoy nga nagkalatumba Banwa, nagkalautod ang linya sa kuryente, nagbalaliskad ang pila ka mga salakyan and then nagatugaman sa makahalalit ang storm surge. Pila sa ka mga responders dito ang nagahulata sa aga although nga ini naglabay dito sa ila gabi, so ginulat sang pila ka mga responders nga magsanag ang kalibutan para nga malantaw diri ang full extent sang damage. Ang nasambit ang bagyo Banwa, this is the strongest to hit the US territory nga mayara sang 150,000 ka populasyon halin sang tuig 2002. The strongest to hit the US territory halin sang year 22 ang naglandfall kagabi sa Category 4 storm sa may Andersen Air Force Base sa northern tip sang nasambit nga isla. Suno sa US National Weather Service. Mayaraman na sang nabatyagan sini do amo gining pinaka-peak bala. Ang peak sang nasambit ang bagyo kagabi Miyerkules sa Banwa kagini siya ang nagdala sang nagapanihol nga hangin. So super teka kusog sang hangin nga ginadala sang nasambit ang bagyo and then kadamol man sang ulan nga ginadala sang super typhoon Mawar. Makita ninyo dira sa mga litrato, mga video nga ginapakita nato na subong sa ato na sining Facebook live and then makita ninyo sa ato na sining YouTube channel. Amo ni ang ining pagtupa Banwa sang nasambit ang bagyo dito sa may Guam and then nagkalabaliskad ang pila ka mga salakyan mayara sang naglulupad nga mga solar panels and then ang exterior wall sang isa ka hotel ang nalukab man.
So, may storm surge and balod sini Banawa awani ang nag-eksperyensya. So, ang early scope sang damage hindi pa gada subong ma-certain with power and internet failures making communication with the far-flung island difficult. Isa lang na diri sa ginapasalamatan because sinigina muna ang mga nagkalapilasan na bala and then mga nagkalamatay. Kaya tinatuon sa gabi ang paggalabaya sang nasambit nga bagyo and they were advised to stay indoors. At inugatulog man nimo galing kay paano ka na makatulog gabi sang Mayo kon batian nimo gapanihol ang hangin. Suno dari sa isa ka police officer sa Didido Precinct sa Northern Guam. Siya ang doay man so far nakabaton sa naman nga report nga mayara sa mga nagkalapilasan but several police cars and personal vehicles ang na-damage gid sa mga debris. Kalabanan nga mga tawag nga ilang nga nabaton overnight ang nagikan sa mga tawo nga nagkahangawa o kon mga nag-worry because why nila na-contact ang ila nga family members. Si Ray Leon Guerrero, Assistant sa Mayor's Office sa Barigada, Guam, isa ka village nga mayara sang 9,000 ka populasyon sa maya Central Guam, ang nagtenerman sa sining opisina overnight kag nakabaton sa madamo nga mga tawag nagikan sa nagabatyag sa nga kulba nga mga residente, mayara man sa nabatian nga mga butang o kon mga objects nga nagatulupa sa ilang mga bubong. Daw sige-sige bala. No? And then outside the walls sa nila. So perte kagahod. Daw kangay man siguro pa ilayo lang gino sa paggalabay bala. Asang bisan bagyo Odette lang ang latest sa dirita mo ning bagyo Odette nga naggalabay sa tinalikdan ng tuig. Ang slow moving storm or sang 2021. So bagyo Odette sang December to bala naggalabaya diri sa aton. Ang mahinay sa nga bagyo was battering the island early Thursday with maximum sustained winds of 140 miles per hour and expected to intensify hasta nagida sa Biyernes. So sa US National Weather Service. Mayaraman sang order ang or para sa US Navy sa USS Nimitz Aircraft Carrier Strike Group nga magpadulong na sa isla sa Guam para nga mag-assist diri sa maya recovery effort. Balikan nato ng aton mga kautoran ng mga Pinoy dito sa Guam, Banwa. We are 2 hours nga late sa oras nila sa walas 10:13 na subong dito. Ginapasalamatan naton sa luwata si Bombo International Correspondent Engineer Fernando Arevalo Jr. Engineer, live kata sa Bomba Radio Bacolod. Sa piyak nga linya, open mo si Bombo Erlin. Mayong aga, sir. Hi, good morning, sir. Yes, good morning. Si Fernando ni from Guam. Yes, sir. Sa piyak nga linya, open mo diri subong si Bombo Erlin. Alas 10:14 na, sir, no? Sa nga dara sa inyo. Yes, past 10 sa aga na diri subong. 10 to be exact, 10:40 na po. Kumusta ng panahon, sir? So far sa subong aga, medyo nagtahaw na si Typhoon Mawar. So mahina ng hangin kag ang ulan. Okay. So do pulo pa nalithin na lang ni siya. Oo. Ano gid oras kagabi sa nga do puwerte gid ang waswas ang ulan? Nag-start siya mga alas 5 sang hapon kag nagsigi-sigi siya hasta mga alauna sang kagahon. Ang pinakagrabe niya gid nga waswas between mga 8 to 11. So grabe. Tama gid ka ang dala niya nga tubig ulan kag ang hangin. Duha gid, sir, no? Dunggan, sir, no? Yes, sang mga alas 5 sang hapon nagdunga na tubig ulan kag ang hangin. Pero earlier sang aga sina dry siya. Okay. Puro lang hangin. Daw kuno abi daw malinong pa, sir, sa palibot. Sa aga tama gid siya kalinong. Although nga may hangin siya pero wala sa sang ulan. So
pagkagabi grabe gid ang iyang waswas. Din gid kamo gani sa nga parte sang Guam because naglandfall ini siya sa northern tip sang isla ka gabi sir Wednesday night. So bali ako located ako sa central part sang Guam, bali na sa Harmon Village. Okay. Pero ti sa kalaparon bala sir sang Galom and then ulan kag hangin nga dala sini kwan man kamo gyapon na dara. Do bilog nga Guam gini sir no ang sakop niya. Yes, kung makita man natin sa satellite, bilog yun nga Guam, bali do na cover niya ged. So considering Guam nga gamay malang, do parehas malang sang isla sang Guimaras. So covered gid siya sang outering band sang bagyo. Although nga sa northern tip, pero covered pa rin siya ang iyang outer band. So mabaskog gihapon, mabaskog ang igo niya sa amon. Oo. Sir, ano ang paano mo ba sir i-describe dira sa inyong palibot? O basi makatamwa ka sir sa bintana, ma-tour mo kami sir bisang kadali lang ged. Aya, sa subong ari na siya, dali lang buktan ko. Sige sir. Yep. Para makatamwa kita dito sa Guasang Balay, adanday Sir or Engineer Arevalo. Sige, sir. Subong nagyapon, pero iba. Okay. Sige. Doon nag-fluctuate na nga ito na signal. Pero may kuryente na subong dira sir no sa inyo? Sa subong yapon kami sang kuryente, halin pa kahapon sang aga. Okay. Tubig amuman, wala na kami tubig subong. Oo. Okay. Pero sir ginpanugyanan na kamo mag-store na nga daan. Yes, before magtama ang bagyo, nag-store na ako sang tubig, mga pagkaon namon at full tank ako sang. So limited na gani ang akon nga supply, so siguro mga one day stock na lang. Okay. Sir, wala ka mo trabaho, di ba, Subong? Sa Subong, wala pa kami gin-advise nga magbalik trabaho kag kapin pa ang base sa Subong, sarado pa. So hindi pa kami makabalik sa amon nga tagsa-taksa ga obra. Oo. Ano gani work mo dira, sir? Din ka naga-office? Nag-work ako sa isa ka construction company diri sa Guam, which construct kami sa mga housing sa mga Marines. Okay. Oo. Civil engineer ka, sir, no? Mechanical engineer. Mechanical engineer. So, baligin sarado, ginaya Subong because sa bagyo? Yes, sarado pa, hindi pa kami allowed magtulod. So, nagahulat na lang kami sa instruction kung saan ang ila open. Oo. So, ano na, sir? Sa duta man na ang inyong project? Ang site? Yes. Bali, ano na siya, bagong itukod nga camp ng Marines. Okay, sa US Marines. So, bali halin kahapon ang ngaway ka mo trabaho? Actually, last Tuesday pa, before mag-landfall, wala kami work. So, nag-prepare kami. Then, siguro hasta buwas pas hindi pa kami ka-work. Okay. So, Subong, sir, kay do nakalampuwas na giban abedra sa imo yang gidamtangan, hindi na gidamo niya ka damol sang ulan. Kumusta ang mga report abedra, sir? Anong mga damages sa inyong area? Sa amon ding area, sang nagwa ko kay na madamos ng kahoy nga nagkatumbag. Nagwa dati, medyo mataas na ang tubig. So, muna nga way ko kagwa sa Subong adlaw. Oo. So, pang-kwan pa gini siya dap. Anong kamusta mga poste, sir? Anong mga poste dira, sir? Or may poste or underground din yung mga linya sang kuryente? Diri sa Guam, mostly may mga wooden poles siya, especially diri sa area namon. Overhead man siya. Kumusta ni sir? May mga nagkalatumba man?
Dito sa Guam may nagkalatumba nga mga poste kag nagkalupok nga mga transformer. Amo na nga rason nga why kami sang power sa Oo. Iba na diri sir, meron sang video ginapakita namo na bala grabe no, sarangan sa ngangin nga pabalis karon ang pick up. Abo na gali sir ka baskog sa ngangin no? Grabe ka baskog. Actually ang mga salakyan ni kahapon nag-uluyog lang. So sa sobra ka baskog, ang akon nga aircon kahapon window type kaya niya itulod. Gitulod sang hangin. May lang gani kay na napunggan ko kung why siguro nahulog gid. Oo. Kay window type na galing aircon mo sir no. Amo na siya kakusog. Kumusta ang inyong mga salakyan dira ya sir? Ang salakyan okay man pero ang iban nagkalabuka ang ilang mga salamin ari sa nalikod ng salakyan ngayon so basa buka na so plastic na. Ahay. Kay iba na sir may mga nagtulupa na dara nga mga objects. Yes, mga natupan sa mga hard objects. Kagang iban wala ba nagabaha subong sir sa palibot ninyo dira? Dire medyo mataas na din kabahin ang area namon so wala hindi kami prone sa baha. Okay. Pero grabe lang gid ang hangin. Wala ba sir so far mga na-report injuries o mga deaths? So far why pa man ako sing may nabatian kag why pa ko gawa nakabasa man sa mga local news. Dire. Okay. Sige. So, kabay pa nga inisya. Kay man medyo mahinay, abi sir, ang dalaga na sang bagyo. Aba na nga tuman na gid siya bala ka makahalalit kay kakusog sang hangin, kabaskog sang ulan, and then mahinay ang dalagan sang bagyo. Yes, insakto na slow moving si Typhoon Mawar. Slow moving siya pero mabaskog ang iyang puwersa. Amo na nga gin last na gin singusto ang isla sang Guam. Oo. Sige. Sir, taga din kagigani diri sir sa Negros. Sa atin. Actually, taga Iloilo ako. Taga Haro, Iloilo. Okay. Mensahe mo sir sa imong pamilya diri sa Visayas. Ang mga ginikanan ko dira sa Haro, Iloilo, hindi lang sila magkabalaka. Si Mr. and Mrs. Fernando and Delita Arevalo, hindi lang sila magkabalaka dira. Okay lang ako dire kag ang okay man si Mrs. ko dire. Kag sa anak ko nga si Brian hindi man sila magkabalakada. Okay lang dire mama mo ko si papa. Okay. Sa mga pamilya sang tawa ko sa Pututan ito. May mga upod ka man dira sir no sa inyong site. Come again ma'am? May mga upod ka man dira sir no nga mga Pinoy nga nag-construct sang site. Yes, there is apartment namon mostly sa area na namon mga Filipino man ati. Kung makita nyo made of mga cluster of buildings din adamo na din mga Filipino man. Okay, sige. Sir, along-along gid kamo dira. Salamat sir sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga. Maraming salamat kag mayong aga. Maraming salamat kay Fernando Arevalo Jr., isa ka mechanical engineer dito sa Guam. So, wala na sila sang trabaho sa bungang adlaw banwak. Halin pa man sang Martes. Ante sa pag-landfall sang nasambit ang bagyo. Mira mga nagpadala rin sang pilamana ka mga impormasyon because ginapapreparar na silang daan. Santos Advisory sang US National Weather Service. Antas ang pag-landfall sa bagyo. So, ang naglandfall ang bagyo kagabi. So, preparasyon na nila. So, gwada pa sang Martes. Iba na dito nagpreparar na nga dan. Nagtipo, nagbakal sang mga pagkaon. Para ngay din na sila magagwa. At the same time, may tubig. Maka-recharge kadara sa mga power bank. Mas mayogid. Para sa cellphone kaya siyempre gana-expectara dre ang pagkadula sa supply sa kuryente.
overhead man gali mga poles nila dito, unlike sa Estados Unidos, underground ang nang ilabalay ang mga linya sang kuryente. So why ba ni mga nakasalbar ang pila ka mga poles, electric posts, and then may mga transformer man na gani mga naglulupok pangod sa kakusog sang hangin nga dala sang nasambit ang bagyo. Ang bagyo abi destructive gani siya katama because slow moving siya. Mahinay ang paggalabay sang bagyo pero kakusog balasang ya siniyang hangin. Ang bagyo Yolanda mula ng isa sa ginapasalamatan naton because kadasig to sang dalagan sang nasambit ang bagyo. Abi sarpag times 5 tuguro sa Odette nga naglabay bala. Pwerte ka kusog ka nagapanihol ang hangin. Pero kung naginahinay pag itong bagyo Yolanda sang year 2013, hindi lang to abotong damage nga nabilin niya. So, ang isa lang sa maayo because kadasig lang sa paglabay sa bagyo, unlike kadri sa kaya bagyo Mawar. Ang US Navy again nag-order sa USS Nimitz Aircraft Carrier Strike Group magpadulong sa may isla sa Guam para nga magabulig sa recovery effort. Upo na niya diri ang BSS Bunker Hill, isa ka cruiser Banwa, and then ang USS Wayne Mayer, isa ka aircraft destroyer. And ato sila sa sur nga bahin sang Japan, padulong sila sa Guam. Sila ang ginalauman nga magabot sa Guam in 3 or 4 days. So magabulig man na diri sa may recovery effort. Kahit hindi pa subong makabiyahe ang mga salakyan na dito, kinahanglan pa i-clear ang mga kadalanan. So nasa US National Weather Service ang nasambit ang bagyo nagka-landfall alas 9 kagabi Guam time, alas 11 inis ang gabi oras diri sa aton sa Pilipinas. 3,800 miles sa may nakatungdan sa Hawaii. And then Banwa 1,600 miles sa nasidlangan sa Manila. So ini ang magasulod sa may Philippine Area of Responsibility Banwa and Philippine Area of Responsibility Biyernes o konda Sabado. Kagababatyagan na dito sa may Northern Luzon sa Domingo o sa Lunes. Sige, so ginapasalamatan na nato na diri kag ginapangamuyo nato na Banwa amangin na hilway lamang kotoran nato na dito sa Guam. Kaga siyempre kataban sa may main island sa Luzon kadungan sa nasambit ang bagyo. Viantin wabi pa nato sa nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalikan naton report na nanay Bombo Gracelyn Lawaton kag Bombo Cherry Grace Santelian dirigid lamang sa Bombohanay Big Time. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 and
adventures. Tuman ka managtaso ng banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga
persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids. Standard time, 38 minutos na nakaligad sa lang ng alas 8 sa aga. Pabalik ka na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bombo Hanaya Big Time. So buong medyo nagnubo-nubo na gid ba no ang presyo sang karne sang baboy nga aton nga mabakala sa merkado. Siguro bangod ba sa paglunta da bala sang hag cholera kabay pang hindi lang gid magdamo bala mga baboy nga mapektuhan na sang nasambit ang balatian kay sa latest report to nagligad sang aton Provincial Veterinary Office nagadangat na sa masobra 4,300. Imagine ninyo masobra sa 50 million pesos nga balor sang baboy sa naglain-lain nga mga kabanwahanan kag component cities dari sa Negros Occidental ang nagkalamatay. Napatay bangod ba ni sa hag cholera, iba na dra nagbatyag man sang heat stroke. Nagabatyag man sang heat stroke ang kasapatan po, hindi lang gid baboy. Bangod siguro sa global warming, sa climate change subong, pertegid kainit sang aton nga panahon nga daw hindi mapatag. Hindi mapatag ang kapaang sang panahon. So, bisan na pasado alas 4 na gani, no? Kung hasang hapon na bala, puwerte gyapon ka pa ang aton sa nga mabatyagan. So, bongo, amo pa lang ni oras. Puwerte na ang tagiti sang init. Nagabiti na nga kainit sa aton na sining palibot. Abo na nga kung na pwede makasimba kita alas 6 pa lang balasang aga, no? Mas mayo gid parang makalikaw kita sa heat exhaustion kon na Domingo. Kay bisan may aircon pa gani ang simbahan, inigapon kasarang sa kainiton sa aton nga palibot. Ate sa time sa iban pang mga ginaobrata pag pang-garden na binadra kung bira kita dira sa space mayo gid yang temprano pa no, di bala mamalindok to. Parang makapabalhas kita, makakuha kita vitamin D, pero hindi pa gid kainit ang ato ng palibot. So bongya mga alas 7, pwede ka na makapapulo-pulo pabalhas dara. Bisa magpulo-pulo pa munyag ka lang dara sa imo mga tanom. Pag ano mo so suga tulura gay nang imo sa nga balhas.
Amo na nga mayara man na dre sa ganaduso si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiara nga dapat mag-intervene na. Magapatunga ang Local Price Coordinating Council or grupo sa mga ahensya sa gobyerno. Amo ni dapat ang naga-monitor kag naga-checker gidya sang presyo sang mga nagapanguna nga balaklon nga aton sa nga mabakal sa merkado para nga hindi magpinagusto ang mga negosyante. Sang tinalikdan to 300 pesos ang kada kilo sang baboy subong 280 pesos. Pero inaya depende na sa balaligyaan. May banya nga ti 300 pesos man gyapon ang presyo. Pero ang pamakal bala sang live weight o kon buhi nga baboy asos nagligad to pilan na lang to 110 130. Pero ang baligya sa merkado 300 man gyapon pa uya-uya man kamo gamay. Ipana sini why nagaman na to nagana magkaon pa sa nga baboy subong because siguro sini mga report nga ini or bangol sa kainit sa nga panahon tinag-avoid agad kita sa nga baboy. Kag mas gina prefer naton na utan na dira bisan linapuahan lang na yang ugbos ang kamote basta utan or vegetable sa blending nga sa gageta kaon sa karne sang baboy kay hindi man gid siya healthy sa aton lawas. I-check naton report ni Bombo Cherry Grace Antelian nagikan sa BCGC. Bombo Cherry, come in. Mga kabombo pa mo early na luyag sang Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang pag-intervene sa nga price monitoring council sa mga tagsa-tagsa ka mga merkado kaga buyers sa nga mga live ako nati mga buhi pa bala nga mga baboy Bomberlin bangod nga ti para nga makontrol ang presyo sang pag-abaligya sa nga baboy sa mga tagsa-tagsa ka mga merkado Bomberlin bangod nga ti mayara sa nga pila ka mga nagabaligya o kung nagapamakal sang mga livestock nga baboy nga perte ka barato o kung barato nila ya sa nga pag-abakal sang mga nagasagod pero pag-abaligya nila sa mga tagsa-tagsa ka mga negosyante o kung nati mga buyers pamahalon kag ti makabakal ang mga buyers ya tuman nakamahal o kung ara sa gyapon sa presyo nga 280 tub 300 pesos ang kada kilo sang baboy. Layo lang gid sa gyapon Bomberlin sa naandan naton nga presyo sang baboy nga yara lang sa 200 ang kilo sini sa mga tagsa-tagsa ka mga merkado. Apang ti mayara man sang pila ka mga manugabaligya o kung nati nagapwesto sa merkado nga nagapulo barato ang ilay nga presyo sa nga baboy bangod nga ti nagabulo barato man ang ilang pagbakal sang livestock Bomberlin. Apang ti para nga ang iba naman niya ginakuha gid ang opportunity para nga makabaligya sila kag ti makaganar sila sa nga mas dako nga ginansya dira Bomberlin. So amo na ang luyag para lang subong sang live weight bala Bombo Cheng sini nagligada sang presidente sang grupo sa mga grazers sa dre sa probinsya. Kung nagkaisa 110 na lang ang bakala nila sang buhay nga baboy, pinagkatayog na gid 130. Pero pag-abot sa merkado, 300, 280 man gyapon ang presyo. Yes, correct yun Bomberlin. Pilo na gid siguro subong Bomberlin ang ilang mga maginansya sa pagbaligya sa mga tagsa-tagsa ka mga merkado o kung mga satellite market sa mga tagsa-tagsa ka mga area nga apektado sang haga cholera o kunti sang African swine fever Bomberlin kag ti kumpara pagani sang vice alkalde ang pag-experience natong sa COVID-19 pandemic kag sang ini nga ASF o kung hag cholera nga ti dapat lesson learn na kita kung ano ang mga napang-agya naton sang mga tinalikdan nga tuig Bomberlin kag ti ginapanawagan nya kid ini nga mga ako na nga city agriculture kag city veterinarian nga mag-join forces gid kag ti mag-communicate kag mag-coordinate gid sa isa kag isa kay ti sila laman ni Bomberlin ang makabulig agud nga ti hindi kita diri masudlan sa African swine fever nga kaso diri sa syudad sang Bacolod kag sa iban pa o kon nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental especially Subong nga mayara sang positibo na
nga kaso sang ESF sa parte o kung sa bahin sang Negros Oriental Bomborin. Agud man nga once nga mayara sang communication kag coordination ang City Agriculture kag City Vet, mayara o kung ma-address na ang mga tagsa-tagsa ka mga problema nga ginaatubang sa nga mga hog racer kag ti mga backyard racer Bomborin. Kag ti dapat mayara gid sang intervention kay ti apila ka mga backyard racer na wala sa nga ideya kung ano ang kung ano ang dapat nga paghimuon when it comes to biosecurity Bomborin. So nagrecommend naman sila tani nga i-reconvene gid ang price monitoring council kay ti para nga mayara sa nga nagapatunga bala sa tunga sa nga hog racer kag ti ang nagabaligya sa nga livestock o live weight din na Bomborin kag ti may nagapatunga pa gid sa bakal sa tagsa-tagsa ka mga merkado agud nga makontrol ang presyo Bomborin kay ti unfair inakatama sa mga nagasagod sa nga buhi nga baboy tapos baklon sa gamay nga presyo tapos di ginaperdehan pa na gani daan Bomborin sa nga mga nagapang-dispose na lang daan o kung nagahingagaw dispose sa nga buhi nga baboy agud nga hindi sila matuman kaperde at maperde lang sila gamay lang gid Bomborin unlike nati kumapatsyan dira sila sang baboy but kadako gid nga kaperdihan ang ila nga maagom Bomborin kay ti especially nga mayara sang iban nga nagbakal ti isang malahalon nga bubod para sa ilang ginasagod nga baboy ting iban ginagastuhan man sa vaccination Bomborin agud nga hindi apektuhan sa hog cholera ang ilang ginasagod Bomborin. Ti amo na ang rule sa nga price monitoring council mayara sa nga nagatunga sa buyer, consumer kag backyard breeder Bomborin. Kag ti suno kaya Vice Mayor Familiaran hindi lamang dapat sa Bacolod ang mayara sang price monitoring council kundi sa kabuusan nga probinsya sang Negros Occidental Bomborin kay ti ang Department of Agriculture wala ina sila sang regulating power. So mayara lang gid dapat sang intervention sang price monitoring council para man sa tanan nga advantage Bomborin para kag ti fair gid para sa tanan kay ti once nga ginabakal sa nga manug ako negosyante sang barato ang baboy dapat ginabaligya man na nila sa reasonable price ang ginabaligya nila nga baboy sa tagsa-tagsa ka mga merkado Bomborin. Amo gani mana because ti sabong nga gani Bombo Cheng nagligad nag-check atada sa Burgos 280 no pero sa iban nga banaligyan 200 man kuno gyapon pero ang bakalan nila pila 110 na lang ti imagine mo na kilaya nga ginansya Bombo Cheng ang problema la nandara ini man sila mamanduan sang for example Department of Agriculture kay ang nagadikta gyapon sang presyo ang mga nagbakal. Hindi man gani makadikta ang mga hog racers. Yes, correct gid Bomborin. So dapat may aragid sa nga pamuno nga naga-intervene o kung nagapatunga agud nga ti may aragid sang control sa mga tagsa-tagsa ka mga presyo sa nga ginabaligya nga mga baboy sa tagsa-tagsa ka merkado Bomborin agud nga ti makatigbawas man kag ti para fair man sa tanan Bomborin kay ti makit-an naton kag mga obserbaran ang kaluluoy diri Bomborin ang mga nagasagod sang mga livestock o kunti ang mga buki nga baboy sa mga tagsa-tagsa nila ka mga backyard Bomborin kay ti sa once nga magambal kita backyard ang iban wala sina naga pa-vaccine o kunti wala gina sila sang ideya regarding sa biosecurity amo na nga halos o kuna kalabanan Bomborin amo na sila ang mga apektado sang hog cholera Bomborin. So Bomborin pamatian naton ang pahayagikan sa Vice Alcalde diri sa siyudad sang Bacolod nga si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ako for me may aral na lessons learned sa COVID. Ang hog cholera ni ang ASF dito para sa COVID dapat si City Agriculture naton kag si City Vet nag-join forces na sila to address ang problem. Dapat may kwan ka interventions kaya ang problema naton
Hindi ka ni kabalo ang small hog raisers or backyard hog raisers natin sa biosecurity ng ito. And nag-recommend mo sila tani na i-reconvene ang aton Price Monitoring Council. Nga si backyard hog raisers, kaya ang presyo sa buong kalaluoy lang ang backyard mo. Baklo na nila barato gid katama. But ang presyo siyang sa market sang kuan, sang port, amo mangyabon. No karon kung i-convene mo ang Price Monitoring Council, makontrol ya ang parsbot sang ginimo sang DA sa Sibuyas, Mumbai. Makontrol mo ganing baklanay kag baligyanay. So you are helping three. Ginbuligan mo si backyard breeder, ginbuligan mo si vendor, si buyer, ginbuligan mo si consumer. Iyo sa ato na lang niya automatic na siya sa city vet naton kag city agriculture. Mamo tapos ang may radius kay sa places na nag-endemic or apektado, may kuan mo control mo ang in and out para hindi maglagtang balatian. So siguro ba ang i-advert. Hindi lang sa Bacolod sa entire island. Kaya ang imo feeds mahal, ang balagyan ay mo barato, so tanan perde gede. So we are talking of ang ilan ang na figures is 6 billion. Ang katawag niya bilang sang una underground economy na mo. Subong niya informal economy. Amo ni silang backyard hog raisers na ton. So dako-dako ni siyang industry na mapituan. Pero sa incubation period, paros man sang COVID, 5 to 15 days, ang symptoms yung nagagwa after 5 days. But before that, infected ka na. Sino nag-determine sila na may nga ina siya, mayo palawa siya pero carrier na siya. Even carry na siyang langaw eh. Uy, man kamo sa inyo fellow small businessman. Ang looy ito. Unfair lang ito. But ang kuan, si DA actually dapat makuan eh. Ang agriculture natin. Although ang DA natin wala iya siyang regulating powers. Wala silang regulating. So ang Price Monitoring Council, amo na siya dapat ang pa-involve natin sa pag-control sa presyon para fair na. Yes, Bomber Erlin. So aside kaya problema sila, sino or saan man kanya siya matigayon na Bombo Cheng. May rakata local price monitoring council that is composed of Department of Trade and Industry, Department of Agriculture Bidra sa may City Agriculture's Office, Bombo Cheng, and iban na pa nga mga miyembro sina. So dira naman niya sa market, mag-implementar man na dapat. Dira ang problema lang nga dre ang sa baklanay. Di ba la? Correct kita Bomber Erlin, no? So aside sa baklanay, gidya sang buhi, gidya balay nga baboy. Kaya ang dira sa merkado, nagasalo naman lang sila or ang tag-iya abis sila kung pila man ang baligya sa ila sang nagabaligya sang live weight. Yes, correct it Bomber Erlin. Dapat may ara gid sa nga mag-intervene kag ti makontrol Bomber Erlin sa presyo nga pagbaklanay kay ti madamo gid sang mga oportunista nga nag-grab sa nga ti ako naga-take advantage sa pagbaklanay sang mga live weight nga mas barato Bomber Erlin. So sila lang gid o kun mga negosyante lang gid subong Bomber Erlin ang ganar sa ini nga sitwasyon. So aside sa border control nga ginatigayon sa nga syudad o sa mga local government unit diri sa probinsya sang Negros Occidental, dapat mayara man sang nag-regulate kag nagakontrol sa mga presyo sa pagbakal sang live weight nga baboy kag pagbaligya sang baboy sa tagsa-tagsa ka mga merkado Bomber Erlin. So, kabay pa na siya matigayo na. Pero bisan samtang nga wala pa, hindi lang gidanay magkuan. Hindi lang nga na nagusto lang bala ang mga nagabaligya.
Abombo siyang ora mga nagabakala bala. Kay tipasunaid man sa mga consumers. Makaginansya sila daratag 20, 30, okay na. Hindi nga sin ginang-ginansyahon mo, 80. Yes, correct it, Bomber Erlin. Doble o kung sobra pa sa doble ang ginapagwa o kung nagakagwa nga ang ilang nga ginansaya pilo gidjaya Bomber Erlin. So kabay pa nga mangin ano man sila mangin sensitibo para sa mga tagsa-tagsa ka mga backyard breeder o kung racer kag sa mga konsumidor nga nagabaligya sa merkado Bomber Erlin. Kay pareho man lang na sila nagapangita sa nga mga palakintan-an nila. So kabay pa nga intindihan na ilanggit sa abo ning sitwasyon na bangod sa hag cholera kag sa iban nga bahin nga mayara na sa African swine fever nga kaso Bomber Erlin. Sige. Bombo Cheng, salamat gid. Bomber Erlin, para sa pagpangalagad sa bombohan ay big time, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. So, samtang nga wala pa, gamay lang nga dira nga pasunahay na kaya sa mga nagabakala naman kung na kaysa perte man kabaratong bakala ninyo sa mga hog racers. Pero pagabot ay sa merkado, ang presyo taga lumapaw man. Pero sinisubong ang baklanay, 110, 130 ang live weight. Pagabot sa merkado, 300 sa pesos ang kada kilo. Ang mga hog racers nag-agunto sa ilaman niya nga losa subong may rapas ang hog cholera. Pero mga nagabakalya sa nga baboy, pero tingin nyo yung ginansya. No? May isang gamay lang nga pasunay na drive sa mga konsumidor. Sige, 3 minutos na nakaligada o nabilin, andas ang alasan waba sa aga. Pagbalik naton report na ni Bombo Gracelyn Lobaton, dirigid lamang sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino
ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV. Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababayan sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bombo Hanay Big Time. Ang aton nga mga kapulisan nga magabantay sa seguridad para sa Inasal Festival. Diri sa maya syudad sa Bacolod ang gin-deploy na sugod sa buong adlaw. Sa tatlo tanan ka mga venues nga batigayonan sa festival. We have North Capitol Road, Manukan Country at the same time adra sa may Upper East. So, enjoy lang kayo dere kay tatlo ini siya kadlaw, halin Mayo 26, 27, kag Mayo 28. Sa ginablastar na rin sa katon acting city director sa Bacolod City Police Office. Nagadangat sa pila, mas sobra 500 ang magabantay para masiguro nga safe kag secure ang katon sa mga kauturan nga magabantay sa pagbatigayon sa Inasal Festival. Kaya tinagatuyo ini siya nga mas makaganyat pagida sa dugang nga mga local tourists halin sa naglain-lain nga bahin sa probinsya. Magapadulong nga diri sa maya syudad sa Bacolod para sa pag-enjoy sa Inasal Festival. Pero hindi na siya kaulugan nga mayara abedra sang libre nga inasal nga manok para sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo, kundi nga ginpili lang ni nila ang mga makabaton. We have boys home, ang girls home, ang social development center sa mga makabaton na banwa, mga senior citizens. So meaning preparar gajaya ang budget. Why na deres ang free kundi nga free farar. Preparar gado kung gusto mo maka-enjoy. Kaya timayara sang venue site para sa pinagusto ka makakaon na dira sa may Manukan Country sa Ferrero Street bala sa tupad lang gid sang Manukan Country and then sa may North Capitol Road. And then sa Upper East. So, amo na dira ang longest grilling station. I-check natin kung masang send-off ceremony dira sa may Bacolod City Police Office. Kagang preparasyon man isang Bacolod Police Station 1 kay sila nag-cover. Sila mayara sang jurisdiction dira sa may Manukan Country nga isa sa mga venues ng Inasal Festival. Bombo, Grace Lynn Lobaton sa report. Come in. Erlyn, patigayon subong ang Bacolod City Police Office sa send-off ceremony sa may gym nila na yon sa likod sang headquarters na office. Kag sa 560 ka mga personnel ang iga-deploy sa subong gid nga adlaw. Kaupo diri ang iban pa nga mga ahensya sang gobyerno, amo ang Bureau of Fire Protection kag ang Coast Guard, no? Aton sining Coast Guard. Kag subong sige ang ila diri nga pag send off or pag instruct or paghatag sa instructions sini sa ila sa kung ano ang ila dapat nga tandaan during sa ila nga pagbantay kasi ning ginapaabot naman buwas na no ang Bacolod Chicken and Asal Festival. So subong na sila Bombo Early roll call bala o kung nagatawag sa tagsa ka mga personnel kay sa send-off ceremony ginatawag danay ang mga pangalan nila kung present sila kung wala sila. So ang iban danay nagbiya danay sa mga operatives bala para mag-augment kasi ning deployment no for festival. So ang iban katapo sang SDET ara to ginakita naton kag ang iban ti ara lang man sa ila sila nga ibang headquarters. Ang ibang bala Bombo Early nga mga stations just like abi mga station 8, station 10, station 9 gin-augment man sila no, sa sining
pag-deploy, no, para maka-target kita sa zero incident. Kita mo ng target sa BCPO na hindi kita maka-record isa't isa ka insidente may kangtanan sa sining pag-celebrar sa Chicka Lasal Festival. So wala pa natapos ilang send-off ceremony, but after that mag-tuloy na sila, kundiin sila iga-assign nga area kay 3 ka venues, no, kag ang exit karang entry kag sa tunga-tunga ara sila Bombo Erlin. Just like Bobo Grace, pila gito ganitanan? 500 pila? 60? 560. Okay. So, inilabang ini siya mga police officers kundi mga force multipliers. Including na ning bitaw, Coast Guard, ano pa gito gani? So, dara na tanan sa 560? Yes, Bomber Erlin, basta wala dara iya sa augmentation halin sa Guabi or sa Nokpo or sa region, basta all Bacolod ni. Oo. Okay. So, ang Station 1, Bomber Erlin, kay ilagid area ang Manukan Country. So, gina-target gid nila nga wala sang pagkilagamo, wala sa mga incident just like awi sang pickpocketing, mga kontrabando na makasulod kay do ka critical siya nga area kay lusot siya sa port, and then may ara pa iban nga lulupsan, no, kag hindi lang man ang area dala sa Manukan Country kundi amo man may maaga kadto man dala sa isa ka mall. At the same time may mga pumuluyo man nga gikan abi sa downtown area nga ti amo nang recorded nga may mga pickpocketers gid kag iban pa nga mga klase sang kawatan, no, kung ano ilang ang autos. So according kay Police Major Elmer Bonilla nga may ara sang 56 ka mga personnel mga gikan niya sa Police Station 1. Wala labot sa augmentation nila halin sa ibang nga stasyon kagalin sa headquarters. 56 ang ila sini nga mga personnel nga naka-ready naman sa pagbantay sa ilang mismo nga area of responsibility. So may ara dira makita ta nga mga kapulisan sugod karon sa may entrance, tapos ang pagkatinirman sa mga pilaabi ka stores malapit dito sa exit, and then amo na ang pila ka mga reminders man, no, halin sa station commander ang iyaman Bomber Erlin ginhambal, no, kay ti amo pa lang ni ang pagbalik matapos ang pila ka tuig. So gina-expectar man nga ang mga tawo volume no, sa kada adlaw ang magakadto dira. Oo. So medyo madamo ginadira ang Upper East sa Sunday lang gid niya ang ano dira ang activity, or halin man sa buwas? Halin man Bomber Erlin buwas, 3-day man siya. Oo, tanang nga venue. Okay. Kaso ang pinaka-highlight kaya amo ni ang sa Manukan Country kay close alas 2. So masakop lang the activity kung muna nga mga oras Bomber Erlin. Oo. Pero ang masako today is North Capitol Road. Oo. Masako sila to. Tagutok na to Tapos makaagi ka to. Makita mo nagid nga may lambay. Iba sa iba nakipot ang apektuhan sa ni ang gaagi darang Bata Libertad, no? Kag amo na magbalik naman ang Madalagan Libertad nga ruta. Amo lang man na siya maapektuhan, and then the rest Terrero naman ayon. Oo. Kaya ba ng North Capitol Road, gina-clarify naton, nang ligad dabi doon dito, abi ko masirado ang North Capitol Road alas 2, pero mabukas siya pagkaaga. Hindi gali yan, no? So, alin sa ginsirado siya kahapon, Momo Grace, tayo yun na niya hasta sa Domingo. Yes, Bomber Erlin, tayo yun na sa North Capitol Road. Ang Ferrero, pwede pa yan mabuksan? Oo, pwede pa. Basta pag alas 2 na, sirado. Oo, sirado na gina. Onwards na pagkaaga naman abuksan. Oo. Ang dara sa Upper East, kaya man kung kaisa may nagapanglaktod na dabi, bola, Bombo Grace. Alin sa Dalan Lopez Haina, lusot ka sa Circumferential Road. So, hindi man pwede makalabay dira? Yes, Bomber Erlin. Hindi man pwede. Okay. Ano lang gid reminder lang gid, no, sa mga kauturan kay iban wala kabalo. Sulit a remind para nga maabisuhan man sila temprano pa pag di na mahasol. So involved na dere ang Philippine Coast Guard because syempre may mga magatabok ginadere mo Momo Grace, yes, from Panay,
And then pagpauli naman yan nila. So hindi lagi magdala sa mga kontrabando. Kay naka full alert subong ang aton nga mga otoridad in connection to the festival. We also have Bureau of Fire Protection. So sa mga magalagaw, isi-tweet gid nila nga na-unplug ang tanan nga mga appliances. Magluwas syempre sa ref naton. Pero kung wala ba lang unod, unplug na lang makatipid ka pa sa kuryente. Correct. And then we have inang mga extension wires naton bala. Mas mayo gid unplug na lang na sila bisan wise ang may nakasaksak pagidra. And mas mayo gid may bilin sa balay naton, no? Mga take out lang abi para sa iya ba kaluoy man. Or ibilin bala sa tupad balay nga masaligan. Pero hindi lang mag-post nga ATM, Upper East, enjoying Inasal Festival. Bating iba na dira nag-enjoy gid. And then we have K9 units. Iyas ang BCPO man ni ang K9? Yes, from Berlin iya sang WCPO, but kis ga pangayo sa Labulig sa may Peko, iya ka provincial bala. No, para nga mas damo ang magamit nga mga ido no sa pag-sniff kag sa pag-check man bala sang area before or 2 hours before the event. So ano nang suksok nila ining general office uniform or ang camouflage? From Berlin, kung ano ang ilang uniform subong, doon mo gina siya. Tapos, depende sa ilang unit man, kung sa diin sila bina-assign, just like, ano sila da-augment, kung example, abi, iya ka seko, no? Iya ka kinay, ti amo man ang ilang suksokon. Tapos, ang mga kapulisan, tati, amo na ang arang suksok nila subong bala, nga uniform. Oo. So, and then, traffic enforcers. Bakit tama gini sila ka-importante. Kahapon may nagadareher na dira sa may South Capitol Road. So, ano gani, Momo Grace, ang Mandalagan nga pabalik, diri sila maliko sa Aguinaldo, correct? Oo, Bomberlin sa Aguinaldo, sa may NBI na yon, pabalik sa norte. Oo. Pwede man dira mga private cars. Pwede man. From north to south nga bata, so dito sila sa South Capitol Road, left, right turn. Oo, kahit sa north na sila galiko mo, so subong hindi agad pwede, sa south na lang sila danay. Kamusta ang preparasyon sa mga kapulisan naton sa Bacolod Police Station 1 kay medyo masako-sako ginadra sa may Manukan Country? Yes, pertigig ka sako. Pero naka-prepare ahead ang Bacolod City Police Station 1 kay una pa lang tigin meeting na sa Labalamang Berlin with Acting City Director Police Colonel Noel Alinio sa mga areas gid or venue gid no. So amo na gin pamunuan man sa tatlo ka mga station commander kay sa Police Station 1 di arang na diri hambal ko gina nga ang garaya gid bala nga mga inasar kag gina-expect gid nga hindi iya siling ang mga tao amula ni kadamo kundi damo so expect the unexpected kumbaga kay according kay Police Major Elmer Bonilla basi pa lang may maglala sa mga contraband amo gina ang ginalikawan man naton kag ang gina-expect pa diri kay magutok abi may masaway sa mga kauturan ta no kag ang mga dako pagid nga gamo so kabay pa hindi lang magluntad kay amo na kisalang ta magkansadya dapat sadya kon ta nga wala sang gamo nga may magluntad Bomberlin. Okay. Bomberlin, pamatian ta ang payag sa Station Commander sa Police Station 1 si Police Major Elmer Bonilla. Dalitil diri siya sa area sa Station 1 mo restrict sa Malaysia ang Bacolod Inasal Festival nga kung i-held sa sinibulan sa 26 hasta sa 28 so tatlo na daw ang paghiwato sa syudad so expected kita sa influx naman isang crowd sa inyong area so may aral na kita nga plano sa diri nga tubang sa Bacolod Inasalan sa
may mga augmented personnel coming from different stations sa headquarters of Sumali mismo. Kaya ang iba nga mga agency ng gobyerno is augmented man direct. Magandang full of the nation approaches ang augment sa area. Kasunod sa tatlo ka mga... Ano nga mga agency ng iban, sir? Bali, ang Coast Guard, ang Bureau of Fire, ang PBIO, yung sa ato ng UTC-9 para magsiguro sa security ang mismo sa festival goer sa area mga friends. Oh, sa inyo nga station, sir, police station 1, pila ka mga personnel ang magabantay sa area? So parang ato, hindi nga nakita nga augmented personnel sa PNP na siya. Mga para sa mga 56 ka personnel ang movement sa kaya office. Dedicated lang siya sa whole festivity. Mga more or less 40? 56. 56? Oo. Sir, anong sa area dira? Ano ang ginakabalaksan nyo? Bali, amin siya ang whole Father Pereira Road ni siya bala. Oo. Ang area sa tubang sa Manokan Country. So, i-close na din na siya. Buka nga tada sa PSA o personal screening area. Kung sabihin, nagtaman-taman ng mga festival goers bala. And other VIP. Because naman yung further sa Manokan Country. So, screen natin kung may mga base nila tayo may mga dalang kontrabando kahit expected kita ang festivity mas start na siya from 5 o'clock na siya magkagaon. So different in the parts ng kapulisan na magsunod i-check din natin magiging sa PSA. So expected kang influx sang kuan sang atawhan magsulod sa dira ano mga imbis sang chicken festival lang may pagid mga ilunggon bala bombitres. Oo. So amo na siya no ang inapreparahan niyo man sir. So ano sir ang mahatag ta nga mga abiso, mga reminder sa aton nga mga kauturan especially sa mga galagaw dira sir? So, expected kita kami mga banda na Bumbu Grace, iba ng mga kasadyahan sa festival site. May mga promos. So, kung sa mga festival goers naman, may gusto nila mag-enjoy. So, enjoy ka mo. Amo na yun. Hindi mo dala sa mga kontrabando kahit kasi yung pwede mag-enjoy ka dira. Kasi yung prisuhan nila yung katuan ng Grace. Damo kita sa kapulisan ng augmented. Iba nga mga agencies ang gobyerno. So, hugot ang atin nga po, security framework, kaya yung target sa atin yung kapulisan is zero incident during the previous celebrations ng festivity. So, tiyan mo na, enjoy lang ginaba mo, Grace. So, ang ginadumilian again is, bladed weapon, Bisan hindi na pag-ambal sa katon ng mga otoridad, siguro gani ang asalan na bala, dapat hindi na siya pointed. Correct na, Erling. Di bala? Kag-isa pa, may check din sila individually. Oo, may arabi sang mga hindi mga dala aton mga kauturan, i-confiscate na nila siguro. Kung may naglabag or naglapas dira, idalo na lang sa presuhan. Oo. Parang lapit na dira Station 1 Lapit na dira sa may Manokan na Country, Bombo Grace. Laban man lang da anang mga magpamilya bala magkabarkada, dason panyapon. Kaginom-inom, abe, siguro may mga amo man na. Yes, may ara man inom-inom. Kaya may banda ko, no? Bombo Erling. Oo. Yes. Dira, sa Manokan man? Oo, may ara banda ko, no? Kada gabi na siya?
Bombo Arlene, oo, kada gabi. Okay. So, mayo na gani kay maka-hold na siya bisang tawo mo. Di ba Yes. Kaya katapos kaon, basi malakat man bala, so wala kalingawan. So amo na siguro nga maputak sila sa kalingawan sa ang banda. No, dito man sa North Capitol Road, may stage naman to, kitano naman to. Kag dito sa may Mega World, Bombo Arlene, para nga makontrol ang tao. Why manabi siling yung kamera sang gun ban nga patuman, pero te syempre hugot dira ang pagbantay. Kung may mga bladed weapon na kadala-dala, pasensya na ilang gid. Yes. Kung lain matsyag mo, TR man ang DRRMO sa paghatag man simo sang paunang lunas daabi. Kung lain gid man ang imo pamatsyag. Kabay nga maayo lang gid gawang ga tempo mo Grace. Kay buwas ma-open no? Si Bagyo Mawar, masulod siya, buwas man eh. Buwas or Sabado. Pero siguro, kung dito ba niya nag-experience sa mga pagulan sa Luzon, kung kaysa din nato na malikawan, may pagulan-ulan man na diri mo. Yes, Bombo Arlene. So, tani hindi lang bala ako magulan manggit, hindi lang todo bala nga mawash kita tanhan nga maaguba ang festival. Tani lang, ma-carry ta lang man, no? Diyan pa paano, makatuga kita sang manami nga experience man sa nga festivity. Oo. Dalalagyan na dira sang payo nga. Anyway, may mga canopy man na dira. Ining mga nag-ano no, Momo Grace? Ining mga nag-luto. Ang dira sa Manukan Country, bla, di ba nagtambi lang gini siya sa Manukan Country? Ang mga kwan, ang mga canopy. So, dira ginaya makaon ang tawo. Correct? Yes. Din sila maluto. So, Bombo Arlene, may araman nga area sila nga butang dira para magluto. But kahinabi or sa kagapon pa ni wala pa nabalaan kung diin ginayon nga area kay tungod nga amo pa lang to, kanopi pa lang nakita naton, hawan pa lang, Bombo Arlene. May man na dira, kasi total inasalman lang ini siya. So, iprepara na nila sa ilang balay. Ibutang nga nila dira sa storage or container. Daso dalon lang na nila dira na timpla na nayabo mo, Grace. Ang ma-occupy dira sang space sa canopy, amo ni siyempre ang grillan. Dason ang mga nag-serve. Di may ang gilaya guro yang kanon niya titikang wala na nila kun din dira eh. Dason na tighang na balang daan pag-abot dira. Yes, laban-laban na mo kinang matabo. Basta wala lang wala hasol, napati. Damo tao mo kung hasol ka dugay matak-an ang tao, malin. Correct. Sige. So, tisano ka na kuno mang treat? Bombo Arlene, alang-alang pa. Daw pila kami di ba? 1, 2, 3, 4. Ikalima pati ako. Sige, hagaran ko lang friend ko. Bombo Grace, salamat, Gid. Yes, Bombo Arlene. Balita nga nagikan sa Bacolod City Police Office and si Bombo Grace in the Bacolod nag-report para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labatore. Kabaya pang mayo na ginang ato na sa nga tiyempo. Kaya sa latest na ring forecast sa aton nga State Weather Bureau, ang Typhoon Mawar nagliwat. Aliwat nga nag-intensify in the Super Typhoon category subong nga aga. Siya ang mayara sang kabasugon sang hangin nga nagalangat sa 185 kilometers kada oras. Kagagada uman nga magbaskog pagid sa masunod nga mga inadlaw. Nagbalik siya kay nasang kagahon sa kada sigon nga 185 kilometros sa kada oras. In the coming days, sa pag-asa, lauman nga ini siya ang magabaskog pagid samtang nga nagatabok sa kadagatan sa may Pacific Ocean. Mahimo nga magdangat ini ang iyang kabaskogon sa 215 kilometros kada oras sa Sabado. So, grabe, no? Kabaskog sang hangin nga dala sang bagyo. 215 kilometers per hour by Saturday. Kay subong, ang iyang kabaskogon is 185 kilometers per hour. Nag-re-intensify ang nasambit nga bagyo into Super Typhoon category.
ang sentro sa bagyo. Way ni siya ginalauman nga mag-landfall sa aton nga pungsod, pero mas pabaskogon sa ni ang southwest monsoon o kanang hanging habagat nga mag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, ilabin na sa Mimaropa, diri sa aton sa Western Visayas, Zamboanga, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa Biyernes. Tomorrow na ni siya banwa kag sa bilog nga weekend. Abo na nga ginapangamuyo naton mangin maayo lang gid nga tiyempo. However, nagabiso na nga dan ng aton nga State Weather Bureau, ini siya ang mag-enhance, magapabaskog pa sang southwest monsoon nga magadala sa mga pag-ulan sa Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Biyernes nga adlaw kag sa bilog nga weekend. Abo gani silang pagpanimuron ta daw. No? Ang southwest monsoon enhancement ang ginalauman man sa western section sang Luzon kag Visayas sa Domingo kag tubtob na sa katunga-tunga sang masunod nga semana. Abo na sa ato nga syudad Kabayapang makapanglimpyo na kita, makadeklaging na kita sa mga drainage naton dahil sa may syudad sa Bacolod, kaya subong nga daan kung hindi man gid makadala sang inang destructive winds ang bagyo, ang aton nga ginalikawan gid ang ining kadamo lang nga ulan kay nagadala sang mga pagbaha-baha. So, kuan na kita gyapon na buligaya kita sa pagpangamuyo nga makakuan lang kita ma-spare kita sa sining halit sa nga nasambit nga bagyo. Kay kung lang tawon ninyo balaho sa track nga ginapakitan naton from Bombo Weather Center ang mapektuhan gid sang mainland Luzon sa may tip bala mga Batanes area. Ma-check katabwa sabi sa may Batanes kumusta ilang nga preparasyon na dito. And then sa may northern part sang Luzon. Pero sa sa may kalaparon sang galom nga dala sang nasambit nga bagyo, and then sa kabaskugon sang hangin nga dala niya sini, pabaskugon sang super typhoon Mawar ang hanging habagat ngamo ni ang magadala sa mga pagulan sa Mimaropa kag diri sa aton sa Western Visayas. Standby ka mo sa dugang mga update regarding sa may super typhoon na Mawar. Igadulong nato na sa inyo sa banaton nga mga public affairs sa program diri sa Bombo Radio Philippines. 33 minutos sa nakaligad sa taknang Rason Wabas sa agan. Kulabos ang katon nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Ug na nagkatabwa sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pag-akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
patihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga naga Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan na daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi,
DYWB Bombo Radio, Mandalagan Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa ton pagtuong nga sugilanon di sa ton palatuntunan Mga Misteryo sang Kabuhi. Ay, salamat. Nakatapos gid man ako sining ginabuhat ko. Ira? Oh, tama na nga obra, ina. Hindi ka pa magpauli. May buwas pa man ah. Excited kay katama sa mga estudyante mo ah. Maguna ka na lang, Nympha ah. Manugtapos naman ako sining ginaobra ko. At ikaw ang bahala ah. Sige na. Bye. Husto si Nympha. Excited matuod ako sa mga estudyante ko. Nag-effort gid ako nga mapatahom ining classroom ko. Kay mas manami ang classroom, mas magustuhan sa mga bata nga magpabilin dire. Ay, natapos ko na decorate ang pertahan. Matindog na ako ah. Naplastar ko na ang kartolina nga may sulat nga welcome. Kagdason, ginbutangan ko sang dekorasyon ang kilid. Ma'am Santos, hindi ka pa bala magpauli? Ang amon school janitor. Nong, ginatapos ko pa inang ginabuhat ko ah. Ay, ako na lang mahimos ang classroom nga ini, ma'am. Ako na lang, Nong. Iagi ko na lang sa basurahan ang mga basura ko. Ay, wala naman ako sang obrahon diri, ma'am. Kay stay-in ako diri. Wala sang kaso kung magabihan ako sa pagpanghimos ah. Salamat na lang, Nong ah. Ako na ang bahala. Kalinong na diri sa second floor. Tungod siguro kay isahano na lang ako diri. May mga disenyo na ang halos tanan nga kwarto diri. Kag nakita ko nga mas manami gihapon ang obra ko sang sa ila. Gusto ko gid nga mangin proud sa akon ang akon mga estudyante sa tuig nga ini. Ikaduha sa puntas ang hallway ang akon classroom nga ini. Kag ang sa puntas sini amo ang abandonado nga classroom. Kag sa tupad sini amo ang CR. Nga daw wala naman ginagamit gid. Kay naandan na sang tanan. Amo ang sa idalom nga CR. Ay, malakat na ako ha. Makita ko. May nasulat nga agi sang chalk ang blackboard. Bisan medyo madulom na sa sulod. Kag natingala gid ako. Nga wala ko man nakita ina kaina. Sang una, gininspeksyon ko ang kwarto ko. Antes ako nga nagsugod. Ba? Ano abi kung masulod ako balik? Ay, mabalik ako ah. Ara na. Napasiga ko ng mga suga. Nakaiag mga bangko. Ang mayo pa. Tadlungon ko ini.
Adlong man sini kaina. Si Manong bala ang nagsulod diri? Kagintandog ang mga bangko? Ano to? Do tiil sang bangko? Do kasubong bala nga may nagaguyod kag hindi madala niya ang pagakwat. Apang salsalon gid ato. Kag isahanon lang ako diri ah. Ay, hinali lang ako ngaging kulbaan. Apang hindi ako magpa-apekto ah. Mapadayon ako sa pag-arrange ng mga bangko. May nabatian naman ako liwat. May nagaguyod sang bangko. Dungan man sa akon. Kag kung mag-untat ako, nag-untat man ini. Tapuson ko ng ginabuhat ko ngayon niya. Kag dason, kuhaon kong eraser. Kag panason ko kung ano man ang nasulat dira sa blackboard. Kalain sang pamatsyag ko. Samtang nang raga-iris ako sang nasulat diri sa blackboard. Ang akon buhok. Ang buhok ko sa gising-gisingan ko. Nagatindog. Kagang akon ulo. Ito sa nagahabok. Ara na. Napanas ko na ang tanan niya nasulat sa blackboard. Ibalik ko ng eraser sa drawer. Ay! Ay! Ay, hindi. Oh, Diyos ko. Hinali lang nga nagsira ang pertahan. Kagkatulogid. Kag nagkurog man ang tuhod ko sa kakibot ba? Oh, Diyos ko. Nagapalanindog man ang hakot balahibo ba? Ay, nga daw kasubong bala nga. Hindi lang mapaktan ang tion. May mapakita sa akon nga wala ko ginalauman. Ay, apang paano nagsira ang pertahan? Kay wala man sang mabasko nga hangin. Kagkapugat katama sang pertahan nga ina. Ay, tunog sang kadena. Kagdiri lang sa sulod sang classroom nagahalin. Ay, sa diin ba laman? Hindi. May bata ako nga nakita. Tiil sang bata. Bata nga babae. Kag nahigtan sang kadena. Ma'am, anong natabo sa imo, ma'am? Ay, Manong? Paano ka nakasulod dire? Aha? Ginbuksan kong pertahan Nabatian ko nga nagsinggit ka. Dali-dali ako nga nagsaka dire. Kagabtan ko ikaw nga nagasinggitan. Nga daw sa may ginakahadlukan. Wala na. Wala na ang tails ng bata nga nahigtan sa kadena. Ma'am, okay ka lang, ma'am? Okay lang ako, Manong. Ay, basi bala kung napiyungan lang ako. Wala ako nakabatsyag. Kag nagdamgo ako sa makahaladlok. Ay, amo gali, ma'am? Mapauli na ako, Manong. Apiton ko na lang ang akong dala sa faculty room. Gusto mo ba lang nga updan ko ikaw, ma'am? Aba, oo. Sige, Nong. Sige. Ulaton ko na lang ikaw nga makatapos sa pagpanghimos ang imo mga gamit, ma'am, ha? Dason, updan ko na lang ikaw. Hasta sa gate sang eskwelahan. Oo, Nong.
laging madulat sa kaisipan ko. Ang tiil sang bata nga nagapos ang kadena. Hindi hamak ang kakulba nga ginbatsyag ko sang makita ko ini nga nagakabit kang nagapalapit sa akon. Kani nagsinggit ako. Kag siguro nadulaan ako sa pangalibutan. Nakita ko nga pati ang iya nawong. Kabay pa nga hindi na masulit ato ay. Kay basi bala kung mabuang na ako sa kahadlok. Ay, lunch break na. Makadto ako sa kantin. Dito ako manyaga. Wala bisin info mo. Ano pa? Isaano na ko nga manyaga. Magwa na ako diri sa classroom ko. Nagahinampang nagaling iban nga mga estudyante. Ayhan, nakatapos sila kaon. Diyos ko, si Marco? Gintiklod niyang iautod niya si Mario? Kagyutayan lang ini mahulog sa hagdanan. Ay, mapalapit ako sa ila. Marco? Hindi gustong ginbuhat mo kay Mario, ha? Ma'am? Mag-utod ka mo. Naging sakit mo siya. Kay ka-weird sa iya? Weird? Anong buot mo silingon? Permila sa may kambal nga hindi ko makita. Kaninadok na ko siya. Permi siya may kambal? Oo, ma'am. Bisan sa balay. Permi niya ginambal nga do. Ako no kami ang iyakampang. Kag hindi ko no ako magkaod. Kay maakik ang isa. Nga hindi ko man makita. Dason, sa inyo ko no classroom, ma'am. Mayabian man siya nga babayi. Nga harap permi sa tupad mo. Kag ginasunod ka niya ako no. Diyos ko. Hinali lang ako nga kinkulpaan. Nagsuno sa iya. Nagahampang sila kuno sa piyak na classroom antes magpauli. Nason subong. Updo niya kuno. Kani kakig ko. Gintiklod ko siya, ma'am. Nadlok na ko siya, ma'am. Nadlok na ko. Ang Mayo pa. Istoryahon ko na lang si mami ninyo, ha? Wala ko makita si Marco sa pasilyo. Ang maayo pa, makadto ako sa piyak nga kwarto. Ay, ari na ako sa tubang sang pertahan. Oh, si Mario. Ara siya sa sulod. Dako ang amon balay. Kason may swimming pool. Oh, may kambal siya. Nagsakit na si Manong ko, ha? May palangga ko na siya. Sling ni Mama. Palanggaon ko si Manong Marco. Kay doon lang kami kamaguton. Nagkapalanindog ang balahibo ko. Ay, Mario? Oh, ba? Hoy! Nagyom siya sa akon sa makita niya ako. Kag nagdasig man ang pagkubakubas ang dugan ko. Hindi ko mahangpan kung nga Tawag mo ko, ma'am. Sino ba lang kambal mo? Dali na. Manaog na kita. Ay, masulod ako. Itulod kong pertahan. Ay, Mario, dali na. Oo. Uy, ano ato? Daw may mayami nga kamot nga nag-uyat man sa kamot ko. Oh, sige ha. Mapuli na kami. Buwas naman
gid si Mario. Ma'am? Ma'am, pang kita? Kaupod siya ha? Oh, ha? Sino? Siya ho? Oh, may ginatudlo siya sa likod. Ay, madulog ako sa paglakad. Kag magbalikid. Oh. Diyos ko. May nakita ako nga bata nga babae. Nga nasabit ang tiil sa kisami. Kagang iya mga tiil. Nagkapos ang kadena. Do pareho pala sang bilanggo sang una nga panahon. Kagang unod. To sa makakas na. Kag makita ng mga tuluan niya. Ay, ang iya bayo. Kolor puti. Apang napuno na sang lunang kag dugo. Kag ang iabot ko na. Madamo sang lagob. Do kasubong ba lang aging kastigo siya? Ara, ginahulag niya ang yalawas. Daw gusto siya nga mahilway sa iyan hamtangan. Lusok ang iya mga mata. Apang may nagatulog ng mga dugo. Kagagaagay sa iya nawong. Kagang iya bibig. Gintahi. Kagang iya buhok. Gubon ka tama. Oh, Diyos ko. Makahadladlok ang iya dakway. Makahadladlok. Oh, Diyos ko. Nagayuhom siya. Kag nabitas ang tahi sa iya bibig. Kag nagadugo ini. Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Nagkadlaw siya. Kag nagalatak ang iya bibig. Ay, hindi. Hindi na. Hindi na. Ba? Ira? Kamustang pamatsyag mo? Nympha? Sa din ako. Ari ka sa klinik. Ha? Ginsugid sa amo ni Mario kung nga nadulaan ka sang pangalibutan. Si Mario! Mabangon ako. Anika. Sa din ba si Mario? Ginsugat na siya sang iya mga ginikanan. Kagdason, ginsugid niya ang bahin sa bata nga abyan niya dito sa sulod sang classroom ninyo. Gani nagpasugat ang atong school directress sang pare. Kag ginpabinditahan ang kwarto ninyo. Kag may mga kandila na gani dito eh. Amo bala? Kag suno kay ma'am, may dako kuno nga lunok dira sadto. Apang ginpatay ini. Tungod ginpatindugan sang building sang eskwelahan. Kag suno pagit sa mga sugilanon, may nakutkot kuno nga mga tulan malapit didto. Apang daw sang una pa kuno nga panahon na patay ang mga bata. Gani mabudlay na nga pangitao ng pamilya niya para nga maglinong siya. Gani amo to eh. Nagpangadi kami kag ginbutangan sang kandila didto. Ay, oh Diyos ko. Makaluluoy man galing ang mga bata. Wala sang nakahibalo sang naabtan niya. Amo siguro ina. Kung nga hindi maglinong ang kalag niya. Tungod wala mahatagan sang hustisya ang iya kamatayon. Oh may nabatyagan ako sa akong tiilan. Mayami. Do may naghapulas na kamot sa akong tiil sang mahinay. Pahampang kita. Tingog sang bata. Tingog sang bata nga ako nabatian. Salamat. Madamo kita salamat. Diyos ko. Bata, tama na. Magpakalinong ka na ha.
Hindi ka na magtublag pa sa amon. Tama na. Ira? Magagyan, diri natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kuntiin man ako makaabot o kuntiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once,
There Was a Love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once There Was a Love. Love someone new someday. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga suki sa kahanginan? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini nanghalin sa Bacolod City. Kag ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Tyron. Madamo nagasiling nga mabaskog kunong sex appeal ni Tyron. Gani madamo man sang babae nga naluyag sa iya. Kag tungod sini, wala na siya ginabudlayan pa sa pagpangaluyag sa mga babae nga naluyagan niya. Isa na sa ila si Cecil. Diri sini nga bahin magasugod ng kasaysayan ni Tyron nga iyagin pasakop kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once There Was a Love sa kasaysayan. Kalipay para sa asa. Forget me as my life goes on. I know I will love someone. Saan ako makasiguro nga ako gid lang ang babae sa kabuhi mo, Tyron? Nagaduda kag lisakon? Nga, amo nagid bala ko si naka-playboy sa panulok mo? Kani. Nagapanigurado lang ako. Cecil, magpati ka. Wala na ako sa nobya subong. Gani hatagim ako sa tsansa, eh? Ate, sige na lang gani ah. Ha? Ginabaton mo na bala ako? Oo na. Huy, yes! Yes! Cecil, salamat kita. Madamo nga salamat. Ay, Tyron, ginakos mo ako? Buyi ako. Sorry ha. Sorry kita. O kunabi, wala ko lang mapunggan ng kalipay ko. Do sa manul ka. Kadamo na gid sa nanubya mo sang una, pro. Pero lain ka gidya sa ilatanan eh. Lain ka gidya, Cecil. Ma, pwede ko makapangayos ang extra money sa imo? Sang saan ko lang ikaw ginatagan? Kinano mong kwarta mo yaman? May date ko, abi, ma. Nakahangop ka naman na siguro. Ay, alin sang una. Nagakagastuhan kagid sa mga nobya mo. Natural man lang na masiguro. Kauluya man nga sila magasto sa akon. Kauluya na kay Cecil. Kung hindi ako magsala, amo naman ang bag-o, may. Sala ko bla kon madamong nagalaga sa akon, ma. Hindi mo kuya pareho kay Manong engineer na tuod. Pero ni isa kanubya, wala. Mantorpe. Pinalibak mo naman ako, Tyron. Oh. Nabatian ko, kid. Nong,
Ari ka galinaw? Hindi mo kaya pagparihoon sa imo nga ginahampangan mo lang ang mga babae. Ginahampangan man? Wala nung palagpat ka ng imo yan. Ay, adios to na ina Karon malalis naman ka mga duha. Aring kwarta nga ginapangayo mo, Tyrone, oh. Kuhaan na, kamaglakat ka na. Salamat, Kidma, ha? Madamo, giging salamat. Tyrone, mapauli na to Nakapoy na ako sang libot-libot sa kundiin. Natakaan ka na guro magupod sa ako, nay. Aba wala Ugaling lang. Kagastos ang opisyo naton. Mamahaw kita. Tapos matanaw naman sang sini. Kagtapos, masnak naman liwat. Di ano ginayaw? Pareho pa lang kita nga estudyante. Nagasalig lang kita sa kwarta nga ginahatag sang parents naton sa aton. Wala niya kaso sa ilaya. Nakangop na sila ya. Nahuya na ako sa imo. Ni 5, wala gid ako nagasto. Da sa iban ka bala mo. Karon na lang tabla mapuli bala. Wala pa gani ko mayawan upod sa iya po. Wala mo gud ginadala si Cecil diri sa balay, how? Hindi ka magkabalaka, ma. Ipakilala ko isa sa inyo tanan Katapusan na bala siya? O kun isa lang siya sa mga koleksyon mo? Si mama, bala mo. Kung magambal kaya daw, sigurado kaging ginampangan ko lang mabae, labi na si Cecil. Palangga ko na siya, ma. Amo ba nang ginahambal mo sa akon sadto sa mga ex-girlfriend mo? Palangga mo sila. Ote, di na sila subong? Naglawig ka mo? Amo ginaya, ma. Amo ginaya. Kaya gapili man ko sang the best mo. Ay, ambot sa imo, Tyrone, Ano pagadayhan kung may kaugwalingon ka na nga trabaho kag sweldo? Halos siguro tanan nga babae gastuhan mo. Nagustuhan mo ba lang polo shirt nga ini, Bago na, nong? Oo. Ginbakal ko. Abi ko anay kung makaigo sa akon. Hindi gali. Hindi ko galing type ang kolor ni nong mo. Ngaw. Okay gid lang ni. Ikaw na binong mga bright colors ang nanamian ko. Pauliin na lang sa mga kilala mo, no? Sige lang gani. Kamahal pa naman sini. Ihatag ko lang ini sa janitor namon Naglain gid ang buot ni Manong mo. Kay wala mo ginbato ng ginhatag niya sa imo. Kabaday man nabis ang kolor, mamo. Bisan hindi ko gliangayan niya. Piliton ko ginang kaugalingon ko. Halin sang uda, kalayo gid sang buot mo sa magulang mo.
Palangga ka niya. Pero ikaw gudya nagasupo sa iya. Isog ka pa sa iya. Nga mo kasi naman. Wala ko makaibalo, ma. Duwa na gid lang kamo ka mag-utod. Doon nagapaindi sanay pa kamo. Kabuot kili kay manong mo, no? Husto lang siya nga magbasa sa newspaper sa sala ninyo. Wala man sa himuon mo. Gusto gani nila ni mama ka ni papa nga mga asawa na lang na siya. Pero anon mo, kay wala sang hilig sa mga babae, ha? Kanugon lang sa kwarta niya. Basi kung wala pa niya makita ang babae nga para sa iya, eh. Hindi kinaya ka ba ng mga luyag? 29 na siya, pero daw wala lang gyapon na. Basi mo nahan ko pa na sa gani pangasawa mo. Makasarang ka na magbuhay pamilya, haw? Di anong ginahimo ni mama ka papaw? Sus, Tyron. Nagasalig ka man gihapon sa ila. Nakatapos ka na. May obra ka na. Kulang ang sweldo ko sa akon. Kay man, kapalalagaw sa imo. Di ikaw man yung upod ko. Paano ka makasave sinaman? Maayo pa nga sa inyo na lang kita matiner. Makalikaw pa kita sa gasto. Ikaw gali, Cecil? Magsulod ka, Nay. Salamat, Gidnong. Wala pa diri si Tyron. May ginkantuan. Ano, hulaton mo lang siya? Sadiin siya nagkadto, no? Wala man siya nanugid. Abi ko, anay, gani kon sa inyo. Ate, hulaton ko na lang siya, ah. Bago ka lang nag-abot, how? Sa din ka nagkadto? Dayawan sa hulat sa imo si Cecil. Maayo lang gani kiari si manong mo na nag-entertain sa iya. Naglingaw-lingaw lang kami sa mga barkada ko, ma. Nakainom ka? Kay balo ka na mag-inom, subo? Hangga tilaw-tilaw lang ko, ma. Para hindi man bala ko magmanulaw. Tabi sulod na to sa kwarto mo ka magpahuway, ay ho? O galing na lang kita mong sibilanon, ah. Dawa kikisa ako, no? Wala, ah. Talagsama lang ko gaupod sa mga barkada ko, ah. Mangani, ah. Wala man ako nagsiling sa imo nga hindi ka magupod sa ila. Naglain na ang buot ko kay nalimtan mo ng anniversary naton kahapon. Ako pa'y nagkadto sa inyo balay. Kaya wala ka nagidya ka nakadumdum sa akon. May plano ka man bala sa kabuhi mo, Tyron? Cecil? Natural, may ara man eh. Nadala man ako bala sa plano mo? Kwan, hindi pa ako makabuhay sa pamilya mo. Kulang pa kayong sweldo ko.
Tungod ginawaldas mo lang. Ginawaldas mo lang ang kwarta mo sa wala sang pulos. Cecil, wala ka sang labot kung ano man ang gastuhan ko sang kwarta ko. Kag wala ka sang labot sa mga butang nga gusto ko himuon. Nubyata lang ka. Hindi ko pa ikaw asawa. Tyron? Pabayain na si Tyrone. Wala pa siya malutas, Cecil eh. Nagalain gid siyang buot ko nung wala gid siya nagaseryoso. Abi niya, teenager lang kami gihapon nga duha. Ay, hipos na. Hindi ka na magibi. Kung supukon mo pa siya, madugan na ang kalain sang buot mo. Kabaluman ko nung kung nga ginabaliwala lang niya ako. Nagasalig lang siya. Nga kung mag-break man gid kami nga duha, damo siya isang makita nga babayi. Gusto mo naging nga makig-break sa ako now? At bahala ka. Siling ko na gani. Nga hindi mo na gid ako palangga. Siguro, may iban ka na, Tyron. Hindi na gid man gani ako malipayon sa relasyon naton, Cecil eh. Siguro tiyo na ini. Agud niya magbulagay na lang kita nga duha. Oh, Tyron? Ba? Si Manong na. Baw, dumalipayon si ba? Nakailis pa siya oh. Ma, si Manong oh. Do nakailis siya? Di na siya makadto man? May date ko no siya. Ha? First date ko no niya. Ba? Tingala ko nga malipayon siya kay. Sino ay ang i-date niya, ma? At siguro formal man nga babayi eh. Anay ka bla, kay sundong ko si Manong kung maglakat siya. Panilagan ko kung sinong date niya. Ari ako sa restaurant kay ni. Klas ng restaurant kay niya. Ay, di gid siya makikita sa babae? Okay man si Manong may taste ng gali siya. Pero sino yan ang babae nga ginahulat niya man? Mahulat-hulat lang ko Hindi man ko kitaon sa ginapungkuhan niya. Ba, ato, nagtindog siya. Uy, nagabot ng date niya? Bao, sexing babae ba? Ara, nagabakat. Hindi. Si Cecil na. Oh, Diyos ko. Si Cecil ang date ni Manong? Hindi. Si Cecil matuod ang date niya. Kalain sa pamatsik ko. Tuslok ang dugan ko. Ano palang himuon ko siniman? Nagapangimon bala ako? Apanganga
nga sa kadamuon sa babae. Si Cecil gid ang ginpili niya. Nga ha? Si Cecil kay si Manong among magadayunay. Nagaplano na gali silang magpakasal. Malipayon sila. Samtang ako nagapangasubo ako. Cecil, naginulsol gud ako kung nga nagbulag ako sa imo. Tungod karon ko lang napatsyagan. Nga importante kagali sa kabuhi ko. Apong wala na ako sa imo. Tungod ako mismong nagtulod sa imo nga magpalayo. Gintulod ko nga magpalayo ang kalipay para sa akon. Diri natapos ang kasaysayan ni Tyrone, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kalipay para sa ako. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Radyo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit, ukon ang spot Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat,
nga magpatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo makasakit. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Kagkaron sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo makasakit. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Haram na. Bukas na ang balay. Sige na, magsulod ka. Oh. Areglado man ang tanan diri sa sulod. Kag makita mo dira sa batab ang hot and cold. Kuwaon ko ini. Diri ako markila. Pilab lang balayran ko. Kaga hambala ako kung anong mga patakaran sa sulod sa balay nga ini ha. Para mahibalaan ko. Sige. Samtang nagapaligo ka, ipasaka akong imo malita sa ibabaw. Kag ikaw nang mahibalos ang iba mo pagid niya dapat buhaton ha sa balay nga ini. Salamat gid sa imo Jasper ha. Mayo gid kay ikaw ang una ko nga nakita. Wow! May nanda ka na nga kape para sa akon, Jasper? May nakita man ako nga grocery nga nabutang sa ibabaw sang refrigerator, Nagbaka na lang ako sang mga kinahanglanon mo, Nakahibalo man ako nga kapoy ka na sa pagbuhat sina. Gani nagmato-mato na lang ako. Ara na dira ang mga kinahanglanon mo, Ang iban, bahala ka na sa pagbuhat kung okay ka na. Ati, okay na ako. Jasper, nahanda mo na ba lang mga papilis nga dapat ko permahan? Oo. Kag napahibalo ko naman ang tag-iya nga may nag-aarkila na sa balay nga hindi. mo? 28 Sunflower Street, Nong. Ay, nakatultol ko si na, miss. Malapit na sa Sunset Boulevard. Amo gali? Oo. Natultulan ko na. Kag, miss, madamo bala nagasiling ang balay nga kalatuan mo. Haunted house, ina. Haunted house? Oo. Amo na nabatian ko, miss.
Amo na ining balay nga kadtuan ko. Kadako kayo nga pagkabalay. Kag natupungan na sa mga hilamon. Ay, salamat. Nong, ari ang bayad ko, oh. Imo na lang ng sinsilyo, Kag palihog na lang ako papanaog sa mga malita ko. Okay, Mesa. Oh, Diyos ko. Abandonado matod ang balay nga ini. Haunted house ang balay nga ini. Kadako matuod, oh. Amo ining balay nga ginbilin sa ako ni Daddy. Anon ko ini man? Ay, kuhaon ko ang yabi sa akong bulsa. Miss! Amo na ko ha! Good luck! Ay, ari na ang yabi. Ay, ato na ang driver. Nagbabay pa siya. Ay, buksan ko na ang kudal, Ay. Apong may kandado man gali ini. Buksan ko ina, Tuktok ko na kaayo ang kandado, Basi kung hindi ko na mabuksan ini. Abibihang yabi, tilawan ko. Ay, salamat. Nagbukas. Masulod ako, Ari, itulod ko. Nagbukas na ang kudal. Karon, masulod na ako. Pero, dako kayo ang malita ko nga ini. Hindi ko ini madala kung nakwaton ko. Kinanglan, makakita ako sa makabulig sa akon sa paghakwat sini. Pasulod sa balay. Hipos! Hipos! Oh, hindi. Isa ka tao nga nagabayo sang gisiun. Kag malaba ang iya buhok nga nagatabon sa guya niya. Nakita ko na siya kaina malapit sa dalan. Kibot ka ay. Ako ya wala makibot. Nagano ka dire? Ako si Moses. Kag madamo ako sang naibalan. Nga wala mo mahibali. Ginkibot mo man ako ba? Ay, mura na balay? Oo. Ako ni na balay. May star ka na? Damo na ilaga nga dagko mo sa kureng. Kita mo ito na Uy, hala. May kuring matuod nga nagadalaga, no? Kag nagatilindog ang iya bulbul sa kakulba. Uy, manalaga siya sang ilaga mo. Ano? Oo. Amo na nasiling ko sa imo. Nga dako pag ilaga siya sa kureng. Kag amo na nga hindi makatinerdira ang kureng. Man nagsong ka sang dalagko nga ilaga. Man ila na daya teritoryo mo. Ote, nga nagdamo ina sila diri. Kabalo ka. Madugay na nga ginbayaan sang tagiyay na nga balay. Amo na nga nagdamo ding ilaga. Amo gali. Sino ba ng tagiya sina diri? Ay, yan na siyang babae nga matahom. Kag sang lalaki nga medyo may edad na. Nadula sila dira.
Kag wala na may balik kundin. Uy, matuod ka manong? Oo. Kag ako lang ang nakahibalo sina. Kag kung mag-star ka dira, hindi ka man gihapon makatulog. Man basi pagbugtaw mo, wala ka na tiil. Eh nga aman. Bangod kit-kito na ina sa mga ilaga. Patihan ko yan ang ginasiling sang tao nga ini. Matuod man ukon hindi dapat ako nga magtinir dire. Nahadlok ako. Akwan, nang may nahibalaan ka ba lang nga mahimo ko nga mapaligaran sang gabi? Oo Amo na galing nahambal ko si mo. Nga damo ko nahibalaan nga wala mo mahibali. Ate, pwede mo bala ako nga maupdan sa balay nga ina, no? Ay, oo galing. Wala na sang sakyan. Amo na nga, malakat na lang kita. Pero hindi ko mabili ng mga malita ko, nung. Ay, di pasanon ko na lang Madala mo ang malita ko, nung haw. Madamo inasang unod. Ay, sus. Pasaan ko ganing bugos nga kalibutan. Ano ni siya man? Buang? 1, 2, 3. Wala. Kinpasaan niyang malita ko? Kag nadala niya. Magsunod ka lang sa akon. Kaya hindi kagin magtalang. Ate! Oo, nung. Masunod ako sa iya. Wala ako sang mahimo kung di ka magsunod sa iya. Wala ako sang may nakita nga iban nga tao magluwas sa iya. Ay, nga abala nga nagabihan ako. Nakita ako nga masanag pa. Bukas ina. Bukas pang kalanan nga ina, nung. Ay, bukas pa ina nga kalanan. Ano pa masanag? Ay, dira kita makadto. Dala ako dira. Ate, okay Basta ikaw Nakaabot man gid kita. Ay, masulod kita sa kalanan nga ina. Kalanan ini. Kag daw barman. Ato, may bakante nga lamisa. Dira ako matungko Nana, dira ako matungko. Miss? Anong imo orderon? Mainit na lang ang kape, kag isa ka sandwich. Ate, okay ma'am. Madali lang ha? Ay, salamat. Nagutom na gid ako. Kag bisan paano, makakaon na ako. Ma'am, ari ng imo order, ma'am. Ay, salamat gid manang ha. Wala ka na sang iban pa nga orderon, ma'am? Wala na nang. Amo lang ini. Kung hindi ako magsala, bag-o ka lang diri mag-abot, ma'am ay. Sa ano ka nakahibalo, manang? Bag-o ko lang abi ikaw makita. Man ang mga suki ko diri, halos kilala ko na tanan. Kag ikaw iya. Amo ko palang ikaw makita diri. Amo matuod, manang. Kag bag-o pa lang ako makakadto diri.
Kag salamat man, kay bukas ka pa. Abahuo, Inday. Bukas gid ang akon kapihan, bisan gabi na. Man madamo sang mga ngisda nga nagahulat sa pag-abot sang mga sakayan nga may mga dala bala nga isda. Kag nagapangapi na di sila, ang nagakaon man sang bisan ano ah. Amo gali. Ate sige ha, tawga lang ako kung may kinahanglan ka pa ah. Oo nang. Ay, ato na siya. Masugod na ako sa pagkaon na. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Para sa heavy-duty hugas. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process